masisingil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit rumabang. May ginangak tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilim. Lupa ng araw ng marami pagsinta, buhay langit sa atin ko. Aming ligaya na pag may mamatin at namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo
Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo, Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Have a blessed Monday, mga kauturan na kaabyanan. Dayawan naman nato na aton langit nun nga amay sa siningbago nga adlaw sang Lunes sa pagsugod sang sininga simana. Sa gihapon, ini inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagatamyaw naman sa inyo sa isa kamayong aga, kag nagaagda naman sa inyo tanan sa pag-upod sa aton diri sa kahanginan, sa pagsugod sining aton adlaw paagi sa pagpamati, kag pagpamalandong sang pulong sang Dios diri sa aton programa Daily Gospel Reflection. Matarong ikaw o Ginoo, kag ang imo mga paghukom husto, at ipana ako suno sa imo malig-on nga gugma, kag tudloi ako sang imo mga sugo. Mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, imo kami gintubo sa ginhimo nga imo mga anak nga inayupan. Tamda kami nga imo mga alagad, agod kami nga nagatuo kay Kristo. Mahatagan sing kahilwayan kag sang palanoblion nga walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 6, tubtob 11. Sang isa pa kaadlaw sang pahuway, si Jesus nagsunod sa sinagoga kag nagpanudlo. May isa ka lalaki didto nga paralisado ang tuo nga kamot. Ginpanilagan si Jesus sa mga manunudlo sang kasuguan kag sa mga Pariseo kung magpang-ayos siya sa adlaw sang pahuway, agod may panumbungon sila batok sa iya. Apang nahibaluan ni Jesus ang ilang pagpanghuna-huna, kag nagsiling siya sa lalaki nga may kamot nga paralisado. Tindog ka kag magpatunga. Nagtindog siya kag nagpatunga didto. Dayon si Jesus nagsiling sa ila, mamangkot ako sa inyo. Ano ba lang ginatugot sa adlaw sang pahuway? Ang paghimo sa maayo o kun ang paghimo sa malain? Ang pagluwas sang kabuhi o kun ang pagpatay? Gintulok niya sila tanan sa palibot, kag ginsingganan ang lalaki. Untaya ang imo kamot. Ginhimo niya ini kag nag-ayo ang iya kamot.
Apang naakigid sila kag naghinon-anon kung ano ang mahimo nila kay Jesus. Subong nga aga, ginaabi-abi man naton sing may kalipay si Reverend Father Leonardo Eliazar, SSP, nga magaupod sa aton sa pagpamalandong sa aton Ebanghelyo subong nga adlaw. Mayong aga, Father Pals. Isa ka manaya-naya kag mayong aga sa imo, Sister Mercy. Kag subong man sa mga maukod naton nga tagpalamati sa sining bantog nga waragwagan ang Radyo Bombo. Subong man ang aton mga utod nga nagasunod sa aton via live streaming. Sa liwat, kinaagda ko kamo sa pag-upod sa akon sa pagpamalandong sa mga pulong sang Diyos sa tulad nga kaagahon sang Lunes, September 11, 2023, sa ika-23 nga simana sang aton kalendaryo liturgiko. Naari na kita tulad sa Bear Months. Kag namanaan naton nga sa Pilipinas, pagkagat sang Bear Months, daw ginaitok na kita magpamati sa mga Christmas songs kag sige man ang aton kay kiay sa tunog sang musika. Bisan mabudlay ang pangabuhi, ginalingaw na lang naton ang aton kaugalingon. Ang santos nga ebanghelyo nagasaysay sang isa katalupang don nga hitabo sa katilingban. Sa adlaw sang inog pahuway, si Jesus nagsulod sa sinagoga kag nagtudlo. May isa ka lalaki dito nga paralisado ang tuo nga kamot. Ini ginayo ni Jesus sa adlaw nga ginadumilian. Sa madamo nga higayon ginapanilagan sang mga manunudlo sang kasuguan kag mga Pariseo ang mga hulag ni Jesus. Ini agud manginhigayon para sa ila, para akusaran si Jesus sa paglapas sa mga sugo ni Moses. Apang ginpaatag ni Jesus ang anak sang tao, Ginoo sang adlaw nga inog pahuway. Kag diri nagdugang pagid ang kaakig sa mga pinuno sang templo. Ang kasuguan sa pagpahuway sa natalana nga adlaw isa ka sinadsaran nga mga kasuguan sa Biblia. Kaya mo ini ang luyag ni Jesus ipahatag sa ila tanan. Ang kasuguan hindi tani mangin kabangdanan sa pagpamigos sa iban nga tao, ukon makahatag man sang kabugat sang ginabatyag sang isa katinuga. Ang pag-ayos ang tao nga paralisado, ang tuo nga kamot, isa kay likoton sang Dios nga nagabuylog sa mga tao nga nahuyan kag ginasikoy sa sosyedad tungod sang ila pisikal nga kakulangan. Ang pag-ayos ang iya kamot amo ang makabawi sa kahuyanan nga iya ginantos kang ang pagbaton liwat sa iya sa sosyedad. Ang kadalagan sang iya misyon nakasandig sa ila pagtuo. Ang iban nga tao magasandig man sa ila. Mga utod, ang mensahe sang ebanghelyo nakasentro sa kaalwan kag kaluoy sang Dios. Regulations matter less than the principle that is right to do on Sabbath. Pananglitan kung may miyembro sang panimalay nga grabe ang sakit sa adlaw sang inog pahuway. Hulaton pabalan naton ang sunod nga adlaw agud dalhon sa ospital ang amo nga pasyente. Sa trauma nga naagihan naton sa COVID-19, sigurado magdali-dali gid kita pangita sang remedyo agud madapatan sang bulong ang masakiton. Nagtubo ang sense of urgency tungod nagaulikid kita sa masakiton. Sa natabo sa ebanghelyo, suway ni Jesus ang legalistic kag rigoristic way of keeping the Sabbath holy. Diri nga
nagpamangkot siya sa mga tao nga nagapundok. Ano bala ang ginatugot sa adlaw nga inog pahuway? Ang paghimo sang maayo o kon ang paghimo sang malain? Ang pagluwas sang kabuhi o kon ang pagpatay? Wala asing may nakasabat kag nalubong sa kalinong ang palibot samtang ginatulok sila ni Jesus. Kaginsugo niya ang lalaki, untaya ang imo kamot. Naakigid sila kag naghinon-anon sila kung ano ang mahimo nila kay Jesus. Ang pagpakita ni Jesus sa iya Diyos noon nga kaluoy sa tao nga paralitiko, isa ka paagi nga kita man agdahon sa pagparanglakaton sa dalan nga nagakaigo sa kayuhan sang tanan. Si Jesus nagatudlo sa aton sang paagi padulong sa pagkabalaan. Ginatudloan kita niya nga mangin maluluyon kag masaligon sa Dios. Siya ang matuod nga manugbulong sang aton sakit sa lawas kag kalag. Ang iya gidlang ginapangayo sa aton amo ang aton pagtuo kag pagsalig sa iya. Sa Ebanghelyo ni San Juan 14 versikulo 6, Jesus nagasiling, ako amo ang alagyan, ang kamatuuran kag ang kabuhi, wala sing may makakadto sa amay kung indi paagi sa akon. Tigani ko nagasunod kita sa Ginoo, hindi lang niya pag-aayuhon ng aton mga masakit, kundi dalhon pa niya kita sa husto nga dalan nga aton pagausuyon, padulong sa kahilwayan kag kaluwasan. Amen. Madamo gyud salamat Father Paul sa imong nga pagpaambit. Kabay nga ini makabulig man sa aton mga kauturan sa ila padayon nga pagpanglakaton sa pagsunod kay Hesukristo nga amo ang dalan, kamatuoran kag kabuhi. Para sa mga pamatanon nga luyag magigangot nga makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak sa ila FB page St. Paul Seminary kag sa numero 0962 046 5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke.
Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, pet sa 11 sa bulan sang Setyembre sining nga tuig 2023. Kag para sa aton nga Christmas countdown, mayroon na lamang kita sang 105 days to go before Christmas. Kag subong aga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, isa na naman ka round sang oil price high kalauman buwas nga adlaw. Sa advisory agin pagwa no sa mga oil companies ginalantaw nga magasaka ang presyo sang gasolina sang 10 centavos tubtob 50 centavos kada litro. Samtang 20 centavos naman tubtob 60 centavos sa kada litro sang diesel kag 20 centavos tubtob 50 centavos sa kada litro sang kerosene. Hindi na mga kabombo ang ikanapulo nga asod-asod nga simana sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sa dugang panaton nga balita lokal, pagpanagtag sang 2 ka kilo nga bugas sa mga pumuluyo sang Bacolod nangin matawhan. Ginpatuman no ang pagpanagtag sang bugas sa mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod for 2 days ini siya ginpatigayon ini siya kahapon kag sang Sabado kasunod sang deklarasyon sang state of calamity diri sa syudad bangod sa epekto ni Bagyong Goring. Ang mga maka-avail or ang mga naka-avail mga kabombo is ang mga nagaedad sang 18 anyos pasaka nga residente no sang syudad sang Bacolod and ginpatgayon ini sa 43 ka mga baluthuan diri sa syudad. And so far no wala man sang dako gid ba nga gamo nga nagluntad sa distribution bata may pila nga nagpadangat nga wala kun abis ang sistema sa pagpanagtaganay sang bugas. Mayara sa iban nga madugay pantes na baton pero so far wala gid man no sang dako gid ba nga incident nga nagluntad sa pagpanagtaganay kahapon. Na mayara man sang parte ni Sir nga priority lane para sa mga person with disabilities, sa mga senior citizen, kag mga nagabusong. Samtang ang halit sang sunog sa Barangay 7, Purok Tangkong sang Sabado, nagdangat sa balor nga 195,000 pesos. 63 ka pamilya ukon 201 ka mga individual no ang nabiktima sang sunog kag 38 ka mga panimalay ang totally damaged samtang 2 naman ang partially damaged. Yara subong nagatiner ang mga biktima dito sa may Barangay Villamonte Gym. Isuno no kaya Bacolod City Fire Marshal, Fire Chief Inspector Stephen Hardilesa, nag-ako naman bala ang persona nga nagapuyo sa balay nga ginhalinan sang sunog. Ginako yaman nga nabiyaan ginman sini ang nakasunad nga tinigang sa butane gas.
Di naglupok ay ning butane gas and nagtupok sa kalapit nga foam sa ilang kwarto and then madasig na nga naglapta ining kalayo kay human sa light materials ang mga pamalay dayon ikitikit so madasig ang paglapta sining kalayo. So nagapanawagan gyapon ang Bureau of Fire Protection sa mga pumuluyo nga hindi gid pagbiyaan ang mga nakasindi ablang mga kandila no. At the same time kung nagaluto kita abi nagasunad sang tinigang maghalong gid kag hindi gibalo mabayaan no nga unattended even ang mga gina-charge da agod nga hindi magluntad ang kaangay nga sunog especially kung nagaikitikit pa ang mga pamalay. Samtang mag-check man kita dugay-dugay mga kabombo no sa merkado sa Libertad Public Market with Bombo Gracelyn Lubaton natuhoy sa presyo sang mga panakot no mga kamatis mga bombay kag pila pagid ka mga panakot no checkero nato na presyo didto sa may Libertad Public Market subong nga Lunes sang aga. Sa balita nasyonal, masobra 90 ka mga barangay sa Sangguniang Kabataan election candidates ginpapanaugan sang show cause order bangod sa election offenses. Hindi magdubo sa 91 ka mga kandidato para sa 2023 Barangayan Sangguniang Kabataan Elections ang ginpapanaugan sang COMELEC sa show cause order bangod sa ginaligar election offenses kaangay sang premature campaigning. Suno no kay Commission on Elections Chairman George Garcia ining nasambit nga mga kandidato ginatagan sila sang 3 ka adlaw from the day nga nabato nilang ilang show cause order agod i-explain ang ilang bahin na tuhoy sa mga akusasyon batok sa ila. Kay ti makapila ka beses naman nga nagpaandam ang COMELEC no batok sa premature campaigning kay ti ang campaign period magasugod pa sa October 19 tubtob October 28 so mayara sang 9 days no ang mga magapadalagan agod magpangampanya. Kaya once nga naka-file na sang Certificate of Candidacy ang isa ka kandidato, mangin ang pagbutang na abis ang mga posters bala no. Syempre kinadumilian gid anay pagpanglibot, ang pag-introduce sa self, ang pagbutang sa mga posters kapag promote sang ila kaugalingon even sa social media no mga kabombo antes magsugod ang campaign period kay ti makabig na ini nga premature campaigning. Imagine, masobra 90 ang napapanaugan sang show cause order sang COMELEC. Di maskin sa amo pa lang ni Balano, makitaan mo naman kung na sino ang mga nagasunod sa layi. Di sa simple pa lang gani nga guidelines sa election period, hindi na matuman. Di paano pagidbi kung makapungko na sa pasto. Samtang sa dugang panaton nga balita nasyonal, mga Filipino fishermen makapangisda gihapon sa Scarborough Shoal. Ini ang ginatag no sang Armed Forces of the Philippines no ginaathag sang tagpamaba sang Armed Forces of the Philippines nga sarang gihapon nga makapangisda sa Scarborough Shoal ang mga Filipino sa bulig sang mga concerned government agencies. Kaya kahapon no una nga nagpagwa sang statement si Colonel Medel Aguilar nga hindi kuno makasulod sa area ang mga Filipino fisher folks kay ti mayara gihapon bala sang presensya sang mga Chinese vessels ginadumilian or ginapunggan no sang Chinese Coast Guard kag Maritime Militia ang pagsulod sang mga Pinoy nga manog pangisda but no ginatag man sini later kahapon nga pwede, no? Sarang makasulod ang mga Filipino fisher folks dito sa Scarborough Shoal. Ining Scarborough Shoal nga daan mga kabombo, manggaranon ini, no? Sa mga bala? Yamang dagat bala, no? Mga marine bala nga mga so ginaisagid sa mga ginaagawan man bala, no? Although iya giniya ka Pilipinas pero isagid sa mga gina-claim sa China. Bata mo na no ginathag ni Colonel Medel Aguilar at pwede gihapon makapangisa dito ang mga Filipino basta may assistance sa Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kag National Intelligence Coordinating Agency. Kay ti mas maayo gid kung may assistance no upod sa PCG kag BFAR kag iban pa nga mga ahensya kay hindi nato mapaktan kung ano ang paghimuon sa Maritime Militia kag sang Chinese Coast Guard. Sa balita international, death toll sa linog sa Morocco nagdangat na sa 2,122. Grabe
pagkagabi man ining linog no nga nagluntad didto sa may Morocco, magnitude 6.8 nga linog no ang nag-igo sa nasambit nga pungsod sang Biyernes. Una-unang death toll yara pa lang sa 100, dugay-dugay pagkagabi nagasaka na sa 1,000, and sa latest figures no hindi magnubo sa 2,122. Ang numero sa mga nagkalamatay sa nasambit nga linog didto sa Morocco, aside sa fatalities no 2,421 naman ang na-record nga pilason. Nag-struggle man gani ang mga rescuers bala sa pagpangita sa mga survivors kay ang pila ka nang grabe gid lang halit, and even ang pila ka mga pumuluyo didto mas ginpili na lang gid nga magtiner anay sa dalanon didto na lang bala anay nagtiner for 2 days kaysa kadlok nga magbalik sa ila mga puluyan kay hindi mo walaan kung ano tong matabo bala basta may magkaladagdag to basta may aftershocks pa. Sa Pilipinas naman sa mga OFWs dito sa Morocco padayon pa nga nagamonitor ang mga opisyales ng Philippines, ang Philippine Embassy, ang Department of Foreign Affairs sa Morocco no. Apang sa karon wala sang may na-report nga Filipino nga napilasan, nasamaran o ko nadulaan sang kabuhi bangod sining linog. 4,600 to ang populasyon no sa mga overseas Filipino workers sa Morocco, and so far wala sang napilasan sa report. Hopefully no wala lang gid kita sa mga kauturan didto nga mga Pinoy nga mahalitan bala or nahalitan sining sunog ba't nakasubo tagid kiti masobra 2,000 man nagikan sa naglain-lain nga nation no, naglain-lain nga lahi ang nadulaan sang kabuhi. Sa karon padayon no ang search and rescue operation sang mga rescuers didto, ang United Nations naghatag man sang sang bulig bala no, nag-deploy man para sa mga nagbulig man bala sang or naghatag man sang dugang assistance bala no sa ginapatigayon sa karon nga search and rescue operation, and nagmando man ang hari sang Morocco si King Mohammed VI sang pagpatigayon sang funeral prayers para sa mga nagkalamatay. Ang Estados Unidos preparado man nga maghatag sang significant assistance sa pungsod Morocco, and ready man ang ilang rescue teams sa pag nga iga-deploy no in kaso nga kinahanglanon sila. Ang World Bank nagahatag man sang full support no sa Morocco bangod sining nasambit nga insidente. Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. This time, kabombo, no, checkero naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton dito sa May Libertad Public Market. Magakuha kita sa presyo sa mga panakot yan, no, dere sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Kay dito sa may syudad sa Marikina, nagdangat na sa 300 pesos ang presyo sang kada kilo sang kamatis dito sa may syudad sang Marikina. Suno sa Department of Agriculture, mas mataas ini no kung ikumparar sa ilang previous monitoring, which is 230 pesos per kilo, 70 pesos gid ang ginsaka sa presyo. Sa iban nga bahin sang Luzon, ang presyo sang kamatis yara sa 150 pesos, tubtob masobra 200 pesos. Sunod sa Department of Agriculture, no, ini is isa sa mga ginalantaw nilang factor is bangod ang kakulang sang supply sang nasambit nga utan dito sa may Luzon, especially sa pagigo sang bagyo no sa nasambit nga lugar. And check aron taman mga kabombo no ang presyo man sang onions no dito sa may merkado sang sibuyas. Kaya ginaduso sa karon nga dapat untaton bala ang pag-import anay sang red onions, kaya baha no ang supply diri sa aton, madamo ang supply diri sa aton, and naga-struggle ang mga local farmers sang onions kung maghagay import kay ti mangin manubo no ang pagbakal sa ila sini. Ang iban pagid no mga presyo sang panakot sa merkado, check ron naton with Bombo Gracelyn Lubaton. Sige nagapagiangot pa kita mga kabombo. Kaya Bombo Grace no kay ti mag-check kita sa presyo sa utan sa mga panakot no sa merkado, kay ti hindi malang gasolina ang nagasaka ti ang bugas amo man no, pero may ginapatuman man nga price ceiling sa karon,
na may ginobraman nga tikang ang aton nga government sa pag-alagas sa mga hoarders, ka mga smugglers. Hopefully paspasan pag nila no para masulbar no ini, and amo na halos tanan gid nga commodities sa karon mga kabombo no nagasaka gid ang presyo. No, check karon naton kay last time we check 120 pesos ang presyo sang kamatis didto sa may Libertad Public Market. No, check karon naton kung may abis ang kakulang sa supply diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, sa syudad sa Bacolod. And kung kamusta man to ang atong mga kabombo sa merkado. Maayong aga man dira galino sa atong mga kabombo nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live. Actually, Bombo Jairi, ang structure nila daan amo na padamo pa tayo sa same sa Turkey. Ang sa Turkey gani no, grabe man to ang linog nga nagluntad no dito sa Turkey kag sa Syria this year man to natabo. Ahay, di masobra, if I'm not mistaken, masobra 50,000 to no ang nagkalamatay, ang death toll, masobra 100,000 tong na-injured sa Turkey. And then subong amo naman ang natabo sa may Morocco. Ti pa dayon lagi kita gihapon sa pagkuha man didto sa nga update bala sa aton nga mga correspondent. Kahapon may na-interview makita dito nga correspondent, and iyagin confirm no mga kabombo nga wala no sa nga Filipino so far nga na-report nga nasamaran, nahalita, na missing o kon na dulaan sang kabuhi sa nasambit nga linog. Philippine Standard Time, 47 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. This time, check ron nato no mga kabombo ang sitwasyon sang merkado sang Libertad Public Market with Bombo Gracelyn Lobatona. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo Jairi ka mga kabombo. Good morning. Live sila diri sa may Libertad Public Market at adlaw sa Lunes, dali sa gana pwestuhan ko tayo diya ang mga tabo kay sa kilid na siya. Tago na bala, Bombo Jairi, ining plastaran sa mga baligaan, sa mga nakilalain ng mga utan, kag nanari-sari ng mga panakot sa tubang o kung sa main gate sa Libertad Public Market, Lunes, kadamo sa mga tao. Atong sininga tiyempo, nami gid kay kadamo sa mga bituon nga makita naton kag pati ang bulan. So, asan na nga area, kung sa layo ka pala, makita mo na ang mga colorful nga baligya, just like ining kamatis sa likod ko, no? Mga carrots, repolyo, kamote, napagini, cabbage, no? Tason, may ara pa sang sibuyas, dahon, kag may beans man. No? Sa kilid ko, may mga tangkong, kag mga lailain yung mga dahon. Ining tugabang na nagapadanlog sa utan o sa laswa. So, ato siya karon kay hambal nila, Bombo Jairi, kagina, ang kamatis ko no nagnubo ang presyo. Wow! Good news siningaga sa Lunes kaya nubo ang presyo. Pero checkeron ta kung pila ang ginubo no sa kamatis. Ito ako malibot ko sa may kilid kaya dito dali-layo diri ang paanyag nga panawag sa nga kamatay. Sindera. Pare, ay lang gid. Ito na sa kilido. Kay may kabakal pa abi, no? Sige, direta sa kabakal abi. Nay, may ngaga. Kumusta? Nanay, ano ka, Nay? Gapang ngumpra ka? May kamatis. So, ay, ibaligya mo na. Teka lang nahulog ang repolyo. Dubula lang, no? Okay. Nay, pila ka kilo ba mo? Pulo sa kilo. Pulo sa kilo? Tagpila ko ng kilo na. Tagsin na. Bigad check natin. Mamudari, 130 pesos. So, 30 pesos ang diferensya. Laso bong Bombo Grace? 100 ay, pesos. Ay, mayugid. Kaya nagnubo siya, no? Yes, mayugid. Kaya ang ginubo ya, 30 pesos. Ako ginasin sa aton sa mga kultura. Pero layo pa na siya sa normal price sa kamatis. So, subong ang mga kamatis nga ari-diri, sari-sari ang niya sining color, no? Initanan luto. Mera sa mga satuhan lang yun bala. No? Mera naman niya sang hilaw. No?
Si, kay kapamilya ito sa nanay. Kaya naman nga bulo barato ng kamatis pero hindi naman quality. Okay. Or si kayo. Dad. Inay, anong siya mo? Ano pangalan ka na? Bilya. Bilya? Amigo pa? Santo. Santo? Si Ma'am Lilia Santo. Taga-diin ka? Ang silingan. Hindi ka pag-kumpra. Kalayo. Ay, lapit ng gali, no? Takoling. Tapos, takoling ni Barangay 40, no? Lapit lang ng gali. May service ka na eh? Oo. Naligat to sa 130 pesos ang kamatis. Nagbakal ka? Oo, kabakal ka ito 150. Oo, so tingin ng 150. Isang pagmahal, gid. Nakalabot 150 ka? Oo, nagligad. Ganda si Mata. Pagkatapos wala to sang bagyo. Nag 160 pesos tapos nag 130. Oo. Hindi naman ito kakilo bakal mo? Nagpulo-pulo lang na ako na bakal. Ay, pulo. Sige, wala ka nag-adjust. Oo. Hindi, kung susundin mo, naligat to 150 ang kilo. Tagpila ang bilog. Tita, gano'n naman naman, retail naman to naman, 180, 160. Retail, gali, Retail. Oo, wala ka bakal binilog. Hindi ka, wala ka baligya binilog. Kaya riho na 100 na lang. Lipay ka man. Oo, okay na nila, 100. Yan, nakita ko, ganyan na lipay ka. Pakita rin. Okay, si Naiya, ito rin, ka gano'n yan. Oo, ato. Okay, tapos, nakakadamos ang kamatis, ngayon na baka mo, ano pag ganyang imo, sila nga na pangumpra, maliban sa kamatis? Upan. Gina-retail mo man? Retail ko man. Upos man? Aluyan man mo, upos. 180 ang kilo sa kamatis kung sa nagligad. Oo, sa nagligad na 180. May nagabakal. May ara, madali kita, 2 ka dito, 3 ka dito. Okay. Tagpila itong binilog? Di na patungtong man na namin sa kiluan at digital. Oo. Di subong barigya naman kami ito kung mag-100. Kaya mong kuha ng 120 naman. 120 naman. At least makakansya lang ginagmay, no? Okay lang yun, Sige. Ang imo sila nga pangakuhian na maganaya ang pagmaligya sa mga utan. Retail. Yeah. Thank you, Kinaya. Di ko maluto. O kanay, ano na gani ang maluto nga namo kamatis? Iluto ka? Ay. Yan eh. Man ka po iluto, no? Yes po mo, Tyre. Ang iya din si Buyas, kay Iban, pagid ka mga panakot, pila? Yes, may nakita ko din nga sibuyas nga puti sa sulod sa galing. Kaso, makatawa to karon. May sibuyas ka din. Ma'am, wala. Oo. Ato, barato. Sige. Balik kita di ka karon mo sa check tang Mumbai. Thank you kita. Ma'am, thank you kita. Check tang Mumbai dito sa sulod. No, kay wala din si Ma'am Baligya, Mumbai. So, Manila, barato kuno ang Mumbai. Ayo ino. Ayo gid, no? Pero pamati amo sa mga kuturan, especially sa mga taga Bacolod, bala nga nakakwa na bugas kagapon. Ang kulang na lang sudan. Correct. Kamatis, bisan ang itlog na bala Bombo Grace, baka kabitlog, daso di mo kamatis, ka namit na. Amo gani, no, naka-sale pa ato sa mga kauturan, kaya sa isa ka householdaan or isa ka pamilya, may ara sang mga, di ba, di ka registered voter, bumudayre, times 2 kilo na sa 5. May pulo ka nakakilo sang bugas, nakasipin na. So, ano lang problemahon mo? Muna, ang panakot na danay, i-check ta kay mas nami ang sudan kung may ara sang kompleto nga panakot. Yari ang kilo sang Bombay, ara sa 125 bombo jari. Pula nga Bombay ini ha. Yes. So, may aga. Mga pisa sa mga lalaki naton, ho? Nga, di subong. So, ang makita to subong, mga kabombo, tari, ang madamo nga Bombay, kag, aring sa kilid, sa may wala na yun, buyas, nga puti, no? Kag, makita naton, nga, fresh pa.
No, fresh pa bala. Mabag-ong abot. Dason, sa tuunan sirahin, sa klasaran, dahil sa mga panakotan, ahos naman, no? Ahos. Ito sa piyak, damo-damo nga kamatis. Wala pa ta ka, karoon na ng kamatis nila. Kaya ito, sabi kailangan sila sa presyo, diri, no? Sa mga kinilo. Sorry. Makutunta kung tagpila ni ang sibuyas nga puti. No, may mga pa din sila sonata, no? Christmas songs. Pampagod vibe wala, no? Bombo Grace. Yes, do ka namin saot. Okay. Sige. 30 kilo. 100? Brato ba? Brato, sibuyas nga puti. White onion, ojere. 100. Samtang ako ang ining Bombay nga pulaya, 125. Ang ahos ka, sir, pilang kilo? 110? Si okay kina. Ahos. So far, ang ila rin nga pwesto daan. Puno iya sa panakot. Dares sa ilang pwesto, may lang sa utan, talong, nakagkalabasa, sa dalong. Sibuyas dahon, yung Bombo Grace? Wait lang, guys. Wala din sibuyas dahon. May sibuyas dahon ka mo, sir? Ay, dito sa piyak, kung mo, sir, may ito sibuyas dahon. Bakal man. Nahuya, sir ko. Bakal man, sir. Mamangkot ko, sir, kung ang ining Bombay, dinihalin, ang pula, dili sa halin, kalayo, bisa ilabong mo, sir. Inhalin, sir, sibuyas, or ang Bombay nga pula. Wala ang diya. Gabantay lang ka mo. Ang puti yung wala. Pero bakal siya. May nagbarato ako. Okay. Iya ka China? Okay. Muna ba ito? Pero sa diri sa Tonpong, so din ka mo gakwa. Wala ka mo diya. Pagpinaligad ang presyo sa barato siya. Oo, barato. Subong China lang. Ligad mo mo siya, 120 or 110 ang presyo ng barato. Sa doon di man, barato pa ganyan. Okay na lang siya, no? Kaya ang sibuyas, or ang Bombay nga, pulaya, sir, tayo pula ligad. Pulaya pula na 160, 150. 150 to 160 pesos sa ligad. Bumudjay mga kubo ang presyo sa Bombay nga pula. No? Nagnubo siya. So, 125 na lang. Sabi ba, no? Mamayuhaw. Siya, sir. Nagmahal? 20 na liga. So, 110. Ati, nagbarato siya. So, 10 pesos lang. Ito rin siya. Bumudjay uli na kamo, pangumpra na kamo di. No? Especially sa mga nag-retail man ba naman like sa Libertad Public Market, so like na Nangina Lilia, nga sa Mansilingan, siya agapuli. So, ang iban nga mga lugar nga malayo, diri sa doon sa Bacolod, diri gito o pangumpra, no? Sa mga Libertad Public Market, kaya ti barato, diri compare sa iban nga mga lalagpong market. No? Ito sa punta, mo dyan, kadamo sang kalabasa. Inyo to kalabasa, sir? Tagpilang kilo? 70? Nagmahal? Ang mahal siya. Tagpilang naligad? Ang kilo? Los mahaw? Hindi ka mo nagkuha sina. Mindanao. Ay, nagmahal ang kalabasa. Pero damo-damo, di sila stock. Saan na nag-abot, sir? Aligay pa si Mana. Damo sila stock, mo sir. May nagmahal. Pero damo stock. No? At least makapangaman kita. No? Ang kalabasa, marami ginaisa ko sa utan, sa laswa, kay pampalinaw ng mata. Correct. Grace, no? Oo, na para maathagan ka mo, Grace, no? Ang iyong mata. So, yes. Ang Di ba mo, Grace, may idea sila kung in the coming weeks, ang mga lakat sini, mas manubo pagid bala or mas magsaka? Sir, sa Luzon semana, maganubo pagid yung presyo. Sa Mumbai, hindi ka mo sigurado, gabantay lang ka mo. Pero saan lang din nagnubo gani? Ay, so good sang Burmans, nagnubo na siya.
Sa Timayo, kay bisan pa magmahal ang presyo sang karne, Momo Jaire, kay mga isda, at least barato, no? Hindi na tayo magsaka. Bala sa mga the rest of Burma. Meron na to ko na tayo 5. Okay na to. No? Kag-check yan na karon kung kamusta kay basi na ubos na ang mga gingkuha sa mga retailers naton sa nagkailaing market sa sining bugas na ginhimuan pa maagi sa city government para makasunod kita sa EO, Executive Order 39, Bombo Jay. Correct, gid Bombo Grace, no? Timayo, gid kay nagdubo dira ang presyo so far sa mga blaklon, maskin 20 pesos per kilo lang, no? Or maskin 25 na pulo, dako naman ang butang sa aton bilang nga mga konsumidor, no? Tido ka, ano naman ni maayo, gid bilang nga balita for Monday, odo nga buwas miyara kita sa lauman nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Pero ano man siya, no, hindi man siya big time. Ano lang sinintimos lang wala Bombo Grace galing kay pagsaka gihapon, no. Pero Yes. man gid nga de September or bare months, no, do hopeful ang mga kabombo naton, no. Yes, kay paagi man, no, sa paghatag sa information mula Bombo Jaire, ay hopeful sila bisan pa may saka gamay sa gasolina o kung sa presyo sang iban pa nga gatong, no. Bisan gamay lang, no, ang aton mga kauturan, hopeful kay wala kita pabaya sa pagbantay man bala nga pabalo sa ila kay ang iban dira Bombo Jaire naga-adjust man mo kung makabalo sila halin sa aton, at least makapangaman sila, maka-adjust, no, kag panguyo talang gusto nga mga semana magbalik sa pagkanubo naman ang presyo sa fuel, Bombo Jaire, kay para ang iban nga mga balaklon ang maga-adjust man, magapanubo man, kay nagasabay man abi, no? Alin pa na sa unaya, kay tanan man, ano man lang wala gina-transport. Yes, insakto gid Bombo Grace, no. So far kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa Libertad Public Market dira Bombo Grace? Today is Monday, may klase, no, may opisina. Yes, sorry na lang gid. Balik kita sa normal nga routine naton, no? Subong okay gid ang atong tempo halin kita sa Mandalagan going here. Ang atong nga kalangitan wala gayam di. Bisan ta man makita sa gihapon ang sanag sang kay sa mga bitugan kag bulan no present mo duwa kanina kag aton sini nga mga puluyan. Checkeron ta bisan ano nga oras kay kasi magluntad ang hindi amo wala man yun na pangayo Bombo Jaire. Reminder lang Grabe bantong natabo kagapon, no? Although wala tagid-dagin lang kakasuko kita ya Bombo Grace, and syempre ang ining ginhalina balas ang sunog, hindi ta naman paggatukdukon pagit kiti siya mismo guro galalain naman ang balas na natabo no Bombo Grace, no? Pero amo na reminder lang gid gyapon sa aton mga kabombo nga amo na, no, ibantayan tagid ang aton nga mga kagamitan, no? Hindi tagid pagibilin nga unattended bala Bombo Grace kay ano nakadaan subong sa sitwasyon kadamo na bala sa mga pagpanghangkat sa kabuhi dason kumasunugan kapag tuman pagid na kasakit. Yes, Bombo Jaire, labi na gid diri kadamo sa mga squatter area kagtulo paray lang alunggid batsyag sa mga tupad balay nato, no, kay mayara bes nga sige aton matalupang at least na-remind naman ang tupad naton balay nila maginaway, no, dapat pinili lang gid. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jaire, live dito diri sa may Libertad Public Market, and si Bombo Grace in Nuwaton nag-report para sa #1 most trusted regional radio Philippines, Basta Radyo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton live dito sa Libertad Public Market sa pagchekyar sang presyo sang pila, no, ka mga panakot sa merkado. Timayo gid nga balita sa aton dira mga kabombo kay ti mayara sang pagnubo, no, sa presyo sang mga panakot didto sa Libertad Public Market. Ang presyo sang kamatis yara sa karon sa 100 pesos per kilo kung ikumparar sa 130 pesos last week. Ang sibuyas, red onions 125 pesos per kilo, and 100 pesos naman ang white onion, salin ini siya sa 150 pesos, no, ining pulang sibuyas, so nagnubo siya sa 25 pesos. And ang ahos, may ara man sa pagnubo, napulo ka peso, no, napulo ka piso, 110
pesos siya subong from 120 pesos sang tinalikdan. Philippine Standard Time, 5 minutos nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Sir Eric, wala na ni pahuwayang saka sa mga Bulaklon bakod pagid sa climate change. Bombo Jaire. Ang fuel hindi magnubuas sa tapos tuig. And good morning, madasi mo, ma'am. So, amo na gani mga kabombo, no? Ginapasalamatan tagi subong nga may pagnubo kahit papano sa presyo sining mga panakot. But then, tomorrow, mayara na naman sang isa na naman ka-round sang oil price hike. Aside nga daan sa inflation na ginapangatubang naton, hindi lamang no, dito sa Pilipinas, kundi sa bugos ng kalibutan, ang mga calamities and ang climate change pagid. Dito sa may India, no, kung saan din maging patigayon nga G20 summit ang mga world leaders. Ti ginpahayag matugani sang presidente sang Brazil, si President Luiz Inácio Lula da Silva, no, sa atubang sa mga miyembro man, mga world leaders, mga balang miyembro sa G20, sa ginpatigayon nila nga summit, nga ti ang nagakatabo bala sa karon, no, sa kalibutan, no, ginalauman or ginalantaw gid nga mayara sang climate emergency, no, mayara sang unprecedented climate emergency. Kay ti kung dumdumo nato, no, masami bala, especially this year mga kabombo, no, masami nga nagakatabo ang pagbaha, no, mga bagyo, and then ang drought bala, no, pag malasang duta, El Nino, and even mga wildfires sa pila ka bahin sang kalibutan. And ang 2023, no, sa data man sa Copernicus, ginabutang na sini ang tuig 2023 to be the hottest year on record overall. And ang nalantaw man sang sang European Union climate nga ang tuig 2023 no mga kabombo is the hottest year in human history. So isa gid ini probably, no, sa ginalauman gid nga mangin topiko man sa patigayunon nga COP28 climate talks bala sa bulan sang Nobyembre didto sa mga United Arab Emirates, no? Paano i-address ni sang aton nga mga world leaders, and even gani si Pope Francis, no, may tikang man to siya kung sa diin ang iyabla nga sulat, no, sang 2016 iya pagaliwaton or pagasugpunan this year natuhoy man to sa nagakatabo nga climate change sa karon. Kapag isang man ka environmentalist, no, nga na-interview man din naton, at yung mahimo na lang naton is to adapt bala, no, kung paano kita maka-adapt sa sitwasyon sa karon, sang klima, sang environment nga nagakatabo sa aton kalibutan. But even in our simple ways, lang mga kabombo, no, we can help nga agad nga hindi bala maglala pagid, no, ang sitwasyon sang aton nga klima. Sang aton nga environment bala, even in our personal and simple ways lang gid, although mamba kita nga do kagamay man lang na siya, but then dudako naman na siya, no, nga butang bala mga kabombo kahit paano nakaibalo ka sa kagalingon mga may kakobra ka para sa aton nga palibot. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sang aton palatuntunan, aton istoryahan ang finals, no, kagabi nagtakop na ang 2023 FIBA World Cup, kung sa diin nakuha sang Germany ang kampyonato batok sa Serbia. Bantayan sa pagbalik sang atong palatuntunan. Standby! Top naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Sa kabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb 12 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balik na diri sa aton para tuntunan Bombo Reports First Edition. Sa aton nga 2023 FIBA World Cup update, ginadeklarar no champion ang Team Germany sa 2023 FIBA World Cup matapos nga naluto siniyang Serbia no mga kabombo sa score nga 83-77 sa finals kagabi nga ginpatigayon didto sa may Mall of Asia Arena. Silver ang pagpulion sang Serbia katig gold ang nakuha sang Team Germany, samtang bronze naman ang Canada. Kay nalutos man sang Canada ang Team USA sa overtime sa score nga 127-118. So sila nga apat no mga kabombo ang Germany, Serbia, Canada kag USA. Lunsay sila maghampang sa 2024 Paris Olympics. So para sa dugang update no natuhoy sa finals kagabi sa ginpatigayon nga game sa tunga sang Serbia kag Germany kag Canada kag USA, yari ang report ni Bombo Zalde for the second. Bombo Zalde, please come in. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Yes, Bombo Jaire mga kabombo sa aton nga FIBA World Cup update. Nakuha Bombo Jaire no kagabi ginpatigayon ang 2023 FIBA Basketball World Cup Finals. Nakuha sang Germany ang kampyonato Bombo Jaire matapos yang malutos nila ang ilang nakasumpong nga Serbia sa score nga 83-77. Naibaluan naton Bombo Jaire no nga ini ang first time sang Germany nga nakasulod diri sa finals sang FIBA Basketball World Cup. Samtang ang Serbia naman niya nakahampang na ni sila sadto sang 2014 sa basketball kon sa FIBA World Cup. Amo man nga uhaw man sila kuntani ang Serbia nga makuha ang kampyonato tungod ya subong lang sila liwat nakalabot siya sa finals Bombo Jaire. Samtang ang hampang ni kahapon o kon kagabi alas 8:40 sa Mall of Asia Arena ni siya ginpatigayon diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kung sa DNT sa nanginhampang Bombo Jaire sa umpisa pa lang sa first quarter mayara kuntani isang 3 points lead ang nagpanguna sa hampang amoya ang Serbia nga amo ang FIBA World Rank number 6 Bombo Jaire. Apang nalagas ni sang World Rank number 11 nga Germany kon sa DNT pagkatapos siya sang second quarter kon pagtakop sang first half ang ilang score parehas Bombo Jaire 47 all. Samtang nakahimo man sang dako nga lead ang Germany dira na sa third quarter amo na nangin deciding point Bombo Jaire sa hampang matapos siya nga ang Germany nagpasulod sang 22 points. Samtang ang Serbia sa third quarter 10 points lang ang ilang nga napasulod. Nagikan sa 12 point nga lead sa Germany dira sa third quarter gintunguan man sang Serbia Bombo Jaire nga makalagas o kon makabawi makalaot dito sa score sang Germany
Tubtubya ti natapos ang hampang sa score nga 83-77 na panubo lang nila sa 6 ka puntos. Ang lead sang Germany Bombo Jaire. Amoy ang rason nagodya nga ang Germany ang magdaog kag silang makakuha sang Nia Smith Trophy Bombo Jaire. Nahibaluan naton Nia Smith Trophy ang panawag diri sa FIBA World Cup Trophy bangodya ini ang gin pangalan sunod dia sa founder mismo sang basketball. Samtang sa piyak nga bahin antes ni Bombo Jaire sang final sa hampang sa tunga sang Germany kag sang Serbia pinaghampang manya alas 4:40 sang hapon ang Canada batok sa Team USA. Ani sila Bombo Jaire noon madumduman naton na pierde ni sila dito sa ginpatigayon nga semifinals tiyang ilan nga hampang para makuha kung sino ang third place kay ang nag-champion amo na to ang Germany kag ang second place amo na sang Serbia Bombo Jaire. Ang ginhampangan sang Canada kag ang USA para sa third place kag ang fourth placer Bombo Jaire. Sa nanginhampang nagdaog ang Canada kung sa diente sila nakakuha sang third spot diri sa FIBA World Cup 2023 matapos siya nga nalutos nilang USA sa score nga 118-127. Sa first quarter, Bombo Jaire, dito pa lang sa first quarter, yan nagpanguna na ni Gilayon. Kung lang taon natin, Bombo Jaire, malayo ang gap sa ilang rankings, kaya ang Canada, gani, FIBA World rank number 15. Ang USA, amo ang rank number 2. Apisar sina sa dako nga gap Bombo Jaire, sa first quarter pa lang ang Canada na Gilayon ang nagpanguna sa hampang. Sila nagpasulod sa 34 points. Samtang ang USA sa first quarter 25 points lang ang napasulod. Sa padalayon niya paghampang na panubo sang USA ang lead sang Canada kung sa diin nagtakop yang first half 2 points na lang ang advantage sang Canada Bombo Jaire kung sa diin ang score yara sa 56-58 sa first half na siya. Samtang sa third quarter sa second half nahimo gihapon nga magpanguna sang Canada gikan to sa 2 points nga lead sang Canada sa katapusan sang first half nahimo nila liwat na pasaka nila sa 7 points ang ilang advantage at tugtubya nga sa fourth quarter Bombo Jaire hindi gid magpaperde ang USA especially mayara sila sang ginapanguyatan nga sila nga daan ng rank number 2 sa nakaligad tigin lagas gid ni nila ang Canada Bombo Jaire pagkatapos ang fourth quarter patas ang score sa 111 bangod ya Bombo Jaire sa nagpatas ang score sa fourth quarter sa 111 all bangod sinaya tikinahanglan sang tiebreaker ginpatigayon ng overtime ginhatagan sang dugang nga 5 minutes ang hampang dira sa overtime Bombo Jaire ang Canada nakapunto sa 16 points diri na gid Bombo Jaire nga daw naghuyang siguro ang performance ng USA nga ang ilay nga napasulod nga puntos 7 lamang kay kumparar mo balang 16 sa 7 Bombo Jaire ina ang nagresulta sa score nga 118-127 pabor sa Canada amo na ang rason nga ang Canada ang nakakuha sa third place samtang ang USA nadagdag sa fourth place Bombo Jaire. Samtang sa piyakabahin Bombo Jaire mga kabombo matapos ang hampang ang gintiguluhan o kung din pangalanan bilang MVP o kung most valuable player sa FIBA World Cup 2023 amuya si Dennis Schroeder sang Germany Bombo Jaire matapos siya ang nakapasulod sang 28 points dito sa ilay nga hampang nga nagselyo sang ilang kadalagan batok sa Serbia Bombo Jaire. Samtang Bombo Jaire magluwas dira kay Dennis Schroeder nga among MVP gin pangalanan naman niya bilang player of the game for the finals. So kon dira sa mismo nga finals si Franz Wagner bangod ya sa iya nga pagpasulod sa 19 points sa iyang hampang mayara siya sang 7 rebounds 3 ka steals kag 2 ka assist dito gininakita ang performance Bombo Jaire sa second half na dito na nagsunod-sunod ang iyang mga tres kagati dawalo sa madungduman naton iya lang tanan yung mga pangalan ng ginalawag sa pag-score para sa Germany Bombo Jaire. Samtang
matapos sinang hampang no sa masunod Bombo Diary no matapos sining 2023 FIBA World Cup ang masunod nga kompetisyon sa 2027. Sa 2027 FIBA World Cup Bombo Diary ginhatag na opisyal na ginhatag ang bola sa State of Qatar. Sa pungsod Qatar naman o patigayunon ang next silang mag-host sa next nga pahampang Bombo Diary. Kag sa nasambitan nga seremonya Bombo Diary no si Manuel Pangilinan ang chairman sang organizing committee para dire sa 2023 World Cup dire sa Pilipinas kay madumduman naton 3 ka venues dito ya sa Japan kag sa Indonesia. Pero sa dire sa Pilipinas ang chairman of the organizing committee amo si Manuel Pangilinan. Ginpresentar sini ang bola nga naga-represent sa FIBA World Cup kay Haman Yang, ang president sa International Basketball Federation. Kag si Haman Yang, amuya ang naghatag. Ang nagdaho sinang bola kay Muhammad Al Maghaisib, ang presidente naman sang Qatar Basketball Federation. Kag Sheikha Asma Al Thani, ang Director of Marketing and Communication Department sang Qatar Olympic Committee. Bombo Diary, bangod sa 2027, sila naman ang mag-host sa FIBA World Cup Tournament sa Bombo Diary. Sige Bombo Zalde, salamat gid. Ang FIBA News Update ang ginabulong sa inyo sang Arena Plus, ang official sponsor sa FIBA Basketball World Cup 2023, kag sang Bombo Radio Philippines. Ini si Bombo Zalde for the second person #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mugin nga salamat kay Bombo Zalde for the second para sa atong 2023 FIBA World Cup update, especially nga finals na kahapon. So ang Germany no ang nangin kampyonato sa FIBA Basketball World Cup subong tuig mga kabombo na ini labing una nga FIBA World Cup crown sa Germany. Sa bahay naman sa Serbia dumakabig kuno nga history repeats itself bala. Kay tis ang 2014 madumduman nga nalutos man ini sa Estados Unidos, nagampang man ini sa finals batok sa USA, but then silver man ang iya nga nakuha. Then ako naman ang kadalagaan no nga makahampang kabla sa finals, nakakuha ka rank number 2 ka no, naging rank number 2 ka this year sa FIBA World Cup no. And ang next naman nila nga preparahan no ang 2024 Paris Olympics, kung sa diin ti magasulod or maghampang ang Germany, Serbia, Canada kag USA no. Sure na gini nga makahampang din sila sa 2024 Paris Olympics. Kagang pila pa gid no ka mga pungsod man nga ma-qualify. Sa bahin naman niya sa Pilipinas, diri sa Gilas Pilipinas, tigna preparahan sa karon ang Asian Games nga patigayunon dito sa China kag maga-kick off sa Setyembre 23. Philippine Standard Time, 23 minutos sa nakaliga sa tak na alas 5 sang aga. This time mga kabombo, check ron nato no mga reports nga natipon ni Bombo Grace Lynn Lobaton, no, mga police reports nga natipon ni Bombo Grace. At the same time, check ron taman ang sitwasyon subong aga no sang syudad sa Bacolod. Today is Monday no, ti mayara sang klase, mayara sang opisina ang aton nga mga kabombo no. And so far back to normal lagid kadamo sa mga hitabo, mga activities and mga events no last sa nagliligan nga mga semana, but then subong amo na no back to normal lagid kita. And amo na no padayon ang gihapon nga gina-check yarman sa mga otoridad no, especially sa bahin bala sa mga blutuan no, Bacolod Traffic Authority Office ang lakas ng trapiko sa mga malapit nga sa mga dalan bala ko sa din mayara sa mga eskwelahan, and ang pag-check yarman no sa Bacolod City Government sa mga computer shops no, sa mga kalan-an nga malapit man sa mga eskwelahan. Sige yara sa pinakalinya si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Jaire, mga kabombo, sa ka-CAFGO member ang fund sa ginpatigay nga drug bypass operation sa aton sini nga mga kapulisan sa Banwa sang Voices Padilla. So, grabe, i-check na pa kung active ni siya nga CAFGO member kay nakabutang CAFGO member gid no nga naga-blasa sa mga kasundaluhan ng Bazaire no sa mga
mabukid areas sa pag-monitor man, no? So, ang nakuha sa suspect o kung subject person sa ining drug bypass operation, ang ining pila ka mga gramos sa kadako ni 15 grams. 15 grams sang suspected shabu nga may sa balor nga 102,000 pesos, no? Sobra na ni sa pulo ka gramos. Dili maka-plea bargain. Ang Jairi, ang pangalan si Ryan Domingo E. Villarosa. Ryan Domingo E. Villarosa, 40 anyos, kagini siya ang presidente sa barangay Inulingan, Panwasang Moises Padilla. So ang drug bypass operation ang tabo o kung natigayon sa may New Stockyard, Barangay 1, Motsabilia. Ang stockyard niya na tiniran sa mga sapat pala, mga karabaw, baka, no, dira man nagabakal mga gusto mag-amumasang mga sapat. Kag ang area is 3 kilometers more or less ang kalayoon, no? Kag ang ining suspect sa namalta CAFGU member, kag ang nakuha sa iya Jairi, pila pa ka mga non-drug na mga items, no? So may ara to gani mga nakuha na cigarette, no? Pakang cigarette, tapos may ara man sa mga crumpled paper na may upod nga black nga electrical tape, no? Siguro ginagamit niya sa pagbaligya. So ini siya magpangatubang sa kaso nga may kantanan sa illegal nga droga, RA 9165, kag inigaling operation sa Moises Padilla ang ginuptan at ideya, certificate sa coordination sa ining suspect. So, okay, nga grabe ang pag-monitor sa iya kay operation na ini bombo Jairi sa mga kapulisan kag sang katapo sa Philippine Drug Enforcement Agency. Imbes kung tani bala Bombo Grace, no, nga nagabulig sa mga otoridad sa pangdakop dira sa mga naghimo sa illegal nga mga aktibidad, siya gali involvado man, no? Yes, kag ang area nila gani ang ila sining kaso, no? May kantanan sa illegal nga droga, delikad may ara sang pagkabulyaso man sa operations, no? Kay nagbato ang subject person, no? May natiruhan but fortunately wala man may na samad kung natugaan malasang inigabing injury Bombo Jairi. Ang droga may tibirada si Maana pala, no? Wigad o kung subong api kay o kadamo gid sa mga drug bypass operation nga na record sa aton sining mga kapulisan pagit sa gihapon ang demand sa aton sa mga kauturan kay kung wala demand mapigaw-pigaw na namo nga pangita sa mga tawo may illegal nga droga Bombo Jairi. So amo na mga utod ta isog man magbaligya. Kamusta sa kanun so far, Bombo Grace, ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod ara kadira sa may public plaza, no? Yes, gato sa public plaza syudad sa Bacolod. So far tinlo na, but meron mga kilid pa nga part sang plaza nga may ara lang sa mga sagbot lang mga dahon-dahon, no? At nga tinlo na to. Kag kita sa diri ang fountain o kung sa fountain kay limpyo man malimpyo kag dili naman sa Dalan Rizal located ang San Sebastian Cathedral di makita ang iya pagit niya kasanag, no? So pagdapon damo ang mga nagsimba kay mayo ang tempo kaso sa sulod ng simbahan kung maguto pati init, no? Kag kulang pa sila sa ventilation diri naman sa Dalan San Juan Bombo Jairi. Man sa gihapon, madamo naman ang mga nagabiyahe sa nga adlaw sang Lunes. Ang aton sa nga pasensya
butang taged o kon doblehon ta kay para nga ikaw kita sa gamo, no? Kay kadamo pala sa mga naga bungkuanay, sa gamay lang na ang pagbungkuanay ti gapamay status sa mga driver. Eksakto gid mo Grace, especially nga nagbalik na gid sa pagka-init ang aton nga tiyempo, ti kadasig mag-init man ang ulo sa mga pumuluyo. So palabaon tagid no ang aton nga pasensya, especially nga first or nagasugod pa lang no ang simana, Bombo Grace. Yes, insakto. So, bantayan taman ang pila ka mga balita nga may kaantaman sa election, no? Dari kay may patigay yun, no? Naman nga coordinating, no? Nga meeting kung may coordination at ang sining naman aturan, mga otoridad na sa kakasundaluhan, pag COMELEC, pangaman siya sa gobyerno sa pagtumod naman sa areas of concern during election. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jaire. Ini si Bombo Grace in the report para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Baton sa mga balita nga natipon sang Patrol Philippine Standard Time 31 minutos na kaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugito gay ng mga kabombo, magasulod naman ang atong mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Today is Monday. No mga kabombo, Lunes kitang adlaw, and today iga panagtag ang premyo sa maswerte nga mga nagabutan sa aton nga studio draw ang ginpatigayon sa tinalikdan nga Sabado. Sa are ang mga winners no nga magapadulong dire mga tagdaog, no, magapadulong kamo diri dapat subong adlaw alas 9 sang aga, Setyembre 11, magdala sang duha ka mga valid IDs nga napa-photocopy na nga daan agud nga maklaim ang inyong mga premyo. Nagabutan bilang first prize winner amo si Sandra Plateros sang Alunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Mayara sang proof of purchase nga R. Florete, kag siya makabaton sang 5,000 pesos nga cash. Second prize winner amo si Russell Pacto sang Parauno Talok, Bago City. May proof of purchase nga R. Florete kag makabaton sang 4,000 pesos nga cash. Third prize winner amo si John Ray Parcon sang Barangay Panocoy, Syudad sa Bacolod. May proof of purchase nga Silver Swan and makabaton sang 3,000 pesos nga cash. Mayara makita sang atong mga weekly consolation prize winners nga makabaton sang tag 1,000 pesos kada isa. Amo sanday ni Cavera Silerio sang Barangay Granada, Bacolod City. Si Ma'am Ninita Rosal sang Phase 61 ako na Phase 6A Purok Pagidait, Barangay Mahandumanan, Bacolod City. And si Joan Badong sa Hacienda Havillanos, Barangay Casilayan, Murcia, kag may proof of purchase nga Orocan. So makuha nyo ang inyong mga papremyo, ang inyong mga premyo rather no today 9 AM magdala sang duha ka valid IDs. Last week na lang gid mga kabombo, subong nga simana sa aton nga swerte sa palengke promo kay next Saturday grand draw na. Pero ara na ang aton nga mga sister station. Good morning once again, Bombo Radio Bacolod. Good morning, Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapunguna namon diri nga mga balita, na tigayon no kag nangin matawhay ang pagpanagtag sang 2 ka kilo nga bugas sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod kahapon kag sa Sabado. Natingin patuman Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas ang pagpanagtag sining tag 2 ka kilo nga bugas kasunod sa deklarasyon sa state of calamity diri sa Bacolod City bangod sa epekto ni Bagyo Goreng. Ang naka-avail Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas sa mga Bacolodnon nga nagaedad sa 18 anyos pasaka and ginpatigayon ini sa 43 ka mga bulutuan diri sa syudad. So far, Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas, wala naman sang dako nga gamo bala no or mga untoward incidents nga nagluntad sa distribution, although mayara lang sa mga recipients nga nagapadangat nga wala sang sistema ang pagtagtaganay sang bugas sa ilagin kuhaan or mayara abis sa nagpadulong sang temprano apang udto kan hapon antes makabaton. Bata aside dira no wala man sang other untoward incidents, wala man nagkulang ang supply, tanan nakabaton sang tag 2 ka kilo nga bugas.
Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, nagdangat sa 195,000 pesos ang balor sa halit nga gintugas ang sunog nga nagluntad sa may barangay 7 Purok Tangkong diri sa syudad sa Bacolod sa Sabado. Naglabot sa 63 ka pamilya o kung 201 ka individual ang biktima sining sunog kag 38 ka mga panimalay ang totally damaged samtang duha naman ang partially damaged. Bomborezi, Radio Western Visayas. Sa karon ining mga evacuees 201 ka mga individual is yara sa barangay Villamonte Gym. And suno kaya Fire Chief Inspector Stephen Ardileza, ang Bacolod City Fire Marshal, nagako man ang persona nga nagapuyo sa balay nga ginalinan blas ng sunog nga nabiyaan gid man sini. Bomborezi, Radio Western Visayas, ang nakasunad nga tinigang sa butane gas. Then nagalupok ining butane gas and then nagtupok sa kalapit nga foam sila kwarto kag madasig nga naglaptang kalayo even sa mga kaingod bala nila nga mga puluyan kay ti human sa light materials ang mga pamalay. Padayon nga nagapanawagan ng Bureau of Fire Protection sa mga pumuluyo, nagpanugyan nga hindi ipagbiyaan ang ilang mga kandila o ng mga ginluto kag maghalong gid bala agod nga hindi magluntad ang kaangay nga mga insidente. Samtang pilason ang 48 anyos nga tabasero matapos ang ginlabo sa sitio Paypay, Barangay Calapi, Banua sa Ginigaran, Negros Occidental. Ang suspetsado amo si Eduardo Juanites, 55 anyos, samtang ang biktima is si Rene Palma, 48 anyos, lunsay ni sila mga tabasero kag residente man sa nasambit nga lugar. Sa investigasyon sa Ginigaran Municipal Station, nagapanyapon ining si Juanites sa iyang puluyan sa nga nagsulod si Palma. Kaga nagka-conflict sila or nagka-argumento sila blang duwa, nagkuha na lang gidinali sang binangon si Juanites sa kusina kag iya ginlabo si Palma sa ulo kag abaga sini. Ug gilayon nga gidala si Palma sa Hinigaran Medical Clinic agud matagan sa nagkaigo nga pagbulong and gin-refer na sa isa ka ospital diri sa syudad sang Bacolod. Samtang si Juanites naman is nalagyo and sa karon padayon pa ang hot pursuit operation sa Hinigaran Municipal Police Station. Amoy na so far, Bomborezi, Radio Western Visayas mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bomborezi. Maraming mga salamat, Bombo Jairi from Bombo Radio sa Bacolod. Sa ilo naman kita this time sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kag may nga Bomborezi, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna man amon nga balita sa palibot sa amon sining probinsya. Tapod ganing adlaw kasang kaganhon kadungan sining pagsaulog sang kapistahan sa Banwa sang Ibisan nagluntad ining shooting incident kung saan napilasan gid diri ang duha ka mga persona. Ang mga biktima naging kilala ning amo sanday Albert De Jose kag ining si Geoffrey Ibanez nga taga Maasin, Iloilo. Now sa nakuha namon nga information nagikan man sa Ibisan Municipal Police Station ining biktima nga si Albert De Jose nagikan ini sila sa peryahan upod ni ang iya si isa ka abyan. No, so pag-abot mapuli na sila kang tani nakabungguan na inibala nila ang mga suspect sa sining nagluntad ni shooting incident. So sa nabungguan na ito nagbinaisay sila. Pero ay pa dito nagpauli ning biktima upod maning iabyan kag sinunod sila sining mga suspect. So sa nabatsagan ni sang biktima sinini De Jose nga ginasunod sila, sumulod ni siya karon siya balay kag kumuha ni siya sang talibong man kag hinangkat ni ang mga suspect kag sa nakita ini may bitbit nga armas ang suspect abi sinuyaan niya pa Bombo Radio Western Visayas nga peke man na ay naingit suspect ginluthang sila. That's why nag-angkon ni siya sang pilas man sa kilikili pero ang iya siniupod ya wala gani maigo. Pero atong nagalabay lang sa kilid sa karsada nga ining si Geoffrey Ibanez kaya mo pa rin nasa labat sa nga bala ho kag naigo gid sa likod yaman nga parte sa nga lawas. So bangod sini madasig man yung nagresponde ito ang mga katapos sa emergency response team kag ginpadangat ining mga biktima sa ospital diri man sa maya syudad sang Rojas. Sa karon na may person of interest naman ang Ibisan na PNP kag
nagapadigayon ni karon nila o nagapadayon ni karon ang ila man sini nga investigasyon. So na-recover man to sa crime scene ang empty shells ang caliber 45 kag duha ka mga talibong. Sa dugang paginamon nga balita sa Banwa man sang Ibisan sang Sabado sang gabi, may isa man ka persona nga ging kasahan sining drug by bus operation kung sa din nakuha ni siya pag ginakop ang 3 tanan ka sachet sang suspected shabu kagining 500 pesos bilang by bus money. Hining suspect ni ging kilala ni kay Richard Buena Colabres, 37 anyos, residente sang barangay Agmalobo sa nasambit nga Banwaman, no, sa Banwaman sa Ibisan. So nadakpan ni siya pinagi man sa gintingog nga persa sang Ibisan Municipal Police Station kaupo ang Provincial Drug Enforcement Unit kaga sa karon nagapabili ni siya sa kustodiya man sang Ibisan PNP para sa nagakaigo nga disposisyon kag natalana ni siya nga pasakaan sang kaso subong man nga adlaw. Samtang kapon nga adlaw na tigayon manamon nga malabot ining nag-top 3 bala Bombo Radio Western Visayas sa resulta sining registered electrical engineering licensure examination. No? So bugal gini nga makabig sa amon sining nga probinsya ining si Christian Digala Wenda, no? Matapos ini siya nga nag-top 3. So sa interview namon diri kagapon sa iya wala yan niya gina-expectar nga mag-top 3 siya. Kay sunod sa iya sa nagkuha siya sang eksaminasyon sang Setyembre 1 kag sang Setyembre 2 kag 3. Daw hindi sa bala kumpiyansa. Unlike to sa iya sini nga previous nga exam kay actually nag-top 3 naman ni siya galeo sa iya man ni nga sa Master's Electrician na licensure examination man to sa nakaligad nga tuig nag-top 3 naman ini siya, no? Top notcher naman ini siya. Pero subong ya wala ini gina-expectar kay do hindi to sa kumpiyansa sa iya mga nangin sa bato. Kani dako ang iya sining kalipay sang naibaluan niya nga nag-top 3 naman siya subong sa ining ginpagwa nga resulta sang nasambit nga pasinawan. No, so sa karon way pa man siyang plano gid si Winda kun ano ang iya sini madason nga nga mga padulungan man siya kabuhi kay ginapanumduman niya gid ni sunod diri sang Mayo kay syempre amo na ning mangin karera mo. So ginakonsiderarya man actually ang pagtudlo no sa kasubong nga man nga patag especially sa electrical engineering. Pero ginaano ni anay, no, ginapanumduman kay right now nagapahuway siya anay kag naga-celebrate kaupo dang iya sini nga mga himata. So amo ni so far mga balita man namon diri man sa palibot sa amon sini nga probinsya. Balik sa imo, Bombo Rezi. Maraming salamat, Bombo Zaldi from Bombo Radyo Rojas. Sa naman kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga nagapaguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Posible diri nga magapangatubang sang kaso nga frustrated homicide ang suspect matapos nga magpamuno sang iya nga kaupod man sa inuman sa may bahin sang barangay Itan sa Banwasang Madalaga. Gini nga suspect na kilala kay Wenceslao Neliasca, 52 anyos, kagang biktima amo si Vivencio Francisco, 45 anyos. Based sa investigation ti nagainuman ng nga duha sang gulpilanggit no nga may ara nga natabo nga diskusyon kag nagpamuno ang nasambitan nga suspect. Samtang dugang man nga balita diri sa amon padayon diri kag nagapabilin nga positibo sa red tide ang amon nga mga baybayon diri nga sakop sang batan ti sa ginpatigayon nga pag-retest sa ining paralytic shellfish poison o kon red tide ang baybayon sa nga batan o kanini nga Batan Bay diri sa amon nga probinsya sa Aklan uman nga nagpositibo sa ining nga red tide toxin ti diri ginapagawa ini sa adlaw sang Biyernes, September 8, 2023 sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR ti nagakasubo diri kay tanan sa gihapon nga klase sang shellfish kag ini nga alamang ti ginpangkuhaan kag pati na ang iban nga mga baybayon sa amon nga probinsya like Altavas, Batan, New Washington kag Batan Bay
sakop ang Mambukyaw kag Kamansi sa Banwasang Batan ti ginapanagapabilin sa gihapon nga ginapadumduman nga hindi niluwas nga kanon kag gibaligya sa pampublikong merkado. Samtang kadungan man sang ini nga mental health and mental health awareness month ti ang amon man nga Aklan Medical Society patigayon man sang wala to nga kampanya agud nga malikawan bala no ang pila ka mga insidente sang suicide man diri sa amon nga probinsya sa Aklan kay kunaton niya madumduman sa first quarter sang ini nga 2023 damo no asod-asod nga mga suicide incident ang nailista diri sa amon nga probinsya sa Aklan kag so far man sa hugod man kag bulig man sa amon nga mga health authorities kag local government unit ti subong na lesson naman kag why na no naungkat na gid man ang manailista nga suicide incident diri sa amon nga probinsya sang Aklan. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Resi. Maraming salamat Bombo April from Bombo Radio sa Kalibo diri naman sa amon sa mga dagkuan nga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Patay diri ang driver sa isa ka venture company matapos gintiro sang healthcare kaupod man niya sa trabaho sa sulod sang Iloilo Fishport Complex sa barangay Tanza, Baybay City proper. Mga pangayaw ini ang biktima mo si Darwin Ginarangan, ginabanta 30 anyos ang edad, residente sa Escalante Negros Occidental, kag driver sining CMJ Agric Venture. Ang suspect amo si John Mark Cabuyao, 27 anyos, sang barangay Alihis, Bacolod City, kag helper man sang nasambit nga kumpanya. Sa interview naman diri sa kay Police Captain Roque Jimeno III, ang hepe sang Iloilo City Police Station 1, yadrigin payag nga antes nagluntad ning krimen, nagbaisay pa ining duha. Gintiro sang suspect ang biktima sa makaduha ka beses sa likod nga bangin sa iyang ulo kati naging rason sa iyang gilayon nga kamatayon. Based diri sa panaysayon sang suspect sa investigation man sang kapolisan, ginapakalain ini sang biktima ining suspect sa ila kompanya nagasiling ati mayara sang illegal activity ining suspect nga ini. So daan yung hilgot anon ang motibo and kahapon ang moto nga nagbaisay pa ini sila nga duha kag siguro na impito kag wala nakapugong ang ining suspect pinatay niya gintiro niya gid ang ining biktima kay ti unang na nakahambal ang biktima mga may armas ini siya sa iyang salakyan or sa iyang ginadala nga salakyan. So inunahan sang sining suspect ang biktima. Nagpalagyo pa ning suspect but later on nag-surrender sa bahay niya sang kapolisan. Samtang sa amon man pagtigangot sa amon nga international correspondent dito sa may bahin sang Morocco sa may Casablanca, mga 3 hours or 3 to 4 hours away sa epicenter gid sining 6.8 magnitude nga linog sa may high Atlas Mountains. Sa sunod diri sa kay Bombo Erling de la Cruz nga manginang residente dito sa ila sa may Casablanca, nakabatyag man sa sining mabasog nga linog kay 6.4 dito ya sa ila 6.4 magnitude. Ang upod niya gani actually nahulog pa sa kama samtang nagakatulog while siya yara siya sa comfort room that time. Nagkibot man siya kay although wala siya nag-expect nga linog ang nang natabo or wala siya nagdahom nga linog ang natabo, ulihin niya lang nahibaluan, pero daw nakabatyag man sila dito mabaskog man, so may mga cracks man to sa mga buildings, may mga amo man nga mga epekto dito sa may Casablanca. May mga napatay man dito actually, hindi because nga natikhagan abis ang building. Bangod lang to ya sa Kakulba ang mga na-casualty dito sa bahisang Casablanca. Same man sa iban nga mga cities or sa iban nga mga lugar dito sa bahinsang Morocco, wala sila bala natikhagan just like sa may epicenter, but na because na lang sa epekto sa Kakulba man. So ang mga residente actually subong nag-agwanta sang naga-stay sila sa gwa sang ila panimalay. So kung nagtulog sila dito sila sa mga streets, sa mga open areas, bangod niya kulbaan sila kay tibasi bala nga may mga aftershocks. Kay ti sa subong wala pa sang aftershock nga natabo, pero nakulbaan sila nga basi kun may ara. That is why nga nagatulog sila sa gwa sang ila panimalay or sa mga open areas para nga in case nga may linog nga matabo,
hindi sila matiphagan kag hindi sila pareho didto sa mga nagkalamatay sa epicenter gid sang sining nasambit iya nga linog na lugunan man to gani actually ang mga opisyal man to sa Morocco kay ang mga ang mga infrastructure dito sa may isa ka city ako sa denti ang permi ang ginadayo sa mga turista kay kanami bala sa mga infrastructure nila so napang-apektuhan man to nagkalaguba man to bangod sa sining nasambit iya nga linog pero kon rehabilitation ang paghahambalan do hindi man gid amo na ka worried gid ang mga residente bangod nga ti sa kay Bombo Arlini manggaranon man nga pungsod ang ining Morocco. Sometimes sa piyak naman niya bahin ginakabig diri sa mga kapulisan sa panging Iloilo City Police Office no or bag-o naman nga estilo sa mga drogista ang ining kahapon nga natabo diri sa amon kay may isa ka delivery rider nga ginpalihog ini siya of course by dan man siya madulong sang parcel sa may banwasang uton ang ini nga parcel charger ini sang cellphone pero sa pagkiling-kiling niya sa pagkapot niya sining parcel do may something wrong may nabatyagan siya nga something wrong so gin inform niya ang Regional Police Drug Enforcement Unit si Police Captain Glenn Soliman so gin-refer ni Police Captain Glenn Soliman sa Iloilo City Drug Enforcement Unit sa kay Police Captain Jimeno man. So, gin-open nila, gindala sa police station atong parcel, by the way, from Bacau, Mandriao, padulong tani sa Banwasang Uton. So, sang gindala sa police station, ginbukad atong parcel, nakita mang isa ka sachet sang suspected shabu. Di mo naman yung isa sa mga estilo na naman sa mga drogista sa ilang maniya nga operation, sa ilang nga pagbaligyan mo na ganing hambal na to, nga while nga naga-evolve or samtang nga naga-evolve man ang kalibutan, naga-evolve man, naga-improve man, naga-improve man ang estilo sa mga drogista. To, tiyan mo na yung hambal na to, nga kinahanglan siguro sang mga kapulisan man nga mag-adapt, mag-sunod man o konti maabot ang ining trend or ang bago nga pamaagi sang mga drogista kaya sa nagligad uso man diri sa amon actually ang ang dead drop inabla nga ang transaction pinaagi lang sa cellphone messenger o kon i-text tapos ang baydanay sa e-wallet man tapos idulong lang sa isa ka lugar ang item pawala lang dayon tapos kwaon na sa isa naman ang item tapos pawala so amo na sa nagligad nga daw medyo nabulubod na yan pero still damon sa pondri sang mga operations man nga ginapatigayon ang kapulisan ti Bombo Jairi Bombo Radyo Bacolod so siguro kinahanglan gid sang kapulisan nga lagson ining mga trend kay naga-improve nagabag-o ang estilo sa mga drogista Bombo Jairi. Insakto, gid Bombo Rezi, no? Kaya dapat ang atong mga pulis one step ahead sila, no? Sa mga drogista, ka mga kriminal, agod nga do, hindi lang bala lagas lang bala nga ubra nila, kundi agod nga maunahan nila sa mga tactics mga ginaubra. Kaya ti, ining mga scammers, hindi lang mga drogista, no? Mga nag-ubra bala sa illegal nga mga buluhaton, Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas, ti, grabe man nga daan ang ilang mga paraan bala, no? Damo, ganyan sila yung pamaagi, agod lang nga makalusot, no? Kumiyara sa tikang pulis, muan gid nila sa pamaagi, agod nga makalusot so dapat ang atong mga kapulisan makaubraman sa pamaagi agod nga maunahan sila ti maayo man kay ti abtek man ining delivery rider sa pag turnover sa item at least bala mangin aware man ang mga kapulisan nga isa man inagali sila sa mga ginagamit man bala no sang mga nagaubra sang illegal nga mga buluhaton and amo na ino nang ano man sa mga kapulisan nga mag mas mag double time pagid bala Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas kay ti ang mga drogista nga daan nagabaka-baka pagid especially sa karon nga ang mga balaklon bala nagamahal pagid Bombo Rezi. Amo gani na Bombo Jairi, apektado man sila sa inflation, di man lang kita mo ang apektado sa inflation. So makalaluoy diri with this bago nga estilo naman sang mga drogista. Bombo Zaldi, amo mga delivery rider, kiti sila to karon madakpan, kiti sa ila posisyon ang illegal nga droga, Bombo Zaldi? Bombo Resi, kay kulang taon ta, kuan man ni sila, vehemence man ni sila kumbagay, no? Kung naginapadaan, ay dapat na lang siguro sa sining mga kasubong sinibla, hindi anay magbaton insigida, no? Chekeron gid anong mga detalye sina,
Mas mayo gani kung ining kumpanya ni may ara sila sang blasang daw gina x-ray na balaki para mabalaan kung anong sulod sinantis nila i-deliver kay base bala nga mapasibangdan sini. Pero syempre ang aton lang gid gina dribla ginapalibugan gid permi Bomborese kung paano gid nakakasulod ning illegal nga droga sa pungsod ta. Na gani ang barko base bala tuod naman ang ambal ni Congressman Tebes to nga siyabuyas bala. That's why nga ginaupod ni sa ang shabu sa sibuyas kay hindi ni masimutan sa mga K9 pag maluwas sina o kulang taon ta karon do sige gini import man gani sa sibuyas Bomborese. Amo gani amo paginaang palaligban kiti tani siguro para gati ma-solve ining problema sa illegal nga droga dira kita mauna sa roots hindi nga sa mga galamay na lang hindi nga sa mga naglapta na kati yawan to karon sa sunod sa mga drogista na to nga mga naglapta na tapos sige man to sa ugat gid sige man ang operasyon mo nang mabudlay Bombo Zaldi dapat siguro ang gobyerno panumduman pag ito ti balaan man siguro sa mga authorities ta ang pamalakad Bombo April pero hindi nila gid makuha bangod sang amo nang hambal man sang iban ngati base sa government side naman mayara sang or sa government mayara sang protektor Bombo April. Insakto gid Bomboresi kay iti natingala kita hindi lang droga, mga smugglers, hoarders, ini nga mga drug lords nga hindi niya pangita sa aton nga gobyerno nga kung mga tigi sa kasasay lang gid nga mga droga mapos lang man ang pag-aresto pero ang ini daw nalisdan gid ang aton nga mga katapos ang otoridad kiti may ara man protector mismo mo ang aton gani nga mga high ranking mga colonels kag generals may ara man sang issue sa illegal drugs paano naton malimpyuhan ini Bomboresi kun ang mga addict lang nga may ara sang isa duha ka sachet ang aton nga kayang arestohon. Amo gani dapat sa roots gid na mauna gid ang aton nga mga authorities paano ko ang roots connected sa aton nga mga authorities. Alang-alang na to at shampoo, madamog nga salamat. Madamog nga salamat sa itong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa ating regional tie-up. Philippines Standard Time 55 minutos na nakaligas sa takna ng 5 sang aga. Wala na kita sa nabiling at shampoo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox?
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa taktang alas 6 sa aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga adlaw sa Lunes, petsa 11 na sabay sa bulan sa Setyembre 2023. Ato sa ring Christmas countdown, Medablin 105 dias na lang antes sa kadlaw sang Paswa. Kakaroon sa ato sa ring mga headlines sa mabalita lokal. Sunog nagluntan sa 6th Street sa Proctangkong sa Barangay 7, Bacolod City sang Sabado sa gabi. Nagbilin sa malapit sa 200,000 nga balor sang kalitan. Pila ka fire volunteers kag mga pumuluyo sa Barangay Tangkong, Barangay 7 may gamay nga kumusyon kadungan sang sunog. Duha ka adlaw nga tagdaganay sa bugas sa residente sa Bacolod City nga nag-edad 18 anyos pasaka nagtakop na kahapon. Mga tagdaog sa ikapito nga sujudro sa suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio, magabato na sang ilang mga premyo subong nga aga. Sa balita, National Chief Economic Manager ni President Bongbong Marcos nag-ako nga wala na konsulta ang economic team tuoy sa price ceiling sang bugas. 91 ka mga kandidato sa 2023 barangay and sangguniang kabataan elections gindagdagan na sang show cause order. Balita international, numero sa patay bangod sa 6.8 magnitude nga linog nga nagtayog sa Morocco naglapaw na sa 2,000. Mga Pinoy sa Morocco yara sa maayo nga kahimtangan kasunod sang magnitude 6. Ang presyo sa bugas kag humay. Para sa balita sa inampang, Germany kampiyon sa 2023 FIBA Basketball World Cup Finals matapos magdaog batok sa team sang Serbia. Sa balita sa entertainment, Miss Universe Philippines 2023 Michelle D ginasabotahe sa iyang 11 nga international pageant. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos. Ang nakaligad sa takna galasay sa aga kakaroon mga kabombo. Dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Cherry Grace Santilla. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Nagdagat na sa kape sa 95,000 pesos. Ang valor sa kalitan kagibilin sang sunog nagluntad sa 6th Street sa Proctangkong sa Barangay 7, Bacolod City sang Sabado sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Farm Marshal Fire Chief Inspector Stephen Hardilisa ang ina pag-isip 25 ang mga struktura ang totally damaged samtang may duwa naman nga partially damaged. Apang patag siring nga mas maramo pang pamilya nga apektado bangod kon kisa ka isa ang isa ka balay ang ginapuyan sa masobra isa ka pamilya. Suno ka Hardilisa marasig ang paglapta sa kalay bangod human sa light materials ang mga pamalay. Aminado ba nini nga nangin mabuday ang pag-penetrate sa lugar bangod makitid ang dalan kag silang nagakinahanglan sang balaba nga hose. Suno ka Hardilesa nag-ako naman ang persona nga nagapuyo sa balay nga ginalinan sang sunog nabiyaan gid sini ang mga nagasunad nga tinigang sa butane gas. Gipay nga naglupok ang butane gas kag naglupok sa kalapit nga foam sa ila sa ka kwarto kabrasig nga naglapta ang kalayo. Sunod diri ako ang posibilidad nga mabasulan sa mapumuluyo sa lugar ang natundan apang hindi naman ini mapasakan sang kaso nga arson bangod wala man ini sa motibo sa ungod nga pangsunog. Panawagan ni Hardilesa sa mapumuluyo nga hindi na pagbiyaan ang mga nakasindi ka kandila kasubong man ang nakasunad nga matirig ang kagbaghalong man sa iban pa nga madelikado nga ginaobra agod nga hindi magluntad ang kaangay nga sunog partikular na sa balugar nga nagainikit-ikit ang pamalay. Based sa aton sini nga estimate, kalaparon sa area nga nasunog nga mga informal settlers, mga 750 square meters, kag standard operating procedure formula o paano kita mag-compute sa category ng light material, mas o menos mga 195,000 pesos ang estimated damages naton. Sa mga walls kag mga posting nga nabilin nga structure nga makita naton, there are 25 structures nga totally damaged, kag duha ka partially damaged.
Nabatian ang kabahin sa pahig ni Bacolod Fire Marshal Fire Chief Inspector Stephen Hardelisa. Aminado ang Bacolod City Fire Marshal nga nakalabot sa iya ang impormasyon na tuhoy sa nagluntad nga komisyon sa tunga sa mga pumuluyo kag sang mga bombero sang magluntad ang sunog sa Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City sang Sabado sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fire Chief Inspector Stephen Hardelisa, wala pa sini makumpirmar ang matuod nga itabo apang napaibalo na sa iya nga ang imbulbado diri amo ang pila ka mga fire volunteers. Naibaluan nga ginpalabot sang isa sa mga nasunugan sa Bombo Radio Bacolod nga ginsuwestyon sa mga ini sa isa ka fire truck nga maglibot sa isa pa kuntani nga lagyan agud mas sugata sang mga ini ang kalayo kag hindi na maglapta pa. Apang ginaaligar nga nagpangakig ang mga bombero nga nagpayag nga hindi sila tudluan sa buhaton. Bangod sini nag-focus lamang sa isa ka area ang mga bombero nga nagtuga agud maglapta sa likod nga bahin sang purok ang kalayo nga nagtupok sa mga madamo nga mga panimalay. Sa interview sa Bombo Radio kay Diaz Salazar, naglibot lang ang bombero sa ginpayag ang lugar sang nag-ibwal na ang mga pumuluyo apang dako na ang ginlamon sang kalayo. Nagpangayo naman sa pasaylo si Hardelisa kung mayara sang mga pumuluyo nga dismayado kag paathag sini nga nahangpan nila ang ginabatsyag sa mga biktima. Apang sunod diri hindi man gilayon makasunod sa suwestyon sa mga residente ang mga bombero bangod sila ang may ginasunod nga ground commander. Dugang pa sini nga may mga pumuluyo nga luyag mapwiswitan ang ila mismo nga mga puluyan agud nga hindi malabot sang kalayo. Patag ni Hardelisa nga may radyo ang mga fire personnel gani mas malapad ang naibaluan sa mga ini sa sitwasyon kung ipaanggid sa nagakita sang mga pumuluyo. Dugang pa sini nga nangin madasig man ang pagpalong sa kalayo bangod masobra lamang sa isa ka oras. Hindi ang nahimo na nga makontrolar. Basalig ni Hardelisa nga sa publiko nga trained ang mga fire personnel kag tanan sila ang luyag nga mapalong gilayon ang kalayo. Ginatingwa man lang na sa aton nga mga firefighters, government man, BFP man o na mga volunteers nga mapalong gilayon ng kalayo. So namalaan man naton ang malasyagon sa aton sila nga mga fire victims, lalo na ang mga wala pa masunog nga balay nga lapit na lang kag gusto man nila nga may nagapapuswit sa ila. Sa tunga sila tanan sa confusion, may mga makreate na nga mga pagbinaysay, no? Pero gintingwan tanan sa tanang responding team kaupod sa aton sila mga rescue group kag mga volunteer group nga mapalong. In fact, sobra lang sa oras ang aton sila nga active firefighting. Ang kabahin sang payag ni Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Stephen Hardelisa. Samtang natapos na kahapon ang 2 ka adlaw nga tagtagaray sang 2 ka kilo nga bugas sa residente sa Bacolod City nga nagedad 18 anyos basaka. Nabulaan nga gipatuman ang pagpanghatag sa bugas kasunod sa deklarasyon sa State of Calamity sa surat sa Bacolod bangod sa epekto sang Bagyo Goring. Ang tagtagaray ang ginpregyan sa 43 ka mablutuan sa surat sa sulod sa 2 ka adlaw. Nabulaan nga 18 anyos basaka ang mga makabaton bagod ang basihan sang mangini among listahan sa butante sa Commission on Elections sa CONCOMELEC. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Emilia Yap, ang coordinator sa Department of Social Services and Development nga assigned sa bayan sa J.R. Torres Elementary School. Ang pumuloy ang sarang nga makadangat sa ilang presento sa tion sa eleksyon kung mayara naman sila sa ginapaskil nga listahan agud mahapos ini nga pangitaon. Apang minado ini nga mayara sa pila ka mga nagpadulong nga photocopy lamang sang ID ang dala. Patag sining original ID ang ilang ginapakita samtang ginapakita man ini kaupod sa authorization letter para sa mga nagpadala lamang sang representative. Sa pisar nga kontani tubtob na lamang alas 3 sa hapon ang panagtaganhay nag-extend pa ini bagod ginpili sa mining magsunod sa mando ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga ubuson panagtag ang bugas. Sa kayap bisan hindi residente sa ilang lugar kon mayara sa dokumento nga nagapakita gining residente sang syudad ilan na lamang ini nga ginatagan kay sila ang nagakontak na lamang sa barangay kung sa diin naka-address ang beneficiaryo. Mando ni Mayor, ipaurot tanan makaabil ang 2 kilos ito ay kami mahimo basta kanya yung i-pa-operate kami. Kasi hindi yung taga-diri, ginatagaan nga ni Namo. Dali nga mo lang na ba na, iba no ay nagkinadalang walang nasila na. Ipanawagan na sa radyo nga dapat ang ID, ang actual ID ginakita, hindi ang mga photocopy.
Nabatian ang kamay sa pahag ni Emilia Yap, ang coordinator sa Department of Social Services and Development sa GR Torres Elementary School. Para sa katapusan nga balita lokal, iga panagtag na subong aga ang premyo sa mga nagdaog sa ikapito nga Sujudro sa Suwerte sa Palengke Promo 2023 sa Bombo Radio kag Star FM. Nga ginpatigayon sang Sabado sang hapon. Maswerte nga nagabutan bilang first prize winner si Sandra Platero sang Alunan Baybay Barangay 35 Bacolod City nga may proof of purchase nga coupon sang R. Florete Pawn Shop. Kag siya ang makabaton sang 5,000 pesos. Second prize winner amo si Russell Pacto sang para uno o kana para uno talo Cabago City sa proof of purchase nga coupon sang R. Florete Pawn Shop. Kag siya ang makabaton sang 4,000 pesos cash. Samtang third prize winner amo si John Ray Parcon sang Barangay Panukoy Bacolod City sa proof of purchase nga Silver Swan. Kag siya ang makabaton sang 3,000 pesos. Samtang ang weekly consolation prize winner naman ang makabaton sa 1,000 pesos kada isa amo sanday Necavera El Celerio sang CR Rivera Paglaom Street, Granada, Bacolod City sa proof of purchase nga efficacent oil. Ni Neta Rosal sang Block 7 Lot 16 Phase 6A Purok Pagidait Barangay Handumanan, Bacolod City sa proof of purchase nga Nor Cubes. Kag Joan Badong sa Hacienda Avellanos, Barangay Kansilayan, Murcia, Negros Occidental sa proof of purchase nga Orocan. Sang Sabado sang aga, tuman katamis ang ihum sa mga tagdaog sa ikapito nga market draw sa Suwerte sa Palengke Promo sa Bombo Radio kag Star FM nga naginihiwat sa Silay City Public Market. Nagbaton sa nga 500 pesos cash kag 800 pesos nga balor sang gift packs sanday Erica De Leomo sang Purog 5 magsungay 5 Airport Bacolod City nga nagamit sang Silver Swan bilang proof of purchase. Snowbell Navarro sang Sunrise Village Barangay E. Lopez Silay City nga nagamit sang Orocan. Maria Cristina Gonzalez sang Hacienda Bagroy Barangay Lantad Silay City nga nagamit sang coupon sang R. Florete Pawn Shop. Nicolas Malihan sang Silay City Public Market nga nagamit sang efficacent oil. Kag Mariela Rosilio sang Freedom Boulevard Barangay Mambulak Silay nga nagamit sang Nor Cubes. Nagdaog man sanday Lodi Pulgo sang Barangay Rizal Silay City nga nagamit sang Silver Swan. Mary John Jaime sang Silay City Public Market nga nagbaton sang Silver Swan. Alicia Gloriana sang Barangay Mambulag Silay City nga nagamit sang Nor Cubes. Novidian Asuncion sang Antila Subdivision Silay City nga nagamit sang Nor Cubes. Kag Ederia Dalmino sang Purok Malipayon Barangay 35 Bacolod City. Magluwa sa mga winners sa 500 pesos cash kag 800 pesos nga balor sang gift packs. Nag-enjoy man ang mga taga Silay sa parlor games kung saan ang winner ang nagdaog sa 500 pesos cash. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 16 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa aga baka Bombo inyo batian na maminit kag dragkuan nga mga balita lokal sa pagpangalagad sang Bombo News and Views sa morning edition. Sa ato sa ringa pagpanabalik apera ko ring lakat sa panahon nagikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center mga balita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sininga. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among Kapag palagad 20 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga, mga kabombo bulanta pinakuling lakat sa panahon nagikan sa ato sa Liga Bombo Weather Center o sa kay Bombo Macy of Famen. Bombo Pons kag mga kabombo alas 3 kaina sang kaagahon ang low pressure area ang nasiplatan nga yara sa 875 kilometers sa east-northeast ng extreme northern Luzon, samtang ang southwest monsoon ang nag-apekto sa Mindanao. Ang Batanes kag Babuyan Islands ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagkilat kag pagpanagoob bangod sa trough o kon ikog sang low pressure area. Ang Zamboanga Peninsula naman ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagkilat kag pagpanagoob bangod sa southwest monsoon. Samtang ang Metro Manila kagaw nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang nagaguom nga kawaan, apang kun kaisa madamol gid ang galom nga may lapta-lapta nga pag-ulan nga may pagkilat kag pagpanagoob bangod sa southwest monsoon. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 44% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskagon nga 5 km per hour nga partly cloudy. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 34% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskagon 5 km per hour nga mostly cloudy. Vigan, 25 to 30 degrees Celsius, 21% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskagon nga 6 km per hour nga cloudy. Cebu, 24 to 31 degrees Celsius, 35% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskagon nga 5 km per hour nga partly cloudy. Coronadal, 23 to 32 degrees Celsius, 9% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon niya 2 km per hour nga cloudy. Ang adlaw na butak alas 5:38 sa subong aga kag magatunod alas 5:52 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga, mga kabombo lito na kita sa mga detalye sang mga balita national. Ginako ni Finance Secretary Benjamin Jukno nga amo ang Chief Economic Manager ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. wala na konsulta ang economic team sa administrasyon na toy sa implementasyon sa pricing sa pila ka mga varieties sang bugas. Suno kay Jukno, ang economic managers nga amo ang matiglikom sang finance kag budget departments kasubugman ang National Economic Development Authority o NEDA ang yara sa Japan sa ginapagwa ang Executive Order number 39 kag ginanunsyar sa publiko. Suno sa Finance Chief nga sila ang nasurpresa man sa anonsyo. Nasambit kay Executive Order ang nag-take effect sa Setyembre 5 ang nagamando sa price cap nga 41 pesos sa kada kilo sa regular milled rice kag 45 pesos sa kada kilo sa well milled rice. Ini ang ginaprobahan ni Marcos Santos sa rekomendasyon sa Department of Agriculture kag Department of Trade and Industry. Aminado si Jokno nga wala sila
sila na konsulta tuhoy diri apang iagin depensahan ang desisyon sa presidente. Sunod sa iya ang implementasyon sa price cap ang ginapatuman bagod sa hoarding kag price manipulation sa mga traders. Samtang hindi magnubo sa 91 ka mga kandidato para sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan elections ang ginpanaugan sang show cause orders bangod sa ginaaligar election offenses kaangay sang premature campaigning. Sunod kay Commission and Election Chairman George Garcia, ang nasambit nga mga kandidato ang ginatagan sa 3 kadlaw umalinsang nabaton nila ang ila show cause order agud i-explain ang ila bahin na tuoy sa mga akusasyon. Sunod kay Garcia, wala sang formal complaints kag resulta lamang ini isang ila nakit-an kag mga nakabaton nga reports o kung nabatonan nga mga reports. Sunod sa iya, nagpatigayon ng COMELEC sang motoproprayo investigation kag kaugalingon ini nga inisyatibo sang poll body. Makapila ka beses na nga nagpaandam ang COMELEC batok sa premature campaigning. Bangod ang campaign period ang magasugod pa sa Oktubre 19 tubtob Oktubre 28. Sunod kay Garcia, ang COMELEC ang mayara sang gahom nga mag-imbestigar kag mag-file sa kaugalingon sini nga mga complaints batok sa mga kandidato nga nagkomitoy sang election offenses. Mangin ang pagbutang sa mga posters kag pag-promote sang ilang mga kaugalingon sa social media antes magsugod ang campaign period ang makabigman bilang premature campaigning. Aton sa katapusan nga balita national ginatag sang tagpababa sa Armed Forces of the Philippines gasarang gihapon nga makapagista sa Scarborough Shoal ang mga Pilipino sa bulig nga sang concerned government agencies. Sa kay Colonel Bedel Aguilar ginatag sini ang iya una-una nga statement nga hindi na makasulod sa area ang mga lokal nga mga manugpagista bagod sa parayon nga presensya sang Chinese vessel sa diri sa ilang latest report sarang pa ang maini nga makapagista sa Scarborough Shoal sa assistance sa Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kag subong man sa National Intelligence Coordinating Agency. Nagpangaman ini sa pasaylo sa hindi insaktong impormasyon sa iya na unang statement ko sa rin sunod rigin punggan sa Chinese Coast Guard kag Maritime Militia ang pagsulod sa Pinoy nga marugpangista sa area. Madumduman nga gikasuhan ang Pilipinas sa konsang China o kon ginkasuhan sa Pilipinas ang China kag nagdaog gini sa tuig 2016 paagi sa pag-secure sa isa ka landmark ruling sa isa ka international tribunal nga naga-invalidate sang claims sang Beijing sa West Philippine Sea. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligat sa takna alas 6 aga. Makabomboliton kita sa baritali sa Mabarita International. Sa Morocco, nagdagat na sa ini magdubo sa 2,122 ang numero sa mga nagkamatay sa linog sa Morocco kag 2,421 naman ang na-record nga pilason. Suno sa mga rescuers, ginaluman nga magsaka pang numero sa fatalities kag mga nasamaran. Sa Biyernes, nag-igo ang 6.8 magnitude nga linog nga ginakabig pinakamabaskog nga nag-igo sa syudad sa Maraquiat sa sulod sa isa ka siglo. Nag-atubang naman sa kabudayan ang mga rescuers sa pagpagita sa mga survivors. Samtang pila ka mga pumuloy ang mas ginpili ka magtiner sa dalanon bagod sa kadto kung magbalik sa ilang mapuluyan. Sunod sa isa ka opisyalis sa United Nations, nag-deploy ang kaugalingon nila nga sa bata sa linog ang gobyerno sa Morocco. Naghatag naman sa assistance sa UN sa search and rescue kasubong man ang humanitarian kag medical needs. Nagbando si King Mohammed VI sa pagparigan sa funeral prayers o kon mas kilala bilang Hanaza prayers para sa manadulaan sang kabuhi. Sa karon nakahafmas ang tanan nga yahay sang pungsod. Sa kaangot nga balita, wala sang Pinoy nga nadalaan sang kabuhi sa nagluntad nga pagtayog sang 6.8 magnitude nga linog sa Morocco nga nagpatay sang masobra 2,000. Samtang masobra man 2,000 ang mga nasalamara o nagkalasamaran. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mary Jane Garcia, tumandok sa Zamboanga City kag 17 katuig na nga nagapuyo sa Rabat, Morocco. Ang tuman kanahalitan sang linog amo ang Atlas Mountain sa syudad sang Marrakesh. Paatag sini nga nagbatsyag nila ang pagtayog sa capital alas 11 sang gabi sang Biyernes sang sila ang magatulog na kuntani. Apang hindi naman tuman ang kalitan sa capital bangod panibago na ang mga constructions. Hindi kaangay sa nabukid nga Marrakesh. Suno kay Garcia, kalabanan ang biktima sang linog amo ang mga native sa Atlas Mountain bangod dinumaan pa ang ilang mga panimalay ganing mahapos nga maguba sa pagluntad sang linog. Suno kay Garcia, wala sang Pilipino sa Marrakesh bangod lunsay ang mga native ang nagapuyo diri nga ginatawag Berber kung sa diin sila ang nagakabuhi sa pagsagol sa mga baka, karnero, agriculture kasubong man sang hunting. Payag sini nga ang mga balay sa Marrakesh ang nagagamit lamang sang clay. Hindi kaangay sa ginagamit sa modern
modern construction. Samtang kaangay naman sa rice terraces ang itsura sa ilang nga lugar. Hindi kaangay sa Marrakesh, gamay lamang ang numero sa mga naguba nga estruktura sa iban nga lugar kalakip na sa ila capital city. Apang aminado ini nga sila ang ginagkulbaan gihapon bangod ginapensar sa mga ini ang natabo sa Turkey kag Syria. Bangod sa crisis, si King Mohammed VI nga nagpatigayon sa private visit sa France ang gilayon nga nagpauli kag nagpatawag sa crisis meeting. Ginpatigayon man ang 3-day national mourning sa Morocco kag ginpaidalom sa half mass ang hayahay nga pagkunhayahay sang pungsod bilang pagpakig-unong sa madamo nga nagkalamatay. Nagpadala naman sa mga pagkaon at tubig nga mainom, tents kag iban pa nga bulig sa gobyerno sa mga apektado nga lugar kag nagpadala man sang search and rescue teams. Sa cities, yung mga building nila ay constructed naman po sa matibay ang material. So, biktima sir dito sa Atlas Mountain kasi ang bahay nila ay constructed po sa raw materials kasi yun po ang sinaunang panahon na paggawa nila ng bahay. Made of clay po siya, supported lang po ng kahoy. Kaya hindi po siya stable, very vulnerable po siya sa quake. Kaya doon po ang marami na biktima. Puro po mga native doon. Ang tawag po sa kanila yung mga Berber po. Wala po tayong mga OFW doon. Ang kabahin sa payag ni Bombo International News Correspondent Mary Jane Garcia, direkta sa Morocco. Sa katapusan nga balita international, ginpahayag ni Brazilian President Luiz Inacio Lula da Silva sa atubang sa mga world leaders nga nagapagtubag sa karon sa wala ginalauban nga climate emergency ang planeta sa G20 summit nga ginpadayon sa India. Sunod ay ang kakulang sa commitment sa environment ang gintunaan sa climate emergency. Sa duha ka adlaw nga meeting sa New Delhi, ginpahayag ni Lula nga masabi na nga nagakatabo ang pagbaha, bagyo, pagmalasag luta kag wildfires. Ang mga pinuno sa G20 nagkitaay sa weekend sa ginakabig pinakamainit nga tuig sa maragtas apang magamay ang paglaom nga ang nagatuga nga grouping ang magkasugot sa tikang natuloy sa crisis. Kung hindi matagayon mangin manubo ang expectation sa COP28 climate talks nga padayonon sa Nobyembre sa United Arab Emirates. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 aga. Liton kita sa balitang espesyal. Naguba ang isa kabahin sa Great Wall of China sa bahin sa Central Shaanxi Province matapos nga ginabuhuan sa duha ka construction workers gamit ang excavator. Payag sa kapulisan nga duha ka persona ang ginapatihan nagtuyo nga maghimo sang shortcut para sa ilang trabaho bilang construction. Ginresto naman ang duha ka sa karon para yon ang investigasyon sa kaso. Ang 38 anyos sa lalaki kag 55 anyos nga babae nagatrabaho malapit sa 32nd Great Wall. Ang duha ang nagbuo sang dako nga gapagi sa pagpalapad sang yara na nga daan nga buo sa Great Wall agod nga makalusot ang ilang excavator. Payag sa kapulisan galuyag labang sa maini nga hindi na makabiyahe sang malayo. Panidugan sa kapulisan nga tuman kadako sang kalitan kay gintugas sa duha ka integridad sang Ming Great Wall kasubong man sa safety sang ginakabig na nga cultural relics. Ang 32nd Great Wall nga nahamtang sa bahin sang Yuyu County ang isa ka section sa Ming Great Wall kag ini ang ginakalala nga historical kag cultural site nga ginatagan sa proteksyon. Sa provincial level na baton sa kapulisan nagreport sa pagguba sa estruktura sa Agosto 24. Ang Great Wall of China ang nalakip sa bahin sa UNESCO World Heritage Site balin sa tuig 1987 ang gitukod kag dalayon nga gikayo sa tong 2020 BC tubtob sa Ming Dynasty sang 1600s. Kag ini man ang nangin pinakadako nga militar structure sa kalibutan. Samtang para sa balita sa negosyo, ginpasalig sa Department of Agriculture nga ma-stabilize na ang presyo sa bugas kag humay kadungan sa pag-umpisa sang harvest season subong nga Setyembre tubtob Oktubre. Ginalantaw na nga ang initial harvest ang magadangat sa 5 million metric tons. Sa estimate sa Philippine Rice Information System as of August 14, ang initial palay harvest ang ginalauman nga magadangat sa 2 million metric tons. Sa katapusan sa Setyembre kag 3 million metric tons naman sa Oktubre o kung kabugusan nga 5 million metric tons. Sa report ni DA Undersecretary for Rice Industry Development Leo Sebastian kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Hulyo tubtob Disyembre o kung
second semester, ginalauman nga makatubas o kung makapatubas ang masobra 11 million metric tons samtang sa mahimo pagsulod pasang mabaskog nga mga bagyo sa nabilin nga binulan sa subong nga tuig. Ginalauman nila nga magdangat sa 20 million metric tons ang level sang 2023 national palay output. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong 56 pesos and 63 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylong 41 pesos and 63 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylong 7 pesos and 25 centavos. Ang euro ang may baylong 60 pesos and 82 centavos. Ang Saudi Arabia real ang may baylong 15 pesos and 15 centavos. Ang presyo nga average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang yara sa presyo nga 67 pesos and 50 centavos, tubtob 72 pesos and 45 centavos. Ang premium ang yara sa presyo nga 68 pesos and 50 centavos, tubtob 73 pesos and 55 centavos. Ang presyo sa diesel ang yara sa 65 pesos and 80 centavos, tubtob 70 pesos and 10 centavos. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Nakuha sang Germany ang kampeonato sa 2023 FIBA Basketball World Cup Finals matapos malutos ang Serbia sa score ng 83-77 sa Mall of Asia Arena kagabi. Unang nakangkot sa 3 points lead ang FIBA World Rank number 6 nga Serbia sa first quarter apag inalagas sa World Rank number 11 nga Germany kung sa rin nahimo pa nga napatas ang score sa 47 sa pagtakop sa first half. Nakaibos sa nakong lead ang Germany sa third quarter sa pagsulod sa dugang 22 puntos samtang 10 points naman ang nahimo sang Serbia. Gikan sa 12 puntos nga advantage sa Germany gitungan pa sa Serbia ang makalagas tubtob nga maparubo ang lead sa 6 ka puntos. Bagod sa 83-77 nga resulta sang hampang pabor sa Germany ang pungsod nga sa karon lamang nakasulod sa finals sa FIBA World Cup ang nakakuha sang Naismith Trophy. Sa pihak nga bahin nakuha naman sang Canada ang third spot sa FIBA World Cup 2023 matapos malutos ang Team USA sa bahin sa ginpatigayon nga third place match sa kahapon sa score nga 118-127. Sa first quarter pa lamang nahimo na nga makabanse sa FIBA World Rank number 15 nga Canada pinaagi sa pagpasulod sa 34 ka puntos samtang 25 puntos lamang nangin puntos sa world number 2 nga USA. Napanubo naman sa USA ang lead sa Canada sa 2 na lamang ka puntos sa pagtakop sa first half kung sa rin ang score ang nagtindog sa 56 sa batok sa 58. Nakatuga naman sang 7-point lead ang Canada sa third quarter apang ining nahimo nga malakas sa USA sabay sa fourth quarter kung sa rin napatas pang score sa 111. Bangod sini nagpadagan sa overtime game kung sa rin nakapuntos sa Canada sa dugang 16 puntos apang 7 lamang ka puntos sa napasulod sa USA. Bangod sini nagtakop ang score sa 118 batok 127 pabor sa Canada nga nagtuga agud sila makakuha sa third place. Sa piyakabahin nagapadayon man sa karon ang 2023 FIBA World Cup Finals sa tunga sang world number 11 nga Germany batok sa world number 6 nga Serbia. Based sa aton sini nga estimate kalaparon sang area nga nasunog nga mga information. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Ang 2023 FIBA World Cup ginulong sa inyo sa Arena Plus, official sponsor sa FIBA Basketball World Cup 2023 kag Bombo Radio Philippines. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos sa kalikan sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Inyo nabatihan ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Lunes, petsa 11, sabay sa bulan sang September 2023. Sa aton sa Christmas countdown, may nabilin na 105 dias na lang, Pasko na. Kami ang inyong mga tag-balita. Bombo, Cherry Grace, Santillan. Taga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapo na pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa ato sa ring Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Rest Day. Overuse ng empleyado sa gobyerno
bisan bakasyones sige ilang pagtrabaho. Makaluloy man nga mga maestra, wala na tinion sila mga pamilya. Maayo ini nga lihok sang tiglikom sang edukasyon. 30 dias ang mga maestra dapat papahuwayon. Hindi na sila dapat tagaan sang ulubrahon kay dapat nila i-enjoy ang ila nga mga bakasyon. Kabay pa ini nga lihok matigayon para sa pamilya sila ang may tinion. Sweldo dapat pagintani pasakaan sa pagpangabuhi nila ini makapiyan-piyan. Dako gid ang kalipay sa aton mga maestra. Sining paybalon ni Madam Sara, 30 dias nga pagpahuway sa lubrahon sila amangin hilway. Ay ini nga panguna-una ang pananawa naging padala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition.
Adlaw kita sang Lunes sa pesa 11 sa bulan sang Setyembre sining nga tuig 2023. Kag para sa aton nga Christmas countdown, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. mayara na lamang kita sang 105 days to go before Christmas. Inyong makaupod sa buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, call center agent sospetsado sa bypass operation na ginpatigayon sa syudad sang Talisay. Magkapakatubang man ining nasambit nga persona sang kaso nga paglapas sa RA 10591. Ukon ang paglapas man pagupot sang illegal nga armas sa luthang. Dito kayo mga chekyar makita sa sitwasyon sa syudad sa Bacolod mga kabombo no partikular na dito sa may bahin sa Andres Bonifacio Elementary School kaupod kay Bombo Gracelyn Lubatona. Samtang sa balita nasyonal, ang mga public school teachers ginaduso ang pagpanubo sang ilang retirement age sa 57 anyos. Pila ka mga mamalidha ang nagpanawagan sa may Mandaluyong City nga panubuon ang ilang optional retirement age sa 57. Agon mapanugutan no ang mga ini nga ma-enjoy ang ilang mga retirement benefits samtang mayara pa sila sang kusog. Sa balita international, isa ka bulan matapos ang makamamatay nga wildfires sa Maui, Hawaii, 66 ka mga persona missing gihapon. Grabe man daw natabo no sa may Hawaii no ti sa karon isa ka bulan na matapos ining insidente wala gihapon makit-an ining 66 ka mga persona. And sa karon padayon gihapon no ang mga workers sa paghukas sa mga debris sa mga lugar kung sa diin giluntaran sa wildfire. Ang official death toll sa fire nga nagluntad nagsugod sa Agosto 8 dito sa Lahina. Ara sa karon sa 115. Philippine Standard Time, 45 minutos nakaligad sa takong alas 6 aga pagbalik sa atong platuntunan atong pagkakuha ng mga reports ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby. Top ngaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang
vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo, driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Tutos na kaligat sa takma sa isang aga, balik na diri sa atong palatuntunan, Bombo Report 2nd edition. This time, siya karoon na itong mga kabombo, no, ang mga reports na tipo ni Bombo Grace Lynn Baton, partikular na natuhoy sining call center agent nga nadakpan, no, nga naglapas sa RA 9165, ako nadakpan nga nagupot sa illegal nga droga, kag RA 10591 o kon illegal nga armas luthang dito sa may syudad sang Talisay. Kaya sa pinakalinya si Bombo Grace Lynn Baton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, mga kabombo, mga pangatubang sa duha ka mga kaso ang isa ka call center agent nga nagapuyo sa may Taytay Mambokog, no? Sa barangay Zone 16 sa Talisay City. Ining suspect ang si Jovan Isandaro. Jovan Isandaro. Kailang singitan sa likod ka. Okay. So wala man na. Wala man sa tabo. So si Jovan Istandarte. Bombo Jaire, no? Kag ini siya nag-edad sa 32. Kag nakuha sa iya sa gintatagay nga drug bypass operation sa may Talisay City ang isa ka gramo sang suspected siya nga may kabugat o kung may balor nga 6,800 pesos. Kag ini siya ang nakuhaan pagid sang armas pangluthang. Ining armasya isa ka unit improvised 12 GA shotgun, saka improvised 12 GA shotgun magazine, kag isa ka green backpack man, no? So ang ining kaso niya or ang nakuha sa iya nga armas may paglapas sa RA 10591 o kung illegal possession of firearms, kag ini siya ang sige paning obraya as a call center agent. Pag wala galing may balaan kung diin gin siya na yun, nag-ubra, no? So, sa paglantaw man sa mga kapulisan, kasi wala pa mga nagagawa gid ang resulta sa drug test, si Bombo Jaire ginalantaw nga ni siya ang nagagamit sa illegal nga droga tungkol sa iya nga ubra nga gapulaw man bala, kag si initaman madinay nga sa mga pahayag sa atas ni mga kapulisan, mostly ang mga buyers sang illegal nga droga ang nagapulaw gid nila sa may mga BPO company bala nga ginaobra or gaobra ang mga ining call center agent man, no? So pero pumadakpan kasi na madulaan nga gid sa obra Bombo Jaire, no? Amo lang lagi sa may mga drug test bala random nga ginapatigayon Bombo Grace along man sa ilang medical ang mga nagatrabaho bala sa BPO industry agud ma-checkar man ang ilang kung matindlo bala mga nagatrabaho sa ila. Yes, amo na gani, no? So wala gid sila gahalalong. Dakpan sila, madulaan pa sila obra, no? Kag kung ipatigayonan ka sa drug bypass operation, priso ka pa, Bombo Jaire. So, amo gina ang dimalas, no? Nga tawag, nga ginhungod mo gid siya nga okay naman tani obra. Di ka tani kasara sang pulaw, makapoy sa mga klaseng obra. Tani wala ka na nag-obra dira. Kaya amo pa nang nagatulod sa imo nga mag-issue. Meron man niya nga ang iban, ginapagi man niya sa natural way. So, kalabanan galing, no? Amo na. So, hindi mata sila nga himo lang storya, but mostly to, dira nagagikan ang
demand sa mga nagapulaw gid Bombo Jaire. Kamusta sa kanon mo Grace sa sitwasyon sa syudad sa Bacolod, especially dira sa may Andres Bonifacio Elementary School? Yes, Bombo Jaire, ari kita diri sa may Andres Bonifacio Elementary School 2, diri na yan malapit sa may Lohan o kung sa police station 2, no? Kag si amuling oras sa ako ang wa sang eskwelahan sa diri nga dalan going na sa may barangay 1, barangay 2 and barangay 3. Kag kita naton ining dalan lubak-lubak pa ini siya sa piyak sa tabok ko sa diin ako nagatindog, no? So okay naman to sa piyak sa mga ganagyan sa mga estudyante kay okay na ang pagsemento ay nagligad gimpang butang man ang mga tamburong mo, no? Kag subong dra man sa gapon pa barangay 3 ang gina-construct nga dalan. So pertikiti ka sa ako na gina may nagsigitan kay kanugay mo wala o sa pasahero iba nga mga tricycle drivers kay kadamo man sang ila sini nga ginapang sakay. So aton lang i-remind nga ini kita magpalapaw sa 5, no? Okay na lang 5 kay kawudlay ka kinigat to may arating mga tagpulo ang ibang guys na bakay na, no? Delikado para sa aton sini nga mga kabataan tong ibang mga kabataan nila pa nga paypayo base bala ano naman na project. Oo. So mga daan mo Grace, Lunes, no? May flag ceremony gid din eh. Yes, ni ara gid. No, actually every day man sa eskwelahan may flag ceremony gid. No, so ang iba naman niya kay opisina kada Monday lang. Halimbawa abi sa LGU naton pero sa mga eskwelahan every 7 o'clock in the morning may ara gid tuod sa flag raising ceremony. Sa iba naman niya alas 6 sa talaga sugod kay damo sa mga estudyante sa ila sini nga mga eskwelahan sa naman sa ligad may ara gani eskwelahan niya nga gabi na nagabuhi, no? Muna mga second batch nga mga estudyante kay tama gid kagutok ang classroom mainit so kinahanglan nga tuhaon ang mga estudyante. Dili naman niya sa Andres Bonifacio Elementary School 2 Bombo Jaire temprano sila ga class or ga end sa ila sini nga klase, no? So amo na budlay lang di kay na construct ang dalan isa man sa mga ginaagad sa mga dalagko nga mga tracking bala or dalag ko nga sa lakyan, I mean, kag tracking, kag ang mga tricycle natin, kag mga motor. So, kabudlay kita nga area, mas nami kung may mga gabantay ginading, nga mga bitaw-awi nga personnel para nga ma-secure ang mga kabataan naton. Sige mo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jaire. Mula ang situation report, yung nakikita sa patrol ni si Bombo Grace, yung labaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radyo. Bombo. Damo gid salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton live dito no sa may Andres Bonifacio Elementary School sa pagchekyar man no sa sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Subong nga aga mga kabombo. Philippine Standard Time 55 minutos na nakaliga sa takala sa isang aga. Today gapnagtag no sa liwat ang premyo sa mga nagdaog sa ikapitong studio draw sa swerte sa Palengke Promo 2023 sang Bombo Radio kag Star FM ang ipatigayon sa Sabado sang hapon. So nagabutan bilang first prize winner si Sandra Plateros sang Alunan Baybay, barangay 35, Syudad sa Bacolod. May proof of purchase ng R-Florete Pawn Shop kag makabaton sang 5,000 pesos nga cash. Second prize winner si Russell Pacto sang Parauno, Talok, Bago City. Proof of purchase ng R-Florete Pawn Shop makabaton sang 4,000 pesos nga cash. Third prize winner si John Ray Parcon sang Barangay Panukoy, Bacolod City. May proof of purchase nga Silver Swan nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash. Ang aton nga tatlo ka mga maswerte nga weekly consolation prize winners naman makabaton sang tag 1,000 pesos each. Amo sanday ni Vera El Cilirio sang Paglaom Street, Granada, Bacolod City. May proof of purchase nga efficacent oil ni Nita Rosala sang Phase 6A Puro Pagidait, Barangay Handumanan, Bacolod City. May proof of purchase nga Nor Cubes kag Joan Badong sang Hacienda Gavillanos, Barangay Kansilayan, Murcia, nga may proof of purchase nga Orocan. So magkatulan diri sa istasyon sa Bombo Radio kay ang aton nga awarding 9 AM magdala sang duha ka mga valid IDs nga na photocopy. Sa gihapon ng mga kabombo padayon lang gid sa paghulog sa entries
this week, iti last week na naton sa aton nga promo, this coming Saturday, aton na grand draw. Grand draw na no sa aton nga swerte sa palengke promo kung sa diin mas dako pagid nga mga papremyo no ang inyo nga madagaan mga kabombo no aside dira mayara pagid nga igapanagtag nga electric scooter no so madamo nga mga prices kung wala ka mo abi nagabutan sa aton nagliligan nga mga studio draw ti mas dako ang inyo nga chance nga magdaog sa aton nga grand draw kay ti sa aton nga grand draw ang first prize is makabaton sang 20,000 pesos nga cash. Ang second prize, 10,000 pesos nga cash. Third prize, 5,000 pesos nga cash. Kung may 5 ka consolation prizes, sang tag 2,000 pesos cash each. Sa dira no, may kapanagtagpagid kita ng mga electric scooter sa grand draw para sa inyo mga kabombo. Philippines Standard Time 58 minutos na nakaligad sa taknala sa isang aga dugay-dugay. Magasulod na ang atong nga Bombo News Center para sa aton nagapangunang mga balita national. Pagkatapos, ang pinaka-importante nga mga panumdom. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayera sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose feeding clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, ika-11 sa buwan ng Setyembre taong 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo Kester Nation, sa ating Christmas countdown, 105 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya sa ating oil price update. Ang presyo ho ng langis asahang muling tataas ngayong linggo. Presyo naman ng bigas, inaasahang mag-stabilize na kasabay ng pagsisimula ng anihan ngayong buwan ng Setyembre. Samantala naman ang price ceiling ng mga bigas hindi na magtatagal ayon sa Department of Agriculture. Karagdagang mga maritime assets, siling po ng Armed Forces of the Philippines sa pamahalaan para sa mas mahigpit na pagbabantay sa teritoryo ng ating bansa. Nasa 71 kandidato naman sa barangay at sangguniang kabataan elections, inisyuhan na ng show cause order dahil sa umano'y election offenses ayon yan sa Commission on Elections.
Samantala, ang kalihim ng National Economic Development Authority na si Secretary Balisacan inendorso ni Finance Chief Jokno na malakas na contender para sa posisyon bilang kalihim ng Department of Agriculture. Samantala, balita naman mula sa Ibayong Dagat, Pope Francis nagpaabot na rin ng pagdarasal sa mga biktima ng lindol doon sa Morocco. Ang Moroccan government naman nagdeklara na ng 3 araw na national mourning kasunod ng pagyanig ng malakas na lindol. At sa ating FIBA update, mga kabombo, heroes welcome. Inasahan ng German basketball team matapos pong magkampiyon sa FIBA World Cup. Ang Serbia naman nakatutok na raw ang atensyon sa Olympics. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Ulihong nakaambang paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo sa ikasampung magkakasunod na linggo. Batay sa inisyal na impormasyon na inilabas ng Department of Energy, maaring maglaro ng hanggang sa 20 centavos kada litro ang pagtaas ng gasolina. Habang ang diesel ay mayroong mula 10 sentimo hanggang 30 sentimo naman sa kada litro ang itataas nito. Para sa kerosene, maaari pong wala itong paggalaw o kung mayroon man ay inasahang ilang sentimo lamang. Bago matapos ang araw na ito, inaasahan na i-anunsyohon ng mga kumpanya ng langis ang kabuang itataas ng presyo ng kanilang mga produktong petrolyo. Batay sa itinaas ng presyo ng produktong petrolyo nitong nakaraang linggo, halos 15 pesos na kada litro ang itinaas po sa presyo ng gasolina, habang mas mababa sa 10 piso naman ang itinaas sa kada litrong presyohan sa diesel at kerosene simula ho nag-umpisa ang sunod-sunod na pagtaas sa presyo sa loob po yan ng 10 linggo. Nitong ikalawang linggo ho ng Hulyo ng kasalukuyang taon ng huli pong naitala ang pinakahuling pagbabaho sa presyo ng petrolyo. Kadalasan pong araw ng Martes, isinasagawa ng mga petroleum companies ang pagbaba sa presyo ng kanilang mga panindang petrolyo. Sa karagdagan pang mga balita, magsasagawa ngayong araw ang pamahalaan nitong panibagong bugso ng pamamahagi ng tulong pinansyal para sa mga maliliit na retailers ng bigas sa iba pang mga lugar sa Metro Manila at maging dyan sa bahagi po ng Mindanao, partikular na ang Zamboanga del Sur. Ito'y bahagi pa rin ng pagsisikap ng pamahalaan na matulungan ang mga maliliit na retailers na apektado ho ng ipinapatupad na price cap para sa regular at well-milled na bigas sa buong bansa. Batay sa report ng Department of Social Welfare and Development na nangangasiwa sa pamahagi po ng tulong pinansyal, isasagawa ang distribusyon sa may Barangay Pateros sa Navotas City, Parañaque City at Zamboanga del Sur. Nasa 15 ang maliliit na retailer ng regular at well-milled rice sa bahagi po ng Pateros ang mabibigyan ng 15,000 pesos o tig 15,000 pesos na tulong pinansyal. 161 retailers naman sa Navotas, 129 sa Parañaque at 32 doon sa bahagi po ng Zamboanga del Sur. Kaugnay ng nagpapatuloy na pamamahagi ng cash assistance, nakatakda ring magpulong ang Department of Social Welfare and Development at ang Department of Trade and Industry ngayong araw para hutalakayin ang listahan ng mga benepisyaryo na nalalabi pang mga lugar sa National Capital Region at sa iba pang mga probinsya. Bago sa iba pa nating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, pagdating sa vitamins sa mga kids, alam nyo ba na may Cherper Syrup fortified with zinc? Isa ang dahil nga mga kabombo, hindi mapayag ang mga mamis natin doon sa pwede na. Kaya naman ang Cherper ay gumawa ng Cherper Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherper na para talaga sa mga kids. Ang Cherper Syrup fortified with zinc, lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherper ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala sa iba pang mga balita, mga kabombo, inasahang mag-stabilize ang presyo ng palay at bigas kasabay ng pagsisimula ng anihan ngayon pong Setyembre hanggang sa bahagi po ng Oktobre, kung saan target na inisyal na makapag-ani ng 5 milyon na metriko tonelada ayon po yan sa Department of Agriculture. Base sa pagtaya ho ng Philippine Rice Information System nito hong Agosto 14, ang inisyal na maaning palay ay maaari pong aabot ng hanggang sa 2 milyon na metriko tonelada sa katapusan ng Setyembre at 3 milyon naman na metriko tonelada sa bahagi po ng Oktobre o kabuuan po ng 5 milyon na metriko tonelada. Sa naging ulat po ng Department of Agriculture via Undersecretary for Rice Industry Development Leo Sebastian kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kabuuan po ng second semester,
tinatayang makapag-produce ng mahigit 11 million metriko tonelada maliban na lamang kung magkakaroon ng malalakas na bagyo sa narabing buwan ng taon. Umaasa rin po ang Department of Agriculture na maabot ang 20 million metriko tonelada na level para ho sa national palay output ng 2023. Ayon pa kay Undersecretary Sebastian, para sa Setyembre, iniulat po ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement na ang bulto ng 2.3 million metriko tonelada ng ani ay magmumula sa mga probinsya. Gaya po yan ng Isabela, inasahan po magkakaroon ng 419,000 metriko tonelada. Ang Cagayan naman ay 172,000 metriko tonelada. Ang probinsya ng Iloilo, maaari po makapag-produce ng 148,000 metriko tonelada. Ang Nueva Ecija, nasa 137,000 metriko tonelada. Ang North Cotabato naman, 95,000 metriko tonelada, habang ang probinsya po ng Leyte, nasa 91,000 metriko tonelada. Ang bahagi naman ng Oriental Mindoro, inaasahan pong makapag-produce ito ng 77,000 metriko tonelada. Camarines Sur hanggang sa 76,000 metriko tonelada. Ang probinsya ng Palawan, maaari po makapag-produce yan ng 73,000 metriko tonelada. Ang bahagi ng Bukidnon doon sa Mindanao, nasa 61,000 metriko tonelada. Zamboanga del Sur naman, maaari pong aabot ng 55,000 metriko tonelada, at ang Davao del Norte, 52,000 metriko tonelada. Gayon din po sa may bahagi po ng Nueva Ecija, inaasahan na aabot ng hanggang sa 440,000 metriko tonelada. Ang Pangasinan naman ay 258,000 na metriko tonelada, habang ang Tarlac ay 172,000 metriko tonelada. Kasama na ho dyan mga kabombo ang iba pang mga probinsya na nagpuproduce ng malaking bultuhan ng palay. Dagdag pa po nitong si Sebastian na ipagpapatuloy ang pagbibigay sa mga magsasaka ng kinakailangang binhi, mga abono, yung tinatawag na biofertilizers, mga farm machineries, mga tulong pinansyal at iba pang mga tulong sa ilalim po yan ng Masagana Rice Industry Development Program ng kasalukuyang Marcos Administration. Ngayong araw mga kabombo, Setyembre 11 ay ginugunita ho natin ang anibersaryo ho ng 911 o ito hong 911 bombing, no, na nangyari ho noong Setyembre 11. Ilang taon na po nakakalipas. At kasabay ho niyan mga kabombo, makakausap po natin ang atin pong isa sa mga Bombo International Correspondent na nakabase doon po sa Estados Unidos. Abangan ho mamaya mga kabombo ang atin pong magiging interview kay Bombo International News Correspondent Bombo Rufino Pinoy Gonzales. Kaugnay pa rin po dito sa naging experience niya kasi first hand, nasaksihan po niya ito hong nangyari pong 911 bombing mga kabombo. Samantala, abangan pa rin ang mga karagdagang balita. Update pa rin po tayo sa karagdagan po mga update tungkol ho dito. The 2023 FIBA Basketball World Cup Updates. Sa atin po nagpapatuloy pa rin po na pagtutok hanggang sa pinakahuling bahagi po ng FIBA World Cup 2023 mga kabombo. Magkakaroon daw ho ng Heroes Welcome sa bansang Germany ang kanilang national basketball team matapos na hong makuha ang kampyonato sa katatapos na 2023 FIBA World Cup. Tinalo kasi ho ng Team Germany ang Serbia na sa score ho na 83-77 para makuha po ang kanilang kauna-unahang kampyonato sa FIBA World Cup. Sinabi nitong si German coach Jordi Herbert na bumuhos ang pagbati sa kanila mula sa mga opisyal ng Germany at inihahanda na rin ang kanilang pagdating. Pinasalamatan ng coach ang mga manlalaro niya dahil sa pagpupursige para makuha ang kampyonato. Hindi rin anya ito nagkamali na kunin sa kanilang koponan itong si Dennis Schroeder na tinanghal na Most Valuable Player o MVP, kung saan noong 2021 ay umabot po sa 4 na oras daw silang nag-usap para maging bahagi lamang siya o makumbinsi siya na maging bahagi ng koponan. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Coach Herbert, ang head coach ng Team Germany. 2021 when I got the job, my first thing was I drove to Braunschweig and I met Dennis. In 2021, September, we talked for about 3 or 4 hours. And, that's where it started. I felt his heart, his commitment, his care for his country, for his national team, for his teammates. To me, that's where it all started, 2021. September, and then we built. I mean, we had Dennis and Isak Bonga and Joe Folkman playing the windows in June. Guys who didn't have contracts, who came in committed and set the example for everybody else. And this is the result. Bahagi po yan ng pahayag ni Team Germany head coach Gordon Herbert.
Sa panig naman po nitong si Schroeder na nakapagtala ng 28 big points ay hindi ito makapaniwala na magkampiyon nga sila dahil sa hirap na kanilang pinagdaanan. Namangha ito lalo na't wala silang katalo-talo sa 8 laro nila kung saan labis ang pasasalamat niya sa kanyang mga teammates. Pakinggan naman po natin ang bahagi ng naging statement o pahayag nitong si Dennis Schroeder. It's been a long ride. I've been here over 10 years, I think. And I mean, to be here now, last year winning the bronze medal, and then coming in here, going 8-0. I mean, we started in July, end of July, being together. Coach did a great job of bringing us together, knowing their roles. Everybody just, bring the best to be successful. And I think being 8-0 in a group where we had big-time teams going to the Zwischenrunde, was heißt auf English, to the next stage, playing Slovenia and Georgia, and then go, to the KO stage. It's just unbelievable going 8-0, and winning the gold medal. That's a blessing to share that with, Ito hong 29 anyos na si Schroeder mga kabombo ay naglaro na rin sa ilang mga National Basketball Association team gaya ho ng Atlanta Hawks, ang Oklahoma City Thunder, ang Los Angeles Lakers, ang Houston Rockets, maging sa Boston Celtics at sa susunod na season o sa kasalukuyang season, maglalaro na po ito sa ilalim po ng Toronto Raptors. Samantala sa iba pang update kaugnay pa rin po sa FIBA World Cup mga kabombo, itutuon na lamang daw ho ng Serbia ang kanilang atensyon sa 2024 Paris Olympics matapos na sila ay talunin ng Germany sa finals ng 2023 FIBA Basketball World Cup. Sinabi nitong si Alexa Avramovic, ang star player ho ng Serbia na nagtala ng 21 points na bagamat masakit sa loob nila ang pagkatalo, hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa. Automatic ko kasi na ang Serbia kasama ho ang Germany, Canada at ang Team USA na kwalipikado sa mga o sa Olympics na gaganapin nga po sa susunod na taon. Etong una ho natin nabanggit na 4 na bansa mga kabombo ay ang number 1, number 2, number 3 at number 4 na. Batay ho sa pagkakasunod. Halos 10 taon na ang nakakalipas nang mabigo ang Serbia nang talunin sila ng USA sa FIBA World Cup na ginanap sa Spain noong 2014. Pakinggan naman po natin ang bahagi ng pahayag nitong si Alexa Avramovic. We somehow matched the aggressivity, but I don't know, you saw everything. I don't want to blame referees because I really respect and congrats them. They were refereeing the final of World Cup. They somehow fulfilled their dreams like me, and they played with more physicality in the third quarter, and they gave us problems. Anyway, we came back. We had our chances. We missed it, but this is the game of basketball. Somebody needs to go home with a silver medal. Somebody needs to go home with a gold medal. And for me, this silver medal, even if we won the bronze medal, even if we won the gold medal, will always shine as a gold. That's my feeling, and that's the feeling of all the guys. We are looking already for the Olympic Games, and this is the best. Bahagi naman po yan mga kabobo ng naging pahayag ng star player ng Serbia na si Alexa Avramovic. Samantala, abangan din humamaya mga kabobo, makakausap po natin ang isa pong batikang international coach, si Coach Chris Gavina. Siya po ay dating nagsilbi bilang head coach ng Rain or Shine. Sa ilalim po ito ng Philippine Basketball Association at siya po ay kasalukuyang head coach ngayon ng Taichung Suns dyan sa bahagi po ng Taiwan. Samantala, ang FIBA News Update, mga kabombo ka Star Nation, ay hatid po sa inyo ng Arena Plus, ang pangunahing sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines. Sa pagpapatuloy pa rin po ng ating mga balitaan, mga kabombo, update din ho tayo, Bombo Ever. Ang liderato naman ng Senado na nga kung babaguhin ang mga patakaran ng confidential at intelligence funds ng gobyerno. Kaugnay niya, nakatutok dyan si Bombo JC Galvez. Bombo JC. Abangan mamaya mga karagdagang mga development mula ho sa Senado mga kabombo. Kaugnay pa rin po sa naging pangako ho ng Senado na babaguhin daw ho yung mga patakaran ng mga confidential at intelligence fund. Sa ilalim ho ito
ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan, lalo ho doon sa mga civilian agencies na tinatawag dahil medyo nauso ho ngayon, kahit yung mga civilian agencies na tinatawag ay meron po silang mga kanya-kanyang mga confidential at mga intelligence fund. Hindi lamang ho yung mga nasa military sector or halimbawa sa National Intelligence Coordinating Agency na pangunahin pong nakatutok sa iba't ibang mga usapin sa seguridad ng ating hong bansa. Muli, balikan po natin ang linya ni Bombo JC Galvez kaugnay pa rin po sa usapin na ito. Bombo JC. Hindi nangako si Senate President Juan Miguel Zubiri na babaguhin yung mga patakaran ng confidential and intelligence funds ng gobyerno, gayon din naaalisin yung mga alokasyon ng ilang ahensya ng gobyerno na hindi naman karapat-dapat sa alokasyon ng naturang pondo. Isang araw matapos maglabas ang isang Senate Select Oversight Committee ng mga panuntunan sa paghawak ng naturang mga pondo, sinabi ni Zubiri na muli ding rerepasuhin ng komite ang isang joint government circular na ginagamit ng ilang ahensya ng gobyerno bilang katwiran niyan para humingi ng confidential and intelligence funds allotment. Ang tinutukoy ni Zubiri, yung Joint Memorandum Circular number 201501 na ipinahayag ng Commission on Audit, Department of Budget and Management, Department of the Interior and Local Government, Governance Commission for Government-Owned and Controlled of Corporations at ang Department of National Defense. Yung circular guidelines sa entitlement release, use, reporting and audit ng confidential and intelligence funds gaya ng pinapayagan ng General Appropriations Act, ang corporate operating budget ng GOCC at appropriations ordinances ng mga lokal na pamahalaan. Ayon sa circular, tanging ang mga ahensyang hayagang inilaan ng CIF sa GAA ang may karapatan sa naturang mga pondo. Paulit-ulit na binanggit ni Vice President Sara Duterte ang circular sa budget briefing ng Senado noong nakarang linggo bilang di umano'y legal na batayan para sa entitlement ng Office of the Vice President sa 500 million pesos at ng Department of Education sa 150 million pesos. Inamin din ni Duterte na nakatanggap ang OVP ng 125 million pesos na confidential funds noong 2022 sa pamagitan ng fund transfer mula sa contingency funds na inilaga sa Office of the President bagamat hindi pa nagkaroon ng CIF allotments ang DepEd. Ayon kay Zubiri, muling bibisitahin ng Senado ang circular dahil nagbibigay ito ng tublos o malawak na menu ng mga posibleng katwiran para sa mga iligal na paggasta. Kung matatandaan, sinabi ng Senate President na ang Senate Select Oversight Committee ay magpapanukala ng mas detalyado na confidential and intelligence funds para sa mga ahensya sa susunod na pagpupulong. Narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. And this will also be used as a guide for us kung kailangan ba natin tanggalin, bawasan, wag bigyan or dagdagan itong mga ahensya ng gobyerno pagkatapos po natin makita at mapag-aralan ng mabuti ang paggamit nila in the previous years of their intelligence and confidential funds. And this will also be used as a guide for us kung kailangan ba natin tanggalin, bawasan, wag bigyan or dagdagan itong mga ahensya ng gobyerno pagkatapos po natin makita at mapag-aralan ng mabuti ang paggamit nila in the previous years of their intelligence and confidential funds. Bombo Genesis, Bombo Everly, yan ang bahagi ng payag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Kaugnay pa rin yan sa nagpapatuloy na pagtalakay o pagbusisi ng Senado sa budget ng bawat ahensya ng gobyerno. Sa araw na to, araw ng Lunes, ay magpapatuloy pa rin yung pagbusisi ng o pagtalakay ng budget ng ilang ahensya ng gobyerno, kagaya na lamang Department of Budget and Management, gayon din ng ilang pang agency ng pamahalaan. Yan muna yung update dito sa Senado, Bombo Genesis, Bombo Everly. Okay, maraming salamat Bombo JC. At live mula rito sa Senado, kasi Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 21 minuto mga kabombo makalipas ho ang alas 7 ng umaga. Abangan ho mamaya, makakausap po natin ang ating pong Bombo International News Correspondent diyan po sa bahagi po ng Estados Unidos. Kaugnay pa rin po ito mga kabombo doon sa anibersaryo ho ng paggunita ho natin sa 9/11 bombing o itong September 11 bombing. Ilang taon na ho nakakalipas mga kabombo, no? Mamaya bibigyan daan po natin yung naging experience o ito hong karanasan ng isa po sa mga nakasaksi sa natura hong pambobomba mga kabombo na isa sa mga
mga bahagi po ng ating kasaysayan na nagdulot nga po ng halos 3,000 kamatayan, mga kabombo. Okay, kasama ho natin ang ating Bombo International News Correspondent sa bahagi po ng Estados Unidos, si Bombo Rufino Pinoy Gonzales. Magandang umaga at welcome sa Bombo Radio Philippines. Welcome back, Bombo Pinoy. Yes, good morning, Bombo Genesis. Good morning, Bombo Everly. Good morning, Bombo Philippines. Good morning. Okay. Bombo Pinoy, kasabay nitong paggunitan natin ngayong araw sa 9/11 bombing. I believe isa ka sa mga naka-experience din nito, ano? Ano yung naging experience? Baka pwedeng ikwento dito sa amin para o sa ating mga kababayan, mga tagapakinig, mga tagapanood para dito sa ilang taon na na nangyaring pambobomba dun sa World Trade Center, Bombo Pinoy. Yes, Bombo Genesis, it is 22 years ago na nangyari ito. Yung ikalawang atake sa World Trade Center. At saka 30 years rin na rin. Nandun na rin tayo, Bombo Genesis. Ang unang atake sa World Trade Center. Nandun tayo present sa dalawang tragedy na ito. Pag-atake ng mga terorista doon sa New York sa World Trade Center. Ang pangyayaring ito ay dulot ng ng hatred ng mga tao, ng mga terorista ito sa Amerika. Ang unang nangyari dito, para at least maalala ng lahat na hindi pa pinanganak sa time na ito, is dramatic ito. 4 na eroplano, Bombo Genesis, ginamit as weapon. Eroplano na malalaki, commercial. 5:59 a.m. American Airlines Flight 11 lumipad papunta Boston daw, Los Angeles. 8:14 a.m. United Airlines lumipad punta ni Los Angeles. 8:20 a.m. American Airlines Flight 77 lumipad Washington DC papunta Los Angeles din. At saka United Airlines Flight 93 8:42 lumipad papunta San Francisco, New York. Ang tinamaan nila World Trade Center, at saka Pentagon, yung iba dyan, naglaban yung mga pasahero, crash nila, Bombo Genesis. Nandun Bombo Pinoy, kindergarten in that time, Bombo Genesis. Ako ng bahay, nanonood ako ng TV. Aga naman ng drama. Nakita ko si tao dito, yung yung World Trade. Bombo Pinoy. Ayan, nagkakaproblema ho ng kaunti, mga kabombo, sa atin pong reception. Kasama ho si Bombo Pinoy Gonzales, first hand experience. Bombo Pinoy, please come back. Yes, 8:46 a.m. ang unang eroplano tinamaan tao. Okay. Sige, okay, ayusin lamang ho natin ng kaunti, mga kabombo, wag ko kayong bibitaw, mga kabombo. Babalikan pa rin po natin ang linya nitong si Bombo Pinoy Gonzales. Kaugnay pa rin po sa naging karanasan ho niya, And of course, 20 or more than 2 dekada na ho nakakalipas, or more or less 22 years na po nakakalipas. May mga maliban sa alaala, may mga leksyon pa rin po itong idiwan, para ho sa mga kababayan po natin na hindi pa po pinapanganak nung time na yon. Bombo Pinoy, please come back. Yes, Bombo Genesis. Nandun tayo sa pangyayaring ito. Yung nang tinamaan ang dalawang tower ng World Trade Center. Nandun tayo. Akala ng lahat doon, drama. Akala ng lahat doon, hindi, tao dito, yung parang maliit na eroplano lang ang tumama o aksidente. Nang tumama yung second plane ng 9:03 a.m. sa South Tower, doon na nakaalam ang Amerika na terrorist attack ito. Tumawag ng editor ko ng newspaper. Sabi na, punta ka na doon, Pinoy, sa area. O sabi ko po, yes ma'am. Kinuha ko muna yung anak ko doon sa kanyang school kasi alam ko matagal ito na mag-cover ng news sa Bombo Genesis. Tayo lang ang Filipino journalist nagka-cover ng event na ito, Bombo Genesis. So, hinatid ko muna ang anak ko sa bahay ng kapatid ko. Doon na late ako sa sasakyan papunta ng World Trade Center. Kung wala siguro doon na hinatid ko anak ko, baka patay na ako ngayon,
Bombo Genesis. Kasi sigurado hindi ako manunood lang ng pangyayari, aakyat ako sa building. Ganon tayo mga journalist sa Bombo Genesis, hindi tayo pwede umakyat. Hindi pwede... Hindi pwedeng hindi makibahagi. Bombo Pinoy. Okay, sige. Medyo nagkakaproblema ho talaga mga kabombo sa reception ho natin with Bombo Pinoy Gonzales. Anyway, abangan pa rin po mamaya. Subukan pa rin po nating makakonekta, kasabay pa rin po ng pagtutok ho natin sa naging karanasan naman po ng isa pong correspondent ho natin doon sa bahagi po ng Estados Unidos. Abangan din ho ninyo mamaya, makakausap din ho natin mga kabombo ang isa pong batikang coach ng basketball. Kaugnay po sa kabuuan po ng FIBA World Cup 2023. Makakasama natin mamaya si Coach Chris Gavina. Kaugnay pa rin po sa kabuuan ng FIBA World Cup 2023. Sige, balikan natin si Bombo Pinoy Gonzales sa kanyang muling linya. Bombo Pinoy, nakukwento mo kanina yung tungkol sa naging experience mo. Ngayon, ang isa sa mga nais ko rin maitanong, paano yung naging bugso ng emosyon during the time na ikaw ay, iiwan mo yung pamilya and then papunta ka na dun sa mismong binumba na World Trade Center, Bombo Pinoy? Yes, so shock kami lahat, Bobo Genesis. Kita mo kasi yung usok sa tower. Grabe, ang taas-taas yun ng tower. One of the tallest buildings sa buong mundo. Kitang-kita sa buong New York yon. So kinuha ko muna yung anak ko sa school niya. Kasi kakatid ko lang doon. Hatid ko siya sa bahay ng kapatid ko. Malapit rin sa bahay ko. Kung hindi ko kinuha anak ko, at saka hindi ako na-late sa sasakyan, papunta ng World Trade Center, patay na ako, Bobo Genesis. Hindi tayo nag-uusap ngayon. Kasi hindi tayo pwede manood lang ng isang event, aakyat talaga ako doon sa building at saka kukuha ng mga retrato. Journalist tayo, Bobo Genesis, tayo lang ang Filipino journalist na nagka-cover ng important na event na yon. Kung wala ang anak ko, patay na ako ngayon, Bobo Genesis. Yung dito, masakit pa rin hanggang ngayon na makikita mo, naalala namin yan. Ninatake, yan yung New York. Madaming Pilipino ang namatay doon sa dalawang tower na yon. At 207 and 2,750 namatay sa New York, 184 ang namatay sa Pentagon, 40 sa Pennsylvania, at saka sobra 400 na police officers at saka firefighters na umakyat sa building na nag-rescue ng mga tao ang namatay na rin, Bombo Genesis. Okay. I understand na mayroong mga repercussion nito, May mga series of events na nangyari after na nito. So baka pwede mong ikwento sa amin anong nangyari na sa Estados Unidos based sa iyong sariling natuklas o sariling natunghayan during that time. Ano yung mga serye ng mga events na nangyari pa after nung bombing o pambobomba doon sa World Trade Center? Yes, ginamit ito ng Amerika, Bombo Genesis, para pag-atake sa Iraq. Kasi hindi natapos yung gera nila doon. Pinakita nila sa buong mundo na kung sino ang atake sa Amerika, may eleksyon. Aatakihin nila. So inatake nila Iraq, eleksyon. Tapos yan, tinalo nila in 3 weeks Iraq. Tapos after that, inatake nila yung Afghanistan. Kasi nandun yung mga terorista nagtatago. Beside ng Iraq yan. Kasi sakit ng loob ng Amerika. Hanggang ngayon, masakit ang loob. Yung sugat, Bombo Genesis, nandyan pa rin sa mga New Yorker. Hindi nakakalimutan yan. Every year yan na pag-commemorate, maalala yung pag-atake ng mga terorista na nag-train na rin sa Pilipinas, Bombo Genesis, ay ang sakit-sakit. Hindi pa rin nila makalimutan niya kasi madami, Bombo Genesis, hindi nila nakita. Maski buto lang ng kanilang labuan doon. Sa ngayon, kahapon lang may na-identify sila 2. Pwede pa nila sinabihan kung sino ito. After 22 years, may 2 pang na-identify na mga victim. 1,648 at 1,649 na victim na-identify. Madaming Pilipino pa hindi na-identify. Nandun ako naglalakad sa Ground Zero, Bombo Genesis. Ang init ng simento sa ilalim. Kung hawakan ko ng kamay ko, mainit. Kung magstay ako doon, yung aking tennis, baka mag-melt. Ang init talaga. That is why na walang bone o walang survivor na nakita. Sigurado, ashes yun. Yung parang cremate ka, wala talaga. Wala. Maski isa, wala kang nakitang
dito remains buo buhay, wala nakasurvive. Bombo Genesis. Kaya may mga report noon na exposure doon sa mga paminsalang mga chemical galing doon sa binumbang mga building. Maraming salamat Bombo Pinoy sa pag-share, pagbabahagi sa aming sa amin itong naging karanasan mo, first and experience during the world itong pambobomba dyan sa World Trade Center 9/11 bombing, Bombo Pinoy. Yes, thank you, Bombo Jess. Bombo Pinoy, Bombo. Yes. Bago yan, may mga dagdag katanungan si Bombo Ever? Yes, Bombo Pinoy, sobrang napakasilimot ng trahedyang ito and nakwento mo nga na based sa iyong experience hanggang sa kasalukuyan napakasakit na sa tuwing inaalala itong September 11. What more pa kaya sa mga pamilya na mga nasawi dahil dito sa pag-atake noong September 11. Sa araw bang ito, merong inaasahan na mga events, most particular doon sa mga natukoy mong makasaysayang mga site kung saan nga inatake ito ng mga ekstremistang mga grupo like yung World Trade Center tsaka yung Pentagon, Bombo Pinoy? Yes, Bombo Everly. Bukas umaga-aga pa yan, babasahin ang lahat na pangalan ng buong biktima, mga biktima lahat, Bombo Everly. No, buong araw yan babasahin doon, no, sa Manhattan, New York, Pentagon, Pennsylvania, no, at saka kung saan-saan pa yung na-crash doon yung mga aeroplano, babasahin niya. They will observe 6 moments of silence. Buong New York umiiyak. Holiday yan. Hindi makakalimutan yan. Maski ako ngayon, every time mag-report, parang iiyak ako, no? Kasi sa pangyayari yun, hindi ang lalim ng sakit, no? Makakalimutan mo yan bukas, no? Makakalimutan mo after that. Pero pagdating na naman September, nandyan na naman yan. Kasi hindi namin makalimutan niya after US Open Tennis kasi yan. Ang pinakamalaking event ng lawn tennis sa buong mundo. Mamaya, after that, nangyari yun. Yung atake na yun. Bobo Everly. Okay, sige. Maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong mga karanasan, Bombo Pinoy. Yeah, ito si Bombo Rufino Pinoy Ligarda Gonzales. Nagulat para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Atin pong Bombo International News Correspondent doon sa Estados Unidos, mga kabombo, si Bombo Rufino Pinoy Gonzales. Kaugnay pa rin po dito sa 911 bombing. Abangan pa rin po mamaya ang dagdag pa natin mga update mula ho dyan sa Estados Unidos. Tungo din ho tayo dyan sa Morocco ho mamaya. Kaugnay din po sa nangyari pong lindol, mga kabombo, kung saan ay humigit kumulang 2,000 katao na yung sinasabi hong binawian ho ng buhay. Matapos nga hong maitala itong isa sa pinakamalakas na lindol sa bahagi po ng Africa. Samantala muna. Pinuri ng mga leader ng Kamara de Representantes sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa kanilang mga hakbang upang mapababa ang presyo ng bigas hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa global market. Ayon kay Quezon 1st District Representative Mark Enverga, ang chairman ng House Committee on Agriculture and Food, ang desisyon ni Pangulong Marcos Jr. na magpatupad ng price ceiling at ang pagsasagawa ng inspeksyon ni House Speaker Martin Romualdez sa mga warehouse ng bigas ay nakatulong upang humupa pa ang presyo ng bigas. Kapansin-pansin din umano ang pagbaba ng presyo ng bigas sa Vietnam matapos na magkansila ng trader dahil sa ipinapataw na price ceiling sa Pilipinas. Ang presyo umano ng 5% broken rice ng Vietnam ay bumaba ng 2.3% at naging $628 kada tonelada mula sa Setyembre 5 hanggang 7. Ito na umano ang naging pinakamalaking pagbaba sa presyo mula nang ipagbawal ng India ang pag-export ng non-basmati white rice. Sinabi naman ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda, ang chairman ng House Ways and Means Committee, na ang pagpapatupad ng price ceiling ay tila gumising sa mga negosyante sa kanilang ginagawang pagtataas ng presyo. Ang pangako umano ni na Pangulong Marcos at House Speaker Romualdez na tugunan ang pangangailangan ng publiko ay makikita sa kanilang mga hakbang na pababain pa ang presyo ng mga bilihin para sa mabibsa ng paghihirap ng mga nakakaraming Pilipino.
Nauna nga rito ay iniugnay ni House Speaker Romualdez ang pagbaba ng presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado matapos na ilabas ng Malacanang ang Executive Order No. 39 na nagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Ayon sa datos ng US-based Markets Insider, ang world market price ng bigas ay bumaba na sa 21% o mula yan sa $384 US dollar kada metriko tonelada noong Hulyo ay naging 32 o 332.4 US dollar na lamang ngayong buwan. Sinabi naman ni House Speaker Romualdez na maraming negosyante ang nagkansela na rin ng kanilang mga order bunsod ng price ceiling kaya nabawasan ang demand na nagresulta naman sa pagbaba ng presyo nito. Muli ring iginiit ng House Speaker ang ginawang pagpapataw ng price ceiling ng Malacanang na hindi umano maitatanggi na naging epektibo laban sa mga hoarder at price manipulator. Samantala, inirekomendaho ng economic team ng Marcos administration ng pagpapababa naman sa taripa ho ng bigas mula sa kasalukuyang 35% na rice import tariff rates para humatugunan ang pagtaas ng mga presyo ng bigas dito sa ating bansa. Ayon kay Department of Finance Secretary Benjamin Diokno, maaring babaan ng pamahalaan ang taripa ho ng bigas sa oras na nag-adjourn ng Kongreso sa katapusan niyan ng Setyembre. Maaarian niyang gawin ito sa pamagitan po ng executive order basta't hindi nasa sesyon ang Kongreso. Sa ilalim kasi ng Rice Tarification Law, pinapahintulutan ng Pangulo na magkaroon ng kakayahan na i-modify o baguhin ang import duty ng bigas sa ilalim po ng itinakdang limitasyon. Maaari lamang itong maisagawa kapag hindi nasa sesyon ang Kongreso at anumang pagbabago ay magiging epektibo 15 araw pagkatapos itong mailathala. Ayon pa sa Finance Chief, maaring simulan ang pagsasagawa ng public hearing sa panukalang ibaba ang taripa ho ng bigas habang nasa sesyon ng Kongreso hanggang sa Setyembre 29. Ipinaliwanag pa ng kalihim na maaari ding maapektuhan ang revenue ng pamahalaan sa pagbabawas ng taripa sa bigas kung saan base sa Bureau of Customs nasa 16.8 billion pesos ang kanilang nakolekta sa taripa ho ng bigas mula Enero hanggang Agosto 26 ng kasalukuyang taon. Subalit kung isasakripisyo ang revenue, hahantong naman ito sa mas mababang inflation at mas malaking benepisyo para ho sa taong bayan. Sinabi naman itong si Diokno na kung sakali ay magiging epektibo sa loob ng 3 buwan ang panukalang mababang taripa sa bigas. Samantala, sa iba pang balita, nasa 79 mga kandidato na para sa barangay at sangguniang kabataan elections ang inisyuhan ng show cause order dahil sa umano'y election offenses, kagaya na lamang ng maagang pangangampanya ayon sa Commission on Elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nabigyan ng 3 araw ang mga kandidato na pagkatanggap ng show cause order na ipaliwanag ang kanilang panig kaugnay sa mga akusasyon. Saad pa ng COMELEC Chairman na resulta na rin ito ng motu proprio investigation ng poll body at mga natanggap na report ng ahensya kung saan may kapangyarihan ng COMELEC na mag-imbestiga at maghain ng sarili nilang reklamo laban sa mga kandidato na nasasangkot o nakagawa ng election offenses. Muli namang nagpaalala din ng ahensya laban sa maagang pangangampanya dahil sa Oktubre 19 hanggang 28 pa lamang magsisimula ang panahon ng pangangampanya. Anya may tuturing ng premature campaigning ang posters at pag-promote ng sarili sa social media bagong pagsisimula ng campaign period. Kuha pa tayo ng mga dagdag na development mga kabombo. Ito hong mga karagdagang maritime assets, hiling po ng Armed Forces of the Philippines sa pamahalaan para daw mas mahigpit na mabantayan ang teritoryo ng Pilipinas. May nakuwang report naman po dito si Bombo Marlene Padiernos. Mariing pinabulaanan ng liderato ng Philippine Army ang mga alegasyong ipinupukol sa kanila pahinggil sa pagkawala ng 2 aktivista sa bahagi ng Orion, Bataan. At kaugnay nga niyan, at bukod pa mga pagbabalita ay muling iginiit ng Armed Forces of the Philippines ang kinakailangan nito ng dagdag na kagamitan at maritime assets para sa mas mahigpit na pagbabantay sa West Philippine Sea. Ito ang binigyang diin ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medela Galara kasunod ng panibagong panghaharas na naranasan ng bansa sa kamay ng China sa West Philippine Sea sa isinagawang pinaghuling resupply mission ng mga tropa ng Pilipinas sa Ayungin Shoal at maging ang ginagawang patuloy na panggigipit ng China sa mga Pilipinong mga isda.
Ayon kay Colonel Aguilar, malaking tulong para sa Armed Forces of the Philippines kung magkakaroon ng dagdag na maritime assets ang bansa upang mas mabantayan nito ang teritoryo ng Pilipinas, partikular na ang pagpapatrolya sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Paniwanag niya, mahalagang palakasin pa ang pagkasagawa ng maritime domain awareness sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong radar system na may 360-degree capabilities tulad na lamang ng isang submarine. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Madel Aguilar. We have to increase our capability to conduct maritime domain awareness and other capabilities that will make sure that we have a 360 degrees capability to know what is happening. A submarine is advantageous to any country. But wag naman sana ninyong isipin na warmongering tayo, ha. We are just developing our capability because we just want to protect what is ours, what will benefit the Filipino people. We have to increase. Pang mga pahayag ay inilinaw naman ni AFP o Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Aguilar na malaya pa rin makakapangisda ang mga Pilipino sa Scarborough Shoal o sa Bajo de Masinloc. Sa kabila ito ng insidente ng pangaharang ng China na Coast Guard at Chinese militia o maritime militia sa pagpasok ng mga mangingisdang Pilipino sa nasabing lugar. Ayon sa opisyal, sa pamamagitan ng pinagsama-samang puwersa ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at National Intelligence Coordinating Agency ay magtutulong-tulong ito sa pagbibigay ng assistance sa mga Pilipinong mangingisda upang makapalaot pa rin doon sa bahagi nga ng Bajo de Masinloc na kilalang sagana sa marine life. Kung maalala, kamakailan lang ay iniulat din ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na naging matagumpay ang pinakahuling isinagawang resupply mission nito sa mga sundalong nakapwesto sa BRP Sierra Madre sa kabila ng tangkang pagpigil pa rin ng mga barko ng China sa mga barko ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, nagpahayag naman ng kanyang pakikiramay si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa Morocco na niyanig ng magnitude 6.8 na malakas na lindol noong Sabado. Sinabi ni House Speaker Romualdez na ang pangyayari ay isang paalala na hindi matutukoy kung kailan magaganap ang isang lindol. Nagpasalamat din si House Speaker Romualdez sa Department of Foreign Affairs at Ambassador Leslie Baha sa kanilang pagpupunyagi upang maitaguyod ang kapakanan ng mga Pilipino sa Morocco. Hinimok din ni House Speaker Romualdez sa mga kababayan natin na nasa Morocco na maging alerto at vigilant. Agad ding makipag-ugnayan sa mga opisyal ng gobyerno, partikular na sa Embahada ng Pilipinas. Sa iba pang mga balita, mga kabumbok, kuha din po tayo mga development. Itong kampuhon ng pinatalsik daw na mambabatas na si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. Sinabing hindi pa rin daw uuwi sa bansa ang dating mambabatas sa kabila ho ng warrant of arrest na una pong inilabas ng korte laban ho sa kanya. Sa iba pang mga balita, detalye ho ng balitang yan mula ho sa Department of Justice. Nasa linya ho natin si Bombo Victor Liantino. Balikan po natin mamaya ang linya ho ni Bombo Victor Liantino. Kaugnay pa rin po dito mga kabombo sa sinasabing hindi pa rin po pag-uuwi nitong si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. na una nga pong idineklara bilang terorista, mga kabombo. At maliban ho dyan, meron din po siyang warrant of arrest na inilabas din po ng korte laban ho sa kanya. Abangan po mamaya ang mga dagdag na development mula pa rin sa Department of Justice. Nagbabalik si Bombo Victor Liantino. Baba Vic. Sige, abangan po mamaya mga kabombo ang development pa rin po dyan or tungkol pa rin po sa usapin na yan. Samantala sa iba pang mga balita o iba pang mga development dito po sa ating bansa o dito po sa ating sa bansa mga kabombo, no? Update din po tayo sa iba pang mga usapin, iba pang mga issue. May kaugnayan po sa mga nangyayari ngayon dito po sa ating
bansa. No? Yung pong price cap daw ng mga bigas, hindi na ho magtatagal. Ayon po yan sa Department of Agriculture. Magandang balita ho yan para ho sa mga retailers na apektado, sinasabi hong nalulugi simula po sa pagpapatupad ng price cap o price ceiling. May nakuha report po dyan mula sa Department of Agriculture, si Bombo Jovino Galang. Naniniwala ang Department of Agriculture na hindi magtatagal ang ipinapatupad na price ceiling sa mga presyo ng bigas. Sinabi ni Attorney Willie Ann Angsi, ang Legal Service Department Head ng nasabing ahensya, na kapag nakabalik na umano sa normal prices ng mga bigas, ay maaari nilang tanggalin ang executive order na ipinapatupad. There is no definite date as of yet, but as what the President intends, this is intended to be a transitory and temporary measure. Hanggat ang gusto po natin ay napaka maiksing panahon lamang po, no? Goal lang po natin ay kahit papano mag-stabilize po ang presyo ng bigas. Ang masasabi lang po namin ay siguradong hindi po to magtatagal. Just a temporary and transitory measure. As to the number of days, there is no instruction yet po from the President. Talagang hinihintay po natin ito na pong harvest season para sigurado pong makakatulong itong factor na to para mag-stabilize ang presyo ng ating bigas. Sa ngayon, anya ay patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga iba't ibang ahensya para matiyak na naipapatupad ang nasabing price ceiling sa mga pamilihan sa bansa. Ang DA po talaga pong magmamonitor kami. We will be on the ground. We will work closely with our farmers to ensure na hindi po sila babaratin. Naiintindihan po namin yung mga hinaing nila, no? Kasi apektado po talaga ang lahat, lalo na po sila dito po sa price ceiling. Pero yun lang po, on the part of DA, we can commit to really monitor yung movement po nitong pagbili po ng ating traders sa ating mga farmers. At i-ensure po natin on our end that we will intervene if babarating po sila. Ay nagtutulong-tulong po kami, no, kasama ng DSWD at DTI para po masolusyonan itong mga hinaing ng ating mga small retailers. Alam po natin na talagang sila po ang direktang maapektuhan nitong price ceiling. At gayon pa man, magpo-provide po ang DSWD ng tulong pinansyal para po dito sa mga apektadong retailers. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Kaugnay pa rin po ng usapin na yan, mga kabombo. Ang Department of Social Welfare and Development sinimulan na rin po pamamahagi ng ayuda sa mga rice retailers na apektado nitong unahong ipinatupad na price cap. May nakuhang report naman po dito si Bombo Tropio Anuada Jr. Sinimula na ang ipamahagi ng Department of Social Welfare and Development ang ayuda para sa rice retailers na apektado ng Executive Order No. 39 ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang binigyang diin ni Secretary Rex Gatchalian na mahalaga na mapangalagaan ang kapakanan ng mga micro, small and medium enterprises na matulungan silang makabangon mula sa epekto ng price cap sa bigas. Tulong ito kasunod na ipinataw ng 41 at 45 pesos na price cap sa regular at wheel-milled rice. Price cap itself is a support to our consumers. Lagi nga sinasabi na dahil sa EO ng 39, ngayon merong mura na bigas na mabibili ang ating mga consumers. The EO itself is the support to the consumers. Now itong financial assistance natin or livelihood grants natin, ito naman yung suporta para sa ating mga micro rice retailers. Ayon kay Gatchalian, tuloy ang cash assistance bilang bahagi ng livelihood grant ng kagawaran. Kasabay ng pamamahagi ng 15,000 cash aid sa mga apektadong rice retailers, pinag-aaralan na ng Department of Social Welfare and Development ang posibilidad na madagdagan pa ito. Nasimulan na nitong Sabado sa Metro Manila, partikular na sa mga lungsod ng Quezon, Caloocan at San Juan. Layunin nito ng pamamahagi ng cash aid ng pamahalaan para maibsan ang pasaning pinansyal ng maliliit na retailer na napilitang magbenta ng kanilang stocks na bigas sa mas mababang presyo. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Samantala, dumako tayo sa mga karagdagang pangbalita mula sa lalawigan, doon naman sa ibayong dagat. Mga residente doon sa may Morocco sa labas ng bahay pa rin natutulog dahil sa takot sa sunod-sunod na aftershocks. 3 araw naman ang pagluluksa nagsimula na. Kaugnay niyan, may nagkalap na panayam ang Bombo Radio Iloilo. Pinili ng maraming pamilya sa Morocco na magpalipas ng sunod-sunod na gabi sa labas ng kanilang bahay dahil sa takot sa aftershocks kasunod ng magnitude 6.8 na lindol na dahilan ng pagkamatay ng higit 2,000 mga residente sa naturang bansa. Ayon kay Bomber Erline de la Cruz, international correspondent sa Morocco, kahit na Biyernes ng gabi pa nangyari ang lindol, hanggang ngayon ay may mga residente pa ring dala-dala ang banig at kutson at natutulog na lamang sa labas ng kanilang mga tirahan. May namatay rin umano, hindi dahil sa aftershocks kundi dahil sa atake sa puso dahil sa takot sa naturang insidente na siyang pinakamalakas na lindol sa naturang North African nation sa loob ng higit 120 taon. Nagsimula na rin ang 3 araw na pagluluksa kasunod ng deklarasyon ni King Mohammed VI. Ipinagutos rin ito sa mga moske sa buong bansa na magsagawa ng funeral prayers. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang pagdating ng tulong at rescue groups mula sa iba't ibang mga bansa. Tapos ang mga tao, siyempre nagpanik, pumunta sa labas ng bahay at yung iba, hanggang ngayon sila sa labas natutulog sa gabi kasi nga natatakot sila sa mga aftershock ba. Sa Casablanca may record na may namatay, siguro sa nervyos ba. Wala naman naapektuhan mga Pilipino. Kami dito mga Pilipino, mga OFW. O 6,000 kami dito. Ay maayos naman ang pamamalakad ng gobyerno dito tungkol dyan sa mga namatayan. Pinagdinis na nga yung mga naapektuhang mga establishmento. Si Bomber Erline de la Cruz, international correspondent ng Bombo Radio sa Morocco. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kuha pa tayo ng mga dagdag na development mula pa rin po dyan sa Morocco, mga kabombo. May idineklara din po na 3 araw na pagluluksa ang Moroccan government at makibalita ho tayo mula sa linya ng Bombo Radio Vigan. Naideklara ang 3-day national mourning sa Morocco dahil sa nangyaring magnitude 6.8 na lindol na ikinasawi ng mahigit 2,000 residente. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Bombo International News correspondent Michael Lopez, kasabay ng pagluluksa ng nasabing bansa ay dineklara rin ng Moroccan King Mohammed VI ang pagpapatupad ng half-mast sa mga bandila sa mga public buildings para sa mga naging biktima. Anya, ang higit na naapektuhan sa lindol ay ang probinsya ng Marrakesh na kung saan hanggang ngayon ay nakararanas pa rin ng mga aftershocks dahil sa lindol. Dahil dyan, maraming mga residente na natatakot nang bumalik sa kanilang mga bahay dahil sa posibleng pagguho at maging epekto nito kung kaya't may mga natulog na sa mga kalye o kalsada upang mapanatag ang kanilang kalooban. Maliban dyan ay naipatupad din ang national blood donation sa nasabing bansa para sa mga nasugatan na biktima na nangangailangan ng dugo. Idinagdag nito na sa pananatili nila sa Morocco kasamang kanyang asawa ay unang pagkakataon nilang maranasan ang paglindol sa nasabing bansa dahil sa nakalap nila ay noong 1960 pang huling naranasan ang pinakamalakas na lindol sa nasabing bansa. Ang gobyerno nila, si King Mohammed VI ay nag-declare kaagad ng 3 days pagluluksa para sa mga namatayan, sa lahat-lahat, sa mga apektado ng lindol. Nagpadala na rin siya ng local rescue team at saka mga medical help. Lahat ng magagawa ng gobyerno nila na tulong, pinadala agad-agad. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala doon naman sa may Hong Kong ay nagdulot po ng malawakang pagbaha ang nararanasan doon po na pagbuhos ng ulan. Kaugnay niyan may nakalap pang mga detalye ang Bombo Radio Dagupan. Nagdulot ng malawakang pagbaha ang pagbuhos ng ulan sa Hong Kong. Ayon kay Marlon de Guzman, ang Bombo International News correspondent mula sa naturang lugar, puspuson na ang isinasagawang aksyon ng kanilang lokal na pamahalaan nang sa gayon ay mabigyan ng agarang tulong ang mga nangangailangan.
Matatandaang nagsimula ang pagbagsak ng malakas na pag-ulan sa Hong Kong noong Huwebes kung saan ang Weather Observatory ng syudad nakapagtala ng 158.1 millimeters ng ulan, ang pinakamataas simula noong taong 1884. Kaugnay nito, anya ay nagpalabas na rin ang mga otoridad ng flash flood warnings habang ang emergency services naman ay nagsagawa ng rescue operation sa ilang bahagi ng teritoryo. Dagdag pa nito, nagbabala na rin ang mga otoridad ng posibilidad na pagkakaroon ng landslides at anya pa, pinayuhan na rin ang mga motorista na iwasan ang mga retaining walls. Samantala, wala naman anyang naitatalang nasaktan o nasawi sa mga kababayang Pilipino sa epekto ng nasabing malakas na pagbuhos ng ulan. At walang naiulat na namatay o nasugatan o na-hospital sa ating mga kababayan OFW. Yun po ang situation ng mga OFW ngayon dito sa Hong Kong. Paka-safe and secure nila pagdating sa mga kalamidad na ganyan. At yung mga low-lying highways ay talagang nalubog at hindi makapenetrate ang mga maliliit na sasakyan. Kaya makikita mong may mga nalubog. At saka sabi ko nga, pagdating sa mga ganyan ay yung quick reaction team ng mga calamity ng Hong Kong ay napakabilis. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Laila de Guzman nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpaabot ng kanyang pagdarasal sa mga biktima ng magnitude 6.8 na lindol sa Morocco si Pope Francis. Sa kanyang misa sa Vatican nitong linggo ay ipinagdasal niya ang mga mamamayan ng Morocco. Pinasalamatan din ng Santo Papa ang mga rescue workers na tumulong sa naganap na paglindol. Magugunitang maraming mga gusali ang gumuho kung saan nag-iwan na mahigit 2,000 ng katao ang nasawi. Kaugnay po niyan, pakinggan po natin ang bahagi ng dasal ni Pope Francis. Cari fratelli e sorelle, my dear brothers and sisters, I would like to express my closeness to the dear people of Morocco who have been touched by this devastating earthquake. I pray for those who are injured and those who have lost their lives. There are many. We pray for them and for their families. I think all those who are involved trying to help and take away the suffering of these people. We pray that's the help of others. We pray that we can all help in supporting this population in this tragic moment. We are very close to these people of Morocco. Bahagi yan ng dasal na ipinaabot ni Pope Francis para sa mga biktima ng malakas na lindol sa Morocco. An exchange update. Sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies mga kabombo sa araw na ito, ang isa pong US dollar katumbas ngayon ng 56 pesos and 63 centavos. Para ho sa Hong Kong dollar, katumbas ito ng 7 pesos and 25 centavos naman. Para ho sa Singaporean dollar, 41 pesos and 63 centavos. Para naman sa Saudi Arabian Rial, ito ho'y katumbas ng 15 pesos and 15 centavos. At nasa 60 pesos and 82 centavos ang katumbas ng isang euro. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made.
We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown, 105 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa takla alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, kapalag ng palatuntunan ang Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sang Lunes sa petsa 11 kita sa bahin sa bulan sang Setyembre tuig 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa ring nga makota at the same time sa aton sa ring nga makabombo, kita may nabilin nga 105 dias na lang antes magabot adlaw sa Pasko. That's December 25, 2023. So advance Merry Christmas sa ito ng tahan, no? Sa aton sa ring nga makabombo, no? Kag at the same time sa aton sa ring nga Star Nation. 3 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Anong labing talopang doon? Pinakamadalagkuan ta nga mabalita sa aton sa ring nga top stories of the day, sa madalagkuan sa ring nga mabalita lokal. Pero naton karon ang pinakaulihing sitwasyon, no? Sa dito makabaran sa bahin sang mga nagkalasunugan sa barangay 7, no, diri sa bay syudad sang Bacolod, no, sa 6th Street. Ang 6th Street sa Tilegdan sa ring Sabado, no, nga daw kuan siya mo, no, nang tunga. Ang diri nga portion ang Bacolod na tukod bla nga building, no, ang ining nagharang nga building da sa 6th Street bagay ti lote man nila ini. Ang ESG building daw isa sa marason nga ginalantaw, no, nga ang ining nasambit nga kuan ano nasabit iyang edipisyo ang nagbalabag sa aton sa ring Bureau of Fire Protection kon sa BFP, no, kay ti daway kita sudlan. So although private nga property ina pero sa likod sinagali, no, atutong damo-damo nga mapamalay sa barangay 7 diri sa bahin sang syudad ya sa Bacolod, no. So pero may mga tension kuno nga nagluntad sa Tilegdan nga Sabado. Pero ti duway man nga sa PAC sa Bureau of Fire Protection kung sa aton sa ring BFP, importante dira nga ti matapna bagilayon ang sunog, no. So mga 200,000 pesos kuno ang balor sang kalitan sang siring nasambit yang sunog. Kaya isa sa marason nga ginanantaw sa diri, no, sa pagluntad sang sunog, ang gibiyaan kuno nga ginsunad nga tinigang pero nagagamit sila sang butane gas. Ang butane gas kabalogin kita nga ti delikado ini, no, may mga tinion nagalupok ang ining nasambit yang butane gas, no. So mas okay kag komportable para sa aton nga magamit sini, pero sa aton sa nga makuturan dapat man nga mangin responsable kita, no, sa paggamit sa pwede man na nga ti maluto kita, hindi kita daya magluto sa kuani, hindi kita daya magluto sa sulod sang balay, no. Kung sa kusina man, no, bantayan tagid iya sang maayo, no, kay ti kabalo naman kita kung ano ang mangin konsekwensya bala, no, sang sining butane gas. Ang una daw kuan ini gin warning na ini, no, sa Bureau of Fire Protection o kan BFP naton nga delikado ang paggamit, no, sa siring butane gas sa pagluto. So pwede ina maluto ta ibutang ta sa kuan bala, no, sa hilway nga lugar, no, nablang safe kita da, no. So hindi nga ti pabayan naton ti hindi ta magsalig ti karong kay lumupok.
no, so nagluntad ang sunog. Tembal sa Bureau of Fire Protection, no, hindi man kuno hindi man kuno silingati do balasolon gid sa abi ang ining isa ka residente, no, nga gintunaan sang sining sunog. No, so kay manti hindi naman hungod, no, so that's why ngati wala man sa sang kaso nga tubangon sa paro na bina, no, kaso nga arson. No, so muna sa ato sa ring nga makauturan, no, the same time sa ato sa ring nga makabombo. So ibaloon tani karon, no, anong latest assessment ang mga na mabiktima, daway kita to daw na utod naman ta. Ang mga biktima sa sunog karon nagapabilin sa bahin sa evacuation center dira sa may Barangay Villa Montegim. No, so ibaloon ta to karon ang latest nga sitwasyon, no, sa mga nasunugan. Kag balikan taman, no, si Kapitana Hershey Sibog, no, sa no, sa Barangay 7 diri sa may syudad sa Bacolod. Tinagligad to ang Barangay 7 tubla, no, sa graduation matutani, no, ang mga nagkalasunog man o sang mga uniforme sa mga kabataan nga ti gamiton para sa graduation o nagkalasunog man. Subong amo naman na, no, so ano ni nga mga ano ni nga mga pagtilaw karon ang ara sa Barangay 7 diri sa may syudad sa Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga pabalita, no, di man sa ato sa nga para tuntunan na tapos na ang duha ka adlaw nga distribution sang bugas, no, para sa residente sa syudad sa Bacolod. Kung ikaw ang bona fide registered voter, no, sa syudad sa Bacolod, so makakuan ka na, no, baton ka sa 2 ka kilo nga bugas. Medyo quality man no, nga bugas ko sa bagay tinami man ko na puti man tapos humok. Basta mag-uluto, no, pero kung magbugnaw ti basi matigaman. Importante nga ti nakabaton, no, ang kadamaan sa 2 ka kilo nga bugas kada isa basta registered voter ka 18 anyos pasaka, no. So ti ginabasihan ang record sa Bahinsang Commission on Elections kon sa COMELEC. Ang iban way na nagkadto kay because siya ti plitihan namon kalayo pa sang venue, no, so do sakto lang nga nagdawat lang kami sang bugas niya hindi na lang pero ti tani may mapagi man pwede man kamo nga makasugo dito mapadala sa authorization nga siya ang makuha kay because may trabaho kamo, because hindi kamo kakadto, no, physically hindi kamo physically fit, no, so pwede man no, so galing kati bano ay nalang ko na gin-skip na lang gid nila, no, ang pag ang pag kadto sa baga distribution center. Di sino mga kapitan to, sino nga mga barangay official to nga no, nga mga damol guya nagsagad makapasilitar to, no, nga kung saan puro pakita man awat pa. Sige, balawon ta na karon sa aton nga pagpalagad, no, sa final assessment man sa aton Department of Social Services and Development o kundi DSSD. Makatapos ay DSWD kag at the same time pila ka mga agency nga nagpa-facilitate sa sining tagtaganay sang bugas. Samtang duga pa sa diri nga babalita ang mga impormasyon sa mga balita sa luwasang pungsod. Diri man sa aton sining nga pagalagad, ano? So hibaloon ta karon, no, ang ining sa bahin sang 9/11 attack, no, ang anibersaryo, no, direktamente dito sa bahin sang New York, no. So ang iban, no, naga-offer sang pila ka mga flowers, no, sa siring natabo, no, nga 9/11 attack anniversary. Kuha na gali ini, no, sobra na 2 dekada, no. So way back 2001, no. So 2023 subong, so badawa na kadekada, no, ang World Trade Center attack ang Pentagon. As well as sa pag-crash sa United Airlines flight number 23. Eksakto gid subong, no, September 11, 2023, no, sa annual ceremony sa 9/11 Memorial Plus Museum, no, to the yearly tribute in light nga ginatawag, no, may kuandria, no, may pila ka mga events ba dito sa New York City in honor sa siring kapin sa 3,000 ka mga kabuhi, no, ang nagkaladula, no, sa bahin sa ato siring makuturan dito sa World Trade Center. Of course, sa mga kabombo man aton, no, ang
update man naton sa luwasang pungsod no dito sa may bahinsang sa bahinsang Morocco. No, so sa Morocco kapin sa 2,000 man no ang mga nagkalabata as of this time. No, so sa 6.8 magnitude nga linog, 2,000 ang mga nagkalamatay kag kapin sa masobra sa 2,000 man ang pilason. Kung ang mga injured. No, so ang nami lang kay wala sang mga Filipino no nga naga-estar didto karon iya sa bahinsang sining epicenter no sang linog sa bahinsang Morocco sa nabukid nga bahinsang Marrakesh no sa Marrakesh dito sa Morocco. So according sa aton nga Bombo International News correspondent, pwede ta madibalikan sa karon to no. Mary Jane Garcia direkta sa bahinsang Morocco nga konsidente wala ako no sa mga Filipino nga naga-start dito kati puro mga tumandok no ang naga-start to no nga Moroccans. So ang mga tumandok nga ginatawag no nga mga Berber. So amo ni sila no. So ti pangamuyoan taman sa gyapon may 3 kadlaw nga pagpaligan sang International Day morning sa mga nagkalamatay no dito sa bahinsang linog o kon sa 6.8 magnitude nga linog dito sa Morocco. Sige, no? So samtang pilapay ka mga balita lokal naton or sa sports kita anay, no? Basi makalabot mo kita either Coach Leo Seralbo kung okay si Sir karon, no? Kwao naton ay sa nga linya kati sa si Sir Seralbo subong opening sang kwan, no? Sang klase una nga klase naman sini nga semana sa bahin sang aton sini nga mga pampubliko nga mga eskwelahan no diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod no. So ibulon tani sa aton sini nga bakotan ang latest nga assessment no. So congratulations gid sa bahin sang di mo lang naguruto pagpakita na kay do medyo nagakuan kita da no nagaka problema no sa FIBA World Cup 2023 naton no sa aton sini nga mga kabombo no sa sports. So congratulations kid no sa team Germany. Ay nakuha kid sang Germany ang kampeonato sa 2023 FIBA Basketball World Cup Finals no matapos kabalutos sini ang Serbia. Di ba to ang Serbia amo ni ang kwan ang lugar ni ano no sang bagulo to nag champion nga team sa kwan sa NBA sa Denver Nuggets nga si Nikola Jokic. Why sa kampang galing no? Why no kung nampa kampang siguro ti base kon base kon mag sila ang nakadaog kaling kay ti kinalungan man nga daan ang iyang nga lawas ka base baldahon lang sa bla sa FIBA bla. Tapos hindi na sa makabalik sa NBA no manog bukas naman gaan sa bulan sa Oktubre ang season NBA season 2023-2024 no. So ginahalungan gid ini no although ara presensya ni Nikola Jokic di ang Germany no sila ginakakwa sang Naismith Trophy kontra sa bahinsang Serbia no sa score nga 83-77. So mga pilang abanse no mga anom lang ng 7 o anom no anom ka puntos no ang abanse no sang Germany. Grabe ba rank number 11 no ang Germany, ang Serbia rank number 6 no. Oh, sige pero bantayan ta niya. Amo na ambal ni Sir Jokes Petevilla bla ang presidente sang sama na weightlifting na Pilipinas nga siling niya sa Olympiada USA ginaya ang hindi mabangbang no. Kaya ra daya sa Stephen Curry, ara da sa LeBron James no, si Nikola Jokic ti Serbia man saya no. So ti mga teams man sa okon players man no sa Amerika. Ara na ya sila daya ang nagakampiyon no sa bahinsang Olympiada. No, ti ang USA nahulog na sa tagtan nga Sabado, no? So I think the Germany man ang nagpierde sa ila. No, sa bahinsang sining hinampang no, that's why ini sila ang nahulog, no? So ano ang mga latest assessment sa diri ba? Ti grabe man no, naga-rejoice subong no ang team Germany. No, naga-rejoice subong ang team Germany sa bahinsang sining ila nga kadalagan pagkampiyon sa FIBA World Cup 2023. So FIBA World Cup 2023 gidala sa iyo sa Arena Plus kag ang Bombo Radio Philippines. Sige
Sige. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 16 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Oy, karon bantayan nyo ha, ang awarding sa aton siring mga tagdaog no sa bahin sang 7th weekly draw no naton nga game pergayon diri sa istasyon sa Bombo Radio aton nga studio draw. Karon na mag-alas 9:30 sang aga no mag-award ta sugod kita award no sa matagdaog naton. First prize winner Sandra Platinos sang Alunan Baybay Barangay 35 Bacolod City nga may proof of purchase nga coupon sa Arpolete Pawn Shop and Jewelry. Siya makabaton sang 5,000 pesos. Second prize winner naman amo si Russell Pacto sang Parawan Talok Bago City nga may proof of purchase nga coupon man sang Arpolete Pawn Shop and Jewelry. So siya makabaton sang 4,000 pesos nga cash. Kag syempre third prize winner amo si John Ray Parcon sa Barangay Panukoy Bacolod City nga may proof of purchase nga Silver Swan. Kag siya ang makabaton sang 3,000 pesos. Samtang ang aton nga weekly consolation prize winners no makabaton sang 1,000 pesos kada isa mo sa nayong Necavera El Celerio sang CR Corner Rivera Paglaom Street Granada Bacolod City. Uy, taga Granada bumbulit nagdaog no pangilalahon sa dito karon no matamat na sa iya pangilala mo. Matamat na sa pangilala tos Granada ti ako bumulit hindi mo man ko to pagpabayaan sa San Dionisio. Ati ba nga approve without thinking? Di ba man ta plano? Wala man ta plano. Okay, sige. Grabe nga pala dahil. Tapos ang filing bumulit. Ulihin ang imo. Okay, sige. No? So at the same time, ma-award mo kita sa consolation prize winner ni Nita Rosal sang Ninita Rosal sa Block 7 Lot 16 Phase 6A Purok Pagidait Barangay Numanan no na gamit sa proof of purchase nga Nor Cubes kag si Joan Badong sa Hacienda Havillanos Barangay Cancelian Murcia Negros Occidental na gamit sa proof of purchase Orocan. Si Celerio na gamit proof of purchase nga Efficacent Oil. Ti sige, no? So, award na to ni karon ba? O ti malipayo naman, no? Nga mag-isip kita, linibo naman. Ka peso sa aton isipon. Kag syempre, ti sa mga winners na tonto, no? Sa ang tiligtan sila nga 7th weekly draw sa Silay City Public Market ba? O ti nagapasalamat gid kita, no? Maayo gid ang venue ginhatag sa aton, no? Sa Silay City Government, headed by Mayor Judith Gallego, sa Silay City, no? So, damo gid nag-enjoy sang tiligtan sila Sabado sa aton nga 7th palengke draw activation. So congratulations gid sa aton mga winners ano, tag 500 pesos man may pulo nga gingabot nga nakabaton 500 pesos na cash kag 800 pesos nga worth sang goods plus may ara man kita sa mga winners sa parlor games 500 pesos man ang ila nga nabaton. Sa aton sa rin nga mga kabombo. Congratulations sa inyo tanan-tanan. No? So parayon lang sa pagpadala sang inyong mga entries no kay nagahilapit ng aton sa rin nga grand draw. No? So sa grand draw naton tinadagko man mapapremyo ang aton sa rin nga iga panagtag para sa aton nga mga kotoran. So di magkalipat kay diri sa aton no sa bahinsang West Visayas sa bahinsang Iloilo sa sa Aklan sa Capiz no sa bahinsang Tacloban Bacolod no so may igatag diri sa aton no nga apat gid ka mga e-scooters no apat no ka mga e-scooters igatag diri sa aton. So pangamuyon naton nga makatupa na di no sa aton sa may bahinsang area no sang siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. No, so ang e-scooter, no, so dako gini nga bulig man, no, so uso ni subong, no, ang e-scooter kon electronic scooter, no, so hindi niya motor nga scooter but e-scooter kon electronic scooter. No, so may panagtag kita, no, sa diri makita nyo 13 units ang e-scooter nationwide, no, so makita sa aton Facebook page kung anong itsura yus na, no, sang e-scooter. So magamit man nito mo, no, as transportasyon, no, so gali rechargeable lang ni siya. No, so pero dako nga bulig no? Paigad-igad lang tan itang patunga ka base sa lakay ta kadalagko nga mga salakyan. Sige, no? So para na sa pagpadala gamit ang mga proof of purchase kay dagko mapapremyo nga panagtag naton sa grando nagahilapit naman, no? First prize
per area ini, no? So meaning to say diri sa syudad sa Bacolod, ka probinsya sa Negros Occidental, may magabaton gid, no, sa mga papremyo. First prize nga 20,000 pesos cash. Second prize nga 10,000 pesos cash. Kag third prize nga 5,000 pesos cash. Plus may 5 pa kita ka mga consolation prizes, no, nga makabaton sa tag 2,000 pesos kada isa. Makabaton sa tag 2,000 pesos kada isa, no? So muna nga ato sa mapapremyo sa aton nga grand draw siniman nga bulan sa Setyembre, no? So sa mga kauturan naton. So dagko pa gid mapapremyo, so pero ti hindi pala yung tanan, hingagaw pa pwede pa gid makapadala sa mga entries niyo gamit ang masunod sa nga mga proof of purchase. Maglakip lang sa puti nga sobre sa mga masunod nga mga proof of purchase, no? So kasubong sa isa ka cover sang in any size and variance, no, sa effervescent oil. Isa ka cover sa in any size o variance sa effervescent oil, trusted ginhawa for sleep problems, no? So effervescent oil ang trusted brand nga pamanyos kag paborito sa mga Pinoy. O tanan kay kita paborito ginato niyo makahatag alibyo sa ginabatyag mo nga back pain, muscular pains, joint pains, stiff neck, headache, cramps, and even minor sprains and strains. Kana miid sang aton nga tulog kun makapamanyos kita sa effervescent oil. Tested and proven pati ako, no? Maka-testify sina, no, nga makatulog kagid sang maayo. Pwede man makagamit sa isa ka empty pack o kon box sang Nor Cubes and any variant. Mayroon na sang beef, may shrimp, pork, chicken, kag fish cubes, no? Sa Nor Cubes siya, sa aton sa nga makabombo, isa lang ka empty pack sina, no? O kon box, no, sang Nor Broth Cubes. So gawing meaty sarap ang tinula with Nor Chicken Cubes. May sarap na isang buong manok na matagal pinakuluan. Magluto ka karne, may ara man pang pasabor sa nga ti daw hindi mo makwana, no? Daw hindi mo daw malipatan mo kulingon mo, no? Kon maggamit ka sa Nor Beef Cubes. Amo man sa shrimp, sa pork, sa chicken, kag sa fish. Kon isda. Pwede man, no, kamo makalakip sa isa ka sticker sang Orocan, isa na ka entry, no? So o kon coupon. So tagsa kapag bakal mo sang Orocan, meron na sang sticker o kon coupon. So paon mo ang coupon ka ang sticker, no? Kay pwede na magamit bilang proof of purchase. Pero isa lang aton na kinanglan, isa ka sticker, isa ka entry. Isa ka coupon, isa ka entry. Ang coupon automatic ihatag na sa inyo sang baklan mo, no? Sang Orocan products, no? So tapos tiyang coupon na pagkita bisan nga promo sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop mga Orocan products like sang suludan sang tubig, suludan sa mga leftovers, suludan sa mga bayo, no? Mga containers, no, gamit sa sulod sang comfort room, no? Ti Orocan products. Sa Orocan maayos ang buhay mo. Pwede man, no, nga makalakip diri sang isa ka no, stand-up pulse o kon paper level sang Silver Swan soy sauce o kon sukang puti. Sa Silver Swan soy sauce, walang labis, walang kulang na linamnam. Sa sukang puti, sarap asim, no? So isa ka stand-up pulse na o kon paper level, no, sang Silver Swan soy sauce o kon sukang puti, isa man ka entry. Kaag ini man pagkalipatan nga maglakip sang proof of purchase sa isa ka coupon sang Arflorete Pawn sa Jewelry or Diamond Apparel. Sa isa ka coupon ay gatag sa tagsa ka sa 14 ka pesos nga valor sa pagbakal o kon pagprenda sa malahas ka relo. Sa Arflorete Pawn sa Jewelry or Diamond Apparel House, bisitahan ang mga branches sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Lilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo, no? So kadto gi kamo to kag prenda kon alang-alang ta sa kwarta, no? Prenda ka malahas mo to kon relo. O so may coupon ka, maka-intra ka sa promo sa Bombo Radio, may tsansa ka pa nga magdaog. Grabe nga balik. So isulod na sa puti nga sobre, ang napilaan nga proof of purchase, iluhan sa maayo, para hindi na madula ang POP o kung ang proof of purchase ninyo, no? Kaya dapat may proof of purchase sa sulod sang sobre. Sagwa sang sobre, isulat ang masunod nga madetalye. Kompleto nga ngalan, address, edad, cellphone number, contact number kang perma. No? Ang week number, butang nyo pili na lang kamo. Isa lang ka week number, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, or 7. Kung di na lang inyong mapilian nga week number kay para na sa aton nga grand draw. Iniban pagkalipatan nga ibutang ang pangalan sa proof of purchase sa ginlakip. Ang title sa promo, swerte sa Palengke 2023, kay padala sa Bombo Radio Bacolod. Pwede niyo hulog diri sa amon sa estasyon
Ari lang kami diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madagan, diri sa siyudad sa Bacolod. Or pwede man ipadala nyo dito through mail, no? Or ihulog nyo sa mga designated drop box centers naton bisan diin ka lang diri sa siyudad sa Bacolod, no? Kag probinsya sa Negros Occidental. So kabay pa, no? Ti mas madamo pagid ang inyong ma-entries nga mahimo, no? Kay ti ang sekreto dira, the more entries you send, the bigger chances of winning. Sige, 27 minutos ang nakaligat sa Tacna Resort sa aga pagbalik naton. Latang pinakulaing sitwasyon sa mga nasunugan dira sa bahin sa barangay Villamonte. Kay dira anay sila temporaryo, no? Nga nagtiner ka bagabi ko no, nagbisita to si Mayor Albi Benitez. No, sa mga evacuees naton bodo fiesta kuno mo. No, kalimbawa nila kay Mayor Albi kuno to artista mo, no, nga ginatipunan nila si Mayor Albi Benitez kati dala na panghatag, no, sa mabulig sa manasunugan kay of course ano ang sitwasyon nila to, may chance pang pabalik na sila da, no, kay bati ta kuno isagid sa marason kung away to dahil napalong ang kalayo kay because nga mabalay ti nagit ka ikit-ikit, no. Kag human sa light materials, no? So paano naton i-address, no, ining mga problema sa squatters nato di man o kung may illegal sitters ta nga nagakuan ano inikit-ikit ng mga puluyan, no? So dapat yata niti amo na paning tutukan sang sedimentasyon ang pag-relocate para at least bisa pa paano mabutang-tang kaugalingon naton sa pinaka the highest status ng safety or ara kita sa safety, no? Hindi nga ti muna, no, kung may matabo, ti problema naman perme mo ni kay ano na da, no, danger zone mo ni o kay nagikit-ikit ang balay, no? So dapat yata ni ti matalupang dami. Pero ginamatamat man ni sa administrasyon may naman na kung magdamo ang aton sining mga kuan ay baka avail sa programa sa housing, no? Kag ti ma-settle na naton ang ato makautura makaangkon sa mga balay bisan papano pero safe kag hindi sa kuan ano hindi mga nag-ilikit-ikit nga kon masunugan, no, mamaneng problema kung isa mga dalan tani, no, o dapat areglohon ta na kay ti kon mga overcrowded bala nga mga kuan nga lugar, no. So ti sa tion sang may sunog problema kung isa ang lagyan sang Bureau of Protection ti ay di kita kabalo ko di kita maagi. Paano ka kaagi kay ti alagyan footwalk ti paano na? No? Di ba na kasulod ang fire truck da? Ti kon palaparan mo na da, damo man na mareklamo ka masaklam nga mabalay. Pero ti mas mayo gid nga pilion ti nga save kita ino. Sang ti madula lang nga daw aso, no? Kalayo in seconds ang ya, split of seconds. Dako na nang malamon niya. Sige, orahon nato nini, no? Sa aton sa pagpalagad kay ato nato sa area sa Bombog Grace Baton. Magabalik kita pagkatapos gila magsani. Stand by. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag, 100 pesos. Ika-2, 200 pesos. Ika-3, 300 pesos. Ika-4, 400 pesos. Ika-5, 500 pesos. 500 pesos cash, kag 800 pesos worth of gift bag. Ako si Ludi Santillan, Colgo sa Villa Hirgon, Barangay Rizal, Silay City. Nakadaog sa 500 cash kag 800 worth of gift pack. Ang group of purchase ko, Norn. 500, ayat ako sa tatay ko, 300, 200 pang snack na muna. Madamay nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Sa tanan ni pa nakag-intra, agway pa kaagi daog, chance na nga mas nakadaog ka mo kaya ako pag ko kadaog dito ka di ko intra. Singin nyo man, basta nakadaog ka mo sa Grand Draw. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang sa rin nga pagpalag sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa taktang alas 8 sa aga. Sectors Time, si Bombo Grayson Obaton, live dira sa bansang Barangay Villa Monte Gym. Uy, ara dagali, no? Ang aton nga mga kwan, nga mga evacuees sa sunugan sa Barangay 6, Barangay 7, diri sa may syudad sa Bacolod. I-check naton, no? Si Bombo Gray sa piyakalinya.
Bobo Grace, sa patrol, please come in. Bombo po, mga kabombo, live kita diri subong sa may Villa Conte Gym. Kung salihin, naging patinanda na yato sila mga evacuees. So, nagutag na sunod sa may murong tangkong ilan na gabi sa dito sa may barangay 7, mga tapos sa kapon. So, maabot pa lang si Gab, si Sigog, Bobon, sa kay nagahimos pa. Oo. Daw fiesta da subong ba? Yes. Daw fiesta. Gani, kay wala labot nga damo sa mga tao, ang mga gamit nila, rin sa ilang ginatiran sa mga areas nyo, sa tupad sa nila sa mga holding bed pala, kag sa ilang uluhan, kaya na ang mga sinapasako, mga gamit, sa karton ng mga gamit. So nga, nakita natin ang bukit ng mga tayo pala, mukol, no? Ikaso, okay naman mo ito, gani, ang bayo, no? Mainit sa bayo, pero lang ang mga puha kalalmeran, o kayo, kay style lang. Kaso, ang katabi sa doon, mga autoritang rasugan, kapila, diriho sa may saka malaba na table, o kung hindi ko susupo ng mga table, so kung dapat sa ng mga DSSG kay nakuha sa information, no, sa mga pamuluyo regarding sa electricity na mga kita para madapit ang pagkatol sa mga assistance. No? So, sa buong purpose, ang data dito sa Barangay 7, sa Broktang ng mga sunugan, yara sa 63 sa mga families, equivalent to 221 individuals. Again, 63 ka mga families, equivalent to 221 ka mga individuals. Ang breakdown sa ni, totally damaged 38, partially damaged is 2, no, duha. Tapos doon, ang renters, bumapon, ang renters, ang ara sa pulo, ang renter sa pulo, and then ang sharer, ara sa 30 ang numero. So, all in all, there are 63 sa mga families ang napektuhan sa nalungsada na sunog. So, ang iladi ka mga disiti, mga apat kabilog ang nag-cater sa ato sa mga kauturan sa subong oras. Kag ang lang rin kaupod, kaya wala pa sikap ang barangay secretary. Kung po, sila maestriya sa naton, o kamusta ang sitwasyon rin, ang assistance nila sa mga abot, sa kapila, sa mga mga pamuluyo kung excited pala ng mga individuals na kasami naghahatag ng bulig sa mga nasunugan o kung sa mga kalamidad. So, nakarampot na tanay siguro sa pila direct. Yeah, be? Yes, ariho nga pila. Good morning. Lagi ka sa buong oras. Ano pangalan ka, sir? Joel? Palimagot mo? Sisa? Ikaw lang, sir. Oh. Uya sa? Ari na lang ako sa mga nanay kita. Thank you, sir. Sir, ay ma'am, may nga, gano'n pangalan ta? Itilisa. Itilisa? Ano pa yung Arder? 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 Ardel. Itilisa, Ardel. Okay? Ma'am, gusto mo subong pamilya? Ari kami. Ano ka mo, totally damage? Kailan ka magsulod balay? Walang kami. Maglibre. Wala ka mo kung yung bata. Oo. Sabihin ka mo na kinsan na yun, malapit ka mo sa natunugan, di ko na? Oo, pero ano kalayo ng inyo balay sa natunugan, di ko na? Okay. Alin sa unang or kinutaran sa nasunugan, tatlo kamo. So, totally damage, ay inyo balay, ano ka na po? Inyo ginaya. Okay. Wala, may garenta? Dugay na sila da? Oo. Ay, mo living partner, diin. Ano inyo ang kinakuhaan sa pangbuyan? Security guard siya. Tapos ito ay gamay lang Oo.
Ano ang inyo or imo ginahimo during the time na nakasunod? Tulog ka na? Oo. Alas ano tayo nagluntad? Okay. Sige, tapos sino nakapukasin mo? May nabagyan ko nga nagtuko. Oo. Nagtuko. Ano to, nabangon ko, may tinilingling ko. Tapos, ate ko, si Ruhay, may away, kanay nagatingalaban. Pagka, dyan na tinggit sunog, wak na muda. Dali-dali, kami pa. Ano ang mga nasalbar mo dati? Nulawas lang. Kaya lang. Para magkakit. Kaya lang. Patay na mga suka. Ikaw lang isa sa inyo, balay? Hindi, duwaran kami. Wala sa duty. Tulog kami. Oo. Tulog kami na nagwala. So kami na tulog. So, kayo nakamag sa program? Oo. Sila na kayo? 1958 pa? Ito. Sa tao ako sa puso. Oo. Saan tagiya sa naduta? Damo na tatagiya yan. Ay, damo na tatagiya. Private. Government. Damo na tatagiya. Ay, kung sa imo kayo mga balay lang may sumahon, papila ang estimated nga damage, may mga appliances ka mo? May sanggi ka? Oo. Gamay na sanggi lang. Gamay lang naman ito. Sa imo mga balay, ni sa concrete, may part nga semento, may part nga ang sa dalon, puro kahoy na yung sa tabaw. Puro kahoy. Ang sa dalon. Siminto lang gulay. Ano lang na. Okay. Ano plano mo subong? Napaano na kundi kabatan ka magsasagusugot naman ka mo. Oo, nakabatan kami. So, kailan ka muna mag-live-in, sir? Oo. Asikaso naman. Tira mo ka mo sa gapang patindo? Ang taon lang. Sabi ko lang may Ano ka try si Kalo? Si Ari, kasi si Sige, be. paano nakakaso nila ang namin sa layluhan. Karari ko no sa araw? Or permanent nagiging mo da? So, yung temporary lang ka na inasikaso, sila ako na diri. Buti ano yung sandiin. Ipagayuan sa amin. Okay. Sige. Sige ka mo, anak pamahaw na ka mo. Oo, kami tinapay daw. First time yun yung maka-experience, no? Saan ako mo tagani? 28. Pila ka ng edad mo, ma'am? 64. 64 ka na? Hindi nga patihan ba? Oo. Pero ang ng buho ko. Man, puro puti. Sige ka ganun. Sige lang. Kaya makatuta kay Kap. So, ari si Kapo mo po, sa pagwalang ikabot. Kapo yung aga, sa kakabalulig kami. Pati ano ang latest, diri subong information. Sinublang ko. Agabi, ari ni si Mayor. Gabi hapon. Ito din ba na consider. So, yes, sa mga sa mga fire victims nato naman, no? Kabang ko sila, kung nakabalik pa sila na tuloyan. So, ang iba nga daway na sa umbralan, daw i-allow ko sila yung mabalik ito. Pero, ang suggestion mayor, if ever, mandit na may feeling sila daw pananaw na mas maayo makarelocate sa sila. Ang pala nila, support ng social workers nila na-assign. So, siya support ka po na ang mga natinabot naman yung mga public sa city, sa DRMO, mga private mga sector, nag-sulit naman ng taon. Agad-igad ang para pa sa kanya po nila, ka-provide ang mayor, sa mga consumers. So, wala akong agad pinag-problema sa kanya po. So, kung aga, nagpapagay naman dito para sila mga pumahal.
mga biotonic na kung may harap ng liwag may mabulig naman para sa iba na mga basic needs nila. So welcome, get ka ginanawit ng mga mabago. Oo. Tapos sa Mabaldri, sa isa ka sente sa program ko, may plano ka mo ko nga i-tilo sa danay, temporary, luita, araw? Bali, ika third day nila was, ikahapon first, second, Thursday, yes. So bali ba, expected by Wednesday, maka-transfer na sila sa araw, no? Location like may pinaka-obra ko ni Mayor. Ano na siya rin bali Mayor na kung okay sila dito, mas stay sila ang iba, sila kung iba na may harapan ng Taiwan, na mas katalo ko iba, may mga silahan na may mga estudyante nga sa ABE o sa Villamonte. So, basta nabudayan, sila ba lang travel o kasi nakasubod na klase mo. Pero, malo kung kasi pwede kung sila makatransfer, kasi pag ko malang. Ang ako na sila kung nasa Mayo, kung mag-stay dito sila, iba na wala mo lang pala mga problema sa sa dire. So, ito ano sila ay nga, yung gagawalian, hindi nila mabalikan. So, sila yung hindi naman, sila pamangkot kung ano nila, para wala sila ito nila. Kung sa araw, Kap, anong setting dito man? May balay na sila nga ano kung patinugan na sila? Hapon, bali may araw daw sila singan dito, pero hindi ko sure kung maka-igo sila tanan. So, i-clear ko iwas pero sa social worker, kaya daw kahapon, pag sila rin naman ni Mayor, nalit ko abot, kaya doon ako nag-prepare ko sa ilo kamahaw. So, anak ka lang kung kayo daw gaayos lang, may sigaliwat sa ako, may sa social worker. Update ng kaliwat. So, hanggang ko rin na pwede ka transfer na sa mga estudyante, kung pwede ka transfer na bakit pa malang ang nakagala pa malang sa inyo, yung silang pagay, kung hindi nag-start ngayon, ang kasi, bakit pa malang, so ano na siya, kung ayon man, or istorya sa mga ginikanan, or mas makordate mo kami sa mga sipilaran. ang rason sa sunog, Kap, amo magit to? Official findings na pero wala pa magid na pag-statement nila. So far, amo na siya agin patihan kung tanan nga apektado sa sunog. Kasi pangudig doon nagsugod ang kalayo. Ang lugar, Kap, ang lugar, private, may part na private, may part na dadaan doon sa dalan. So, that's why mo nang bali Mayor na kung pwede mo na makaparelocate, mas mayo ka para mas sila safety. Ang pagkasunog, may drone na rin gamit si Mayor. Just like, just like ito, just pinatabo sa proposal sa UBI6. Kaya pagkabot ng Mayor, ginagawa na yun kung diin ang mga areas pag wala, binalambot ng fire. Hindi siya nakabulig, ako ginibulig na. Sinuduta na Bumbo Grace? Kasi naratuta, ang private. According sa hashtag po, sabi ko ang sober nga kapitan, may yara daw kami siya sa nagpagkita kami. So, hindi ko pa-confirm ko lang liwas. Ito, hindi ko nabubuhan. Patalpin ko. Yes, so, once may duga ka kapawangkot. Oo. So, makita naton, ti ikit-ikit ang balay, tapos amutong kabudlayan to Bumbo Grace, ang dalan pasulod. Yes. Ang dalan dito, Kap, ang nakita ng factor na nabudayan din, no? Kaya ikit tayo. Oo. So, ako, at least nakita ko na nito pag kami nga every time nakatulog sa purok. Siyempre, may kabidayan, di mo kung mga bitbit kami kita. Kabalo kami na ang insidente na nito, sila man kabidayan, sila kung may mga karga, sila nga para sa balay nila. Oo. Especially kung may baklon, may gamit na baklon. Kabalo dito nga doon may kabidayan, dito sa kasulog, sa item sa balay nila. So, isa na siya nakikita. Kung sila mismo kamalugin na ang safe space lugar nila, indicate na ibital kung may kawano na matulog, pero nagkamuligan siya kasi pinakaday ang balay, then ilang
laban ng kalabanan, iba sa mga pamalay degrees, like materials lang. So, tapos, gidok ko ng kalayon. So, subukit na bila naman mas tamo, subuk ang pamalay nga na apektuhan po pala sila sa may structure yan. Palit-palit ang gas sa mga kasama sa negatibo sa ang iban nagpapatamat sa manggit. So, iban din matiner gilila, no? Instalan Japon, gin sa lulugid. Uligid na kayo na. Kita sa importante may atok na. Wala kami na-relocate dito. Kaya din balikan ng Manila ang ilang mga lugar, ilang mga area kung diin sila nila na sundog mo na. Oo, wala na siyang Ano ba, Grace? Kaya salamat lang dito sa mga nagbulik dito. Damo na ang mga hollow blocks na nagbulik nila. Mautabi si Kap, ang bago ko nga building da, ESG building da, isa man ihan sa parason nga nakahatag kabudayan da, nga daw barikada balada sa mga pabalay sa likod. Ang pag-untok ko nga building, sa malayhan sa rin kabudayan, sa pag-tap na sa suno. Ang sa dire sa Kantong. Then, actually, the apartment type na before, para low rise, libo lang siya na apartment. So, ginagin na kung pag-abot siya dito kung nakatukod ang kapernel. Sipin ba, may din nakatupad, magit ang building mo, so hindi pag malikawan niya na ang sa likod dito. Ang mula siya before, dito yan na naman mga kumuliga, mga ikiga construction mo sa building, hindi na maduwayan, madamo pa rin ang mapatukod ang mga establishment na mga business. So, amo na siya nga mas mayogit kung iban na sa ustalan, maparelocate na nagkitas based sa mga pagkawa na magawa. Napakita ko sa Esmeralda. Oo, kay para ni magutok ang area. Sa assistance, Abi, may ka idea kung may pagbago sa pinahatag ng mga assistance from the LGU, 15K and 10K, may pagbago. Nasuyak kahapon ang social worker, Miss Burns, no? So, last ang itong pangatag 15, 10, parang 7, di ko siya sa inyo, no? Ito sa shares. Pero so far, though wala man sila nagabal na may kabago sa amount na financial aid, natin natin sa LGU, no? So, suppose pa rin kami kung pwede pa rin makalugaw sa Senator Bongo. Just like that time, ang kay Congress, ang gaitan natin sa office man, sa tayo pinalaga man ng congressman na kung pwede makakagay man natin ang mga biktima sa buong silog na. Kasi, matagal mo sa Subong, pasapon sa mga bumuloy sa barangay 7 sa may kampo. So, taliwas no, ang aton na panundong sa kadadlaw sa mga harapan na talaga dito sa Pangkong dito, no? Kawaay na king parte sa kalamidad yun na tapos sa dito, no? Secure din nato everyday sa tayong oras, no? Kung mayara kita kinaluto, mayara kita kinahimo na may kaangutan sa kuryente, sa kalayo, na kung ginaluto nato. Make sure again na kahit po tayo sila ito, yung check it nato na kung mayara mga wireless, kung mayara mga luto nato na waay nato na balikan, anong get natin. Ang aton nga na experience sa sila naman nga usulog, hindi na maliwat. So, salamat man sa mga nagbulig sa ilang karayuman nga nasunugan yung sa ilang karayuman nga kapurukan, sa ibang mga party sa Purok Augulia, ibang party sa Barangay 7, ibang mga purok na nagbulig man, sa mga barangay officials na nagpadangat sa ilang mga bulig, servisyo, financial, mga pagkaon, may ginatagdi sa mga sectoral side. Labi kay Mayor Albino, salamat din po. Wala dito kabaya sa type for sure para di siya kagabi kahapon nag-update siya kung ano ang pwede na pag so namin sa Mayor Albino sa mga councilors man sigurad na nagsubakolod mo kung iba ng mga amigo na to, mga amigas. Salamat, Gid, kapag nga mas na-share nyo naman ibat ang mga blessings nyo sa atong mga biktima. First, yun ang kalay. 38,
property or halit din na amount? Hindi ko maka-estimate, pero wala. Ako siguro, pwede na rin may mga appliances, mga laptop, computer, cellphone, TV, ref, oven. So, kadamugin. So, kung nag-isip nyo, doon kasi million ng siguro. Internet ka, same mo tayo. Yes, internet. I hope na kaya kabati mo phones na magkatsunin natin nga tayo susuod, makabulik sa atin. Layo-layo kabi jotay da kado gahod na gid sa palibot. Gagirinual na guro da ang mga subay. Oo. Ari lang nagsaba sa mga pila. Ang mga subay ari lang na. So ti bastante na sila da sa mga gamiton, pagkaon. Yes, actually ang actually na mga photography. Kaya ginako kay makita mo natin kada gusto, kada pamilya, okay man mga gamit. Ang importante na matapos ni ang paghatag bala or sa paghatag information sa ating mga kultura regarding sa mga tugan kung isilabi, kung tayo damage mga data nila, kinangalang isang basis day para nga dasig ang paghatag sa mga financial assistance sila mga po sa para kasugod na. So, ang mali no, nga ang araw ang nakita nila nga lugar para sa magasaylo. So, ang iba niya tingin magsaylo, bubukon. Tiyan mo nga ng problema. Mayroon kong pabalikon pa to sila sa tag-iya to? Amo gani kay Mayara. So, pala mo ko kaysa, mo lang nagkakatabo mo Grace mo. No, ginapasalamatan ni sang tag-iya sang duta. No, daw kita ka rejoice subong ha. Pero ini mga istorya gapasalamat ni dako tag-iya sang duta kay ti magamit yan ang duta niya, no? Hindi sa magaswang kunano ti kay nasunugan, no? Sang-sanga maisa-isa sa bayad sa mapuluyo, yawan sa gasto mabustot bulsa niya eh. Bombo Grace, ti kun kinanglan na sa tagi-ang duta, way gina sila mahimo. Amo gani ko, of course, no, iba nga tagiya sa property, salipay man sa ulihi, pero kung sa una, to syempre nasap siya. Wala man sa plano, pero sa kadugay, buhay ng mga tao, dira, salipay man sa bukon. Kaya ang iyang property, magamit yun naman. Kaya, amo na, wala nagaling kalain, kaya isunog ang langin rason para nga mapahalit ang mga tao, dira, no? Kaya kung wala man sunog mo, kung hindi man magalalin mo, no? Tapos, subong, regali ka lang pila, kaya nagapangatag na sila sa pamahaw. Makita tadi, utan, pakbit, ang ila sudaan kag itlog, tapos bastante man ang bugas o kung ang rice. No, nila. So, lain, hindi ko mga levels ang edad nila mo po sa ang ari di subong sa may Villamonte Gym. May Villamonte Gym kay lapit-lapit sa kanang ligad na gambal sa Alihis po, layo-layo mo po. So, nasami ko lapit sa Barangay 7 para nga ang mga barangay officials iniabot na yan sa pagtatak sa ila sila yung mga constituents mo po. Sige. Yes, so mga points, morning so far, okay man ang ila din yung sitwasyon sa may barangay gym, okay man ang ventilation and sa magkakainit. So, update lang talaga rin sa mga masunod pa na mga developments. Sa may Villamonte Gym. So, 36 ka pamalay, pamilya? 63. 63? 63. Yes. Damo ini siya compare sa Magnolia. Ano? Damo ini siya compare sa Magnolia. Okay. Yes. So, mga points, live dito dali sa may Barangay Villamonte Gym, sila sa Bacolod, si Bombo Grace, din ito nag-report sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige, no? So salamat sa kay Bombo Grace ano baton live report sa bahin sang Barangay Villamonte Gym. Amo ni siya ang temporaryo nga ginatiniran subong sang mga sa mga nasunugan sa track dancing adlaw sang Sabado o Sabado sa gabi ti dako gid nga disturbo para sa ila kay ti inugtulog na kuntani, no? Pero ti mo pa nang natabo. Mga oras may nagadigamo pa, no? No, mga mga alas 9 pasado to. Subi alas 9 mga alas 9 na kapag way-way ka na, walking ka na para nga matunaw-tunaw ang kinaon mo Iba niya may nagadigamo pa. So muna, no? So isa sa mga kabudlayan, so ti kabay pa nga matulupangdan man anyway ti amat-amaton malang na, no? Sa Benitez administration kay ti
Ever since pa man, bisan sino man pungko diri nga mayor sa syudad sa Bacolod, problema tagid na. No, ining mga nagalikit-ikit nga mapabalay nga ti kon may sunog nga magluntad bala, way gid agyan ang bumbero. Ti sino mabi ang mahatag sang ligwadra nga kuano na, no? Tigpaso na daang porsyon sa balaya para nga buhatan sa karsada nga makaigo ang truck sang bumbero pasulod dito para kung may sunog ini na maglapta dasig. As long as nga mapalong gila yon, wala maguro may magpasugot sina, no? So ti daw balik-balik lang kita sa mga problema. Di ba man no? Daw rason na lang iya bala, no? Ang ini nga sunog nga ti ibutang na lang gid sila to sa relocation site. Okay man na. Kung diri ka mo katrabaho sa syudad sa Bacolod, pwede man na kang balay nyo to. Pagkapon puli naman ka mo to Dito mo tulog naman mayo ganin na kay save ka mo to, di ba? Sa inibot sa lingon, ngati diri kita kay ni kita kabalo. Sa mangin kapalaran tada nga kon magkalasunog gani bungkit urot gid. Ilabi na gid nga puro human sa light materials ang mga balay. Ada nga porson sang purok tangkong, no? Barangay 7 no diri sa Baysudan sa Bacolod. 6 minutos sa kaligas sa tak na alas 9 sa aga, magabalik kita, duga nga mabalita kami impormasyon pagkatapos gidamang sini. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough
Vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms, and hands for 5 to 10 minutes, 2 or 3 times a week, combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 16 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Managka pamati diri sa aton sa liga para tuturan sa Bombo Radio Big Time. Sorry tanay basketball no? So daw busy pa si Sir Jox Petobilla pero gipakamayon nato rabi. Balikan ta business si Coach Leo Seralbo. No, sang sang Mandalagan Elementary School kay principal sa sang Mandalagan Elementary School. So update kita no sa aton mga kabombo, bauti congratulations kid no sa team Germany no, ini right after gati sila ang gindeklarar nga kampiyon no sa 2023 FIBA Basketball World Cup Finals matapos nga malutos ang Serbia sa score nga 83 batok 77 no. So ang Germany ranked number 11 ni pero ang Serbia is ranked number 6. Serbia mo ni ang lugar no sang nag-MVP sa balon tapos nga NBA Championship 2023 no ang si Nikola Jokic. So sila ang nagpangibabaw no ang Germany. Pero sa third place no ang Canada na perde man ng US. Ano na tabo man? Balikan na to basic coach sa Sir Albo no sa piyakalinya sa mga analysis naman ang sinidri no. So coach, good morning. Stand by sa kay coach Leo Seralbo. The 2023 FIBA Basketball World Cup. So kaninit sang aton nga mga coach, good morning sa imo. Bumupon mayong aga kag mayong aga sa aton tagpalamati medyo ga-assist pa kita diri bumupon kay ang binyo kita sa pagpanghatag diri sang bugas. So ang mga sobra daw ginakarga subong daw ibalik sa NGC bumupon. Yes, bumupon. Wala pa natapos. Bumupon daw mga sobra ini. So guro wala man nagpuluwa yang iban. Labi na gid sa naga-star sa subdivision so daw ginbalik ni sa NGC bakit may ipanghatag pa ni Bumbopod sa liwat Sige balawon ta na karon no ang mga sobra. Anyway, tidiri kita na call sa nam disturbo kami kadali na sa imo. Gina-congratulate gid nato no ang Germany for being a champion sa 2023 FIBA Basketball World Cup Finals ano. So grabe magigali no. Diri kita gali kapakot coach ano sang siningin ang pangbasta. Bilog blang bola amo nang ambal nila coach. Well, Bumbopon ang kung tanaw naton ang ranking hindi makagarantiya nga kung number 1 ka ikaw ang ma-champion. In fact, ang Germany ni kung tanaw no number 11 ni bala sila sa ranking mo against Serbia which is number 6. Pero kung ari siguro no ang star player nila nga nag-MVP sa NBA na si Jokic, siguro definitely it will change the outcome of the game considering nga ang final score naton is 83-77 so anom lang gid ka ang abansi nila. Ang nubo nga daan nga puntos na yan ni Jokic bumupod score siya 20 above mo so sa anom ka bansi kung ari si Jokic mahimo
nga ang Serbia sila ang nag-champion sa mga World Cup. However, bumupons ang Germany for 85 years. First time ni nila nga maka-champion sa World Cup. Kag deserving gid sila considering nga determinado ini sila tungod nga nanlutos nila ang USA. Kag ang USA makita naton bumupons nga number 2 sa ranking, and yet ginluto sila sang Canada sa kagabi sa bronze medal abi. Ini ang US nga nan bumupons mga hindi ini sila yang mga star player sa NBA. So makita naton diri nga ang mga nasyon nga nagpakigbahin sa sining World Cup nag-improve man kag eksperyensyado kay some of them they are playing in the NBA. Susunado na nila blang mga hulag man sinisang ilang mga kasumpong piti gampang sa NBA, for example si Wagner ni teammate man ni Schroeder. So eksperyensyado gini sila, balaan na nila ang hampang sang USA. Ang masubo lang kay kadamo sang nag-expectar nga USA ang ma-champion. So ang basketball niya bilog ang bula, hindi mo mabalaan. For example, ang Latvia, no, it's a very small nation, and yet kanami sang ilang nga performance ni nga World Cup bumupons. Kada deserving gid ang Germany bumupons sang nalutos nila gid ang USA sang semifinal game. So determinado gid sila. In fact, mabakod ni ang Serbia bumupons. Nakita naton nga lain gid ang hampang ang ila European style sang game. Correct. Lain isang aton nga isa lang ang nagadala sang bola, si Clarkson lang ang ila halos tanan ang play. Ang ila big man nagadala sang bola, pwede sila kaimo sang play. Wala lang naga-rely sa isa ka tawo. In the case naman sa Germany, ang gatimon gini sang hampang bububons si Schroeder gid nakita naton. So naman 19, the more or less the 29 points gini nga nag-contribute man si Wagner. So makita naton bubupons nga determinado gid ang Germany considering ang pagkalutos nila gid sang nalutos nilang USA didto gid sila nga do determinado nga kwaong gid ang championship sa World Cup bumupons. Mo magani ti naga-rejoice subong no ang pungsod Germany ano. So I know nga ti line man niya bigid ang ginapokusan subong ka ginatagaan sa dako attention sa Amerikano cause sa isang ining Olympiada kay daw diri gid na prove ya no nga ti sa Olympics ya USA gid ang champion mo. Well, bubons makita nato ni no nga ang US makambyo gani sa line up sining palaboton nga Paris Olympics considering nga nakita nila ang performance atong ila nga ginpadala nga daw dali man lang to bisan nano pagkakanami nga coach kun ang material mo bala bubons kag ang preparasyon ang chemistry daw wala sa team to amo na siya ang mga resulta although nga mga mayo man to magalampang galing kay hindi ito ya sa mga first liner sang NBA bumupons mo mga second liner na lang tong agin pamulot nila kag wala gid ang US makita naton sang legitimate center nagahampang gid nga considering nga kadamo dira kung sa bagay pilian proti may mga commitment na ina sila considering nga nagaprepara sila sang ilang next season sa NBA so ang iban sila nag-refuse so amo na ang kabangdanan nga nalutos ang US pero rest assured gini sa ining para palabutong nga Olimpiada bubupons mga star player gini ila ipadala. Tiya mo magani no kay ti balo naman kita no sang sining kwan sa USA kay sa Olympics ya dira na nato na makita ya sanday LeBron James no sanday Stephen Curry coach. Well, definitely exactly bumupons no kay ti ang Amerika grabe man ang pagkritikar sa ila sang ila tunga netizen mo sobra pa man sa aton di nga ti amo na way gid kadaog so this time they will form a formidable team this coming Olympics kag expect gid naton nga ina kanday LeBron James, Kevin Durant, Curry base amo na gina sila bumupons ang pilion sining palaboton naton nga Olimpiada sa Paris. All right. No, sige, ti atis no, na kuanan diri na desisyonan na and this is it no. So muna naman ang hulaton sa naton no ang sa Paris 2024 Olympics sa bagay ti dali naman lang no. 2024 na. So bantayan man naton ini no. But ti mo lang nagaling coach so masubo para sa pungsod Pilipinas no nga
sa first game naton, second game perde kita, no? So I mean nato napakita bla, no? Although kasi Filipinos are fanatics man sa basketball, but why gid naton yan ang pamatud-an nga did madaog kita, no? Coach? Well, it's a lesson for all of us, especially sa aton nga SBP, nga dapat makita natin nga kulang kita sa preparasyon, kag kulang kita sa chemistry, kulang kita sa play. Dapat subong kay 4 years pa man yung World Cup, dapat subong pormahon na naton na bumupod sa ang aton team na mapakigbahin sa palabuton. Dapat makuha kita sa mga hubini, subong may mga young cadets kita sa kuan nga ka mga tagas na tag 6-7, tag 6-8. Dapat subong pormahon na naton ang Serbia. Anong padaog mo nga pormahon mo lang ang imo team, isa ka bulan ang Serbia ya tinuig na. So makita naton bumupons nga ang rotasyon sa bula manami gid. So leksyon ini sa aton nga gilas nga diri na lang makita bisan may star player pa kita sa NBA, hindi kita gali ka sarang kung hindi kita makapreparar bumupons. So ini comment let's say because ang coach kay daw ginaulan sa pagbatikos ang coach ipakmayon na lang ni Coach Chatreyas nga magbiya dira sa gilas bilang coach, ano? And isla naton abida sa kay Tim Cone, no? American coach man pero si Tim Cone is doon nagapangalang-alang man, coach. Oo, kay Bubupons ang gusto niya na tani mag-coach sa iyang team ugaling kay may mga man sa ila big boss nga siya gid ang ma-handle pero akong ginatanaw ko naman nga may Asian Games kita pormahon mo ang team kay ini na sa palaboto nga September, so pormahon mo naman ang team sa taplo naman kasimana, kulang naman kita sa preparasyon, nagmamulot kita abi sa PBA sa mga collegiate nga mga may talento man sa basketball. So do alang-alang na nga pormahon amo na nganik bumupon sa bisan nano pag nami isang team mo kung kulang kita permis sa preparasyon. Maon pa Japon si ibang nga team nga nagprepara na sila bumupons. Amo magani. Sige, anyway ang Asian Games, no, mo na nga aton nga badayan naman, no. So ito is importante ito na daog tatong China. Amo ganit bumupons kay siling ko mapirdi lang ta sa ibang nga bagay like Philippines hindi na sa basketball kay ginabumbahan ta karon mapapirdi pa kita sa basketball daw nahimo na tanga kaladlawan sila pananawan bumupons. Ano pagidayan nga bully pag nila sa ato, no? So, bumupons balantayan man na sa Asian Games kay mabalik kay ni sila considering ang China sila ang host. So, pangamuyuan tang mga player ta na mangin man sila competitive kag mangin handa sining palaboton instead yung mag-criticize kita bala kay wala na tada isang mahimo bisan na pakalain ta. Si Coach Jet gilalain naman na kay apektado man siya pati ginasulo. Okay. Coach? Doon na dula si Coach. Dula sa to, no? Daliligad. Sige, 28 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Nautod ko ba na dulaan bala si Coach Leo Seralbo. Sige, pa sa Coach? Ari pa ko Coach. Ari pa ko bumupon. Oo, doon utod dabi. Sige, anyway, dawalos ko kompleto naman. Coach? Hello bumupons. Ari pa ko. Sige. Sailing ko, dawalos ko kompleto naman. Anyway, salamat gid sa sining mga opportunity, Coach. Well, bupod salamat man kaga mayong aga sa tanan. Okay, sige. Si Coach Leo Seralbo, ato sa nga bisita sa buong aga, no? Congratulations gid sa Team Germany. Ano ka to? Pasiplatan tabla ang mga ang mga premyo blan nila, no? Sa bahin sa FIBA Basketball World Cup winners, no? Pila makuha nila? With regards sa prize, no? Tidak ko dako man ang winner, like sa champion ng Serbia, no? Makabaton sang Germany, I'm sorry. No, ang Germany makabaton sang 2.5 million US dollar. Ang Germany nga nag-champion. Ang first runner-up, siyempre, arada, no? Ang mga runner-ups naman niya, makabaton sang 1.5 million dollars, US dollars na, no? So, ang third and fourth place, makabaton sa 1.2 million US dollars, ang fifth to eighth place, makabaton sang 800,000 US dollars.
amo na ang ila nga mga premyo nga batunon. Plus na ti siyempre ang Naismith Trophy, no, nga na baton man diri sang kwan, no, sang tawag sa kanya sang Germany. So amo ni sang ipang-reveal, no, nga mga premyo nila, grabe gali, no, kadalalagko gali sang ilang mga premyo sa 32 teams, no, na qualified sa FIBA Cup, no, maka baton man sang compensation of 50,000 euros. Ang top 16 makabaton sa additional nga 100,000 euros kada isa, no? So ang top 16 teams sang FIBA World Cup 2023 ang naglakipan sang Georgia, Greece, Dominican Republic, Brazil, Puerto Rico, Montenegro, Australia, Spain, Italy, Slovenia, Latvia, Lithuania, Canada, USA, Serbia, and Germany. So, di sa abahin sa ato sa ring makotaran, at the same time sa ato ng makabombo, amo ni sa gali kadalalagko, no, ang mapremyo ang ila sining nga batunan, no, sa abahin sang sining hinampang. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 31 minutos. Nakaligad sa takna, alas 9 sa agad diri kita anay, no, sa mga kabombo naton. So ginaduso sa karon sa baga lokal nga opisyal sa nagkalanain nga bahin sang pungsod ang ilang kampanya. Nawagod nga mauntat ang smuggling kay iban pa nga illegal trading sang sigarilyo sa ilang tagsa ka jurisdiction. So bilog nga pungsod Pilipinas na ang aton sa ring namin. So ining sa pihak sa ginpasanyog nga giyera sa nagkalalain nga maahensya sa gobyerno batok sa mga pasaway nga mga negosyante nga nagapalusot, nagahimo sa mga damang-damang nila, no, nga yara sa likod sa pagbaligya sang illegal nga sigarilyo. Santo sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ti para sa mga lokal nga opisyalis naman, ang pagpasar sa mga lokal nga maordinansa ang mangin legal, no, kabasihan sang mga otoridad kag ti ini makabig nga armas, no, ini makabig nga armas sa mandirag-on nga operasyon batok sa mga sindikato sang smuggling kag mga alipores ini. So bagon nga ang Mindanao, amo ni pinakasentro sang illegal nga trading sang sigarilyo, ilabi na sang smuggling. So madamo nga lokalidad sa riyon ang nag-aprobar, no, sa bahin sa ila kaugalingon nga ordinansa o agod nga mas matagan sang unto o bangkil maday, no, kung ano pa na ang kampanya sa LGU batok sa masindikato sang smuggling. So santo sa mga datos teryo 80% no o kun 8 sa napulo ka mga sigarilyo ang ginabaligya sa Mindanao, pwerte gali, no, 80% sa napulo ka sigarilyo ginabaligya sa Mindanao. Ito yung Mindanao, lugar giniasang kuana sa mas smuggled nga mga sigarilyo. So, ang kung hindi man smuggled, ang counterfeit o kung peke, kung hindi smuggled, peke, no, nga magatag sang isang pagpangawat, no, sa gobyerno, national man o kung sa malokal kag makusog nga tampa sa mga otoridad. Ti, kung mabaligyan ka sang peke, sigarilyo ko ikaw nagasigarilyo sang peke, bato'y dako-dako gidang premium mo gali, no? So na biktima ka na sang pike nga sigarilyo lain panghalit sa imo, no, sa kayong lawas. Pero way man sa may nagapanigrilyo kuno to nga nagakadudla. Sige man Japon ang suyop, no, kag buga. Tay makaluluoy ang second hand smokers nga nahaklo sang aso. Sang Hulyo 13 ginaprobahan sang sangguniang panglungsod sang General Santos City ang resolusyon nga nagahingyo sa Philippine Ports Authority, Bureau of Customs, PNP, kay iban pa nga law enforcement agencies nga tipuno na mas magod sigarilyo sa merkado. So ginpasa ang resolusyon bangod sa madamo, no, nga kaso nga nakonfiskar smuggled cigarettes sa syudad. Ang pinakuling nga nakuha sa isa ka simbahan pa, no, sa Barangay Fatima, no, dito sa bahin sa General Santos City. So protectionan sang City Council amalitimo nga distributors, retailers kag wholesalers sang syudad, no, kag ang mga manugbakal nga nagainganyo nga magbakal sa smuggled cigarettes bangod nga barato ini. So suno sa author, no, sa resolusyon nga si Councilor Probel Can Balyeque, ang suporta kag tikang sang nagkalanain nga mahensya sa gobyerno ang dako nga bulig sa mangin kadalagan sang crackdown batok sa pagbaha
sa merkado sa mas smuggled ka counterfeit nga sigarilyo sang syudad. So ini bangod nga nagalala ang illegal trading sang sigarilyo sa General Santos sang COVID-19 pandemic pa kag nagapabilin pa nga tubtob sa karon nga tinion nagapangawat sang dako nga balor sang pundo sa banwa bangod sa hindi pagbayad sa excise tax kag value added tax. So magluwas sa Ilocos Region apektado man ang mga mangunguma kag pamilya sa mga tobacco farmer kag ila pamilya sa nagkalanan nga bahin sang Luzon, Visayas, Mindanao kag subong man ang nagdangat sa 2.2 million pesos. So dako ining dako naman ining butang para sa ekonomiya sa lokalidad kag mangin sa national government bangod nga sa mas dako nga pundo sa excise tax kag VAT nga makolekta nagikan sa sigarilyo. Pero ti anong ginahimo? No? So ti wala no sa dito makabanan kag hindi mapunggan. So man nga ti ang gobyerno subong like sang administrasyon no ni Presidente Marcos sige-sige di ang kampanya no against sa siring mga peke nga sigarilyo kag smuggled. Ti may nang smuggled ya kay ti nayaway nag-agi sa custom sinapalapaw la na ginapalasik la na no ang ina nga mga sigarilyo no so ti wa man dapat nga bayad buwis ang nagaubra masang peke ti isa man na sa mga mga ginalantaw naton nga isa sa mga makapahatag kaperdian sa koleksyon sang taxes ang aton sa ring national government. Iti may mga sin taxes kita mo like sa mga liquors and cigarettes. So mo man ang mga sin taxes nga nakolekta naton dira amo man ini no ang ginabalik nato sa mapuluyo nga mga serbisyo no gina-provide provide nga pundo para sa mga for-peace beneficiaries para nga mahatagan man sila sang ilang nga mga kinahanglanon. So that's it. No, muna iya makabaran sa bainsang sining kampanya against sa smuggled kag piki nga sigarilyo. 37 minutos sa kaligid sa takna nga alas 9 sa aga. Balikan naton no ang iban pa mabalita no unwide kita sa aton platuta kag ang Morocco wa pasiplatan ta to no. Kag may awarding pa kita no diri sa mga winners ta sa sorte sa Palengke 7th studio draw sa Bombo Radio kag Star FM. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na napamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagawa
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa 50 minutos sa kaligid sa takna alas 10 sa aga diri sa aton nga palatutunan ang oras gali ito subong sa bahin sang Morocco. Ang current time no sa Morocco is mga 2:49 sang aga or kagahon. No, 2:49 sang kaagahon sa bansa kita diri mga 1 2 3 4 5 6 7 ka oras. No, sa bahin sang Morocco kay maka-update kita tani to balikan ta to aton nga international news correspondent to pero sige lang pakaronan na nato ni sa udto timing gid na no kay ti gusto taman nga mag-ibalo dito sa pinakaligtas nga sitwasyon kay masobra 2,000 na no ang mga nagkalamatay sa 6.8 nga linog dito sa Morocco kag masobra sa 2,000 naman ang mga nagkalasamaran. So ti perte no so ining mga hitabo no nga naluntad sa aton nga daw hindi naton yama insindihante ano gidahan ang rason sini no sa bahin sang mga kauturan naton no pero ti ang importante dira no nga wala to sang mga Pilipino nga involved sa bahin sang nabukid bahin sang Morocco ang ginatawag nga Marrakesh. So Marrakesh ini no so ay balo naton latest mga development kiti United Nations no nag-deploy naman to sa gulingon nga mga bulig to no para sa search and rescue operations no kay grabe kay mga balay to made of clay no hindi yan siling kuan duta lang yabla no way mga pundasyon ng mayo kabilya kun ano da no that's why nga tigamay lang nga mapagtayog no nagakalarosdak ang ini nga mga kabalayan dito sa bahin sang syudad sang Marrakesh. No, ti daw isa man sa pinakamabaskog nga linog nga nag-igo no sa sulod sa isa ka siglo. Official is 2,120 ton counting ang nagkamatay kagapin sa 2,421 naman ang mga nasamaran. Dugangan ta ni karon no ang mga latest nga update ka development sa mga kalalabo diri sa aton sa bahin sa bilog nga kalibutan. Sige, tagantaligwang ato sa awarding sa mga winners nato sa 7th studio draw sang swerte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio karon dugay-dugay. For the meantime, dali lang na kita kutob no ang ilagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa pagpuno pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country of Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Matuod, Meg? May tiyo ka nga may anting-anting? Oo, Meg. Sa din ko nun niya nakuha ang anting-anting niya, Meg? Ginatag ko no ina sang amigo yung taglugar. Kagtungod si na Meg, sus nangin bantog siya mo. Nangin bantog siya kung aswang ang paghambalan. Aba? Gusto ko siya nga makilala, Meg. Abi mo, bilibig ko nga daan sa mga tao nga may amo sina ang abilidad mo. Agili ka? Pabahilom lamig.
Kaysa kadlawang ko, makadto na siya. Ipakilala ta ka sa iya. Ano, Choy? Ginkidnap ka sang duwinde? Oo, totoo. Gindala nila ako sa ila kalibutan. Kag dito, ginpakilala ako sa mga tinuga nga nag-i-star sa idalom sang duta. Aba? Kaya balo ka mo? Ang mga duwinde kag mga engkanto, nalakip sila sa grupo nga nag-i-star sa idalom sang duta. Mayo lang kayo wala ka Manila gin sakit, Choy? O kung ginhalitan? May mga duwinde nga malain. Kag may ara man mabuot. Amo man sila ang mga engkanto. Kag tungod nga maayo nga duwinde ang nagkuha sa akon. Gintudloan nila ako sang nanari-sari nga mga ritual kag mga orasyon. Panguntra sa mga malain nga duwinde kag mga engkanto. Kasubong man ang mga itom nga mga tinuga nga ari diri sa ibabaw sang duta. Sang dito ka sila, Choy? Ginpakaon ka Manila? Anong ila ginakaon? Pariho man sa aton eh. May kanon man sila. Ang kinalain lang, kaya ang ila kanon, nagahulag. Ano? Nagahulag? Oo. Kag sang didto na ako, madamo lang sa gintudlo ang ila leader sa akon. Magpamati ka mo nga duha, kay isugid ko sa inyo. Kinahanglan mo nga magbutang sang anting-anting sa imong lawas abyan kintin. Bertod abyan? Oo. Pareho sini. Pareho. Uy. May ginpakita sa sakon nga bato. Nga daw bugas lang kadako. Ano ang buhaton ko sa bato nga ini, abyan? Kag para mangin epektibo ini, kinahanglan nga ilubong mo ini sa imo unod. Paano? Pilaksan mo anay sang jutay ang imo unod. Kag dason, ibutang mo ini. Kag kinahanglan nga tahion mo ang pilas. Agod nga hindi mahulog ang bato. Kag epektibo ina nga panaming sa mga aswang. Kag makahatag sang duga nga kusog. Batok sa mga sakop sang kadulong. Nagabihan ako sa pagpauli. Halin sa akong pasyente nga ginbulong. Kagin pangaluyagan ini sang kapre sa puno sang duldol nga nahamtang sa ilalikod sang balay. Oy, anay ka. Daw kaihion ko haw. Ang mayo pa, mapalipod la ako diri sa puno sang dako nga kahoy Dira sa kahoy nga ina. Dira ako mangihi. Ay, salamat. Nakapautwas ginman ako. Ugsad gali subong ang bulan? Uy, ano ina? May hinali lang nag-ulhot nga landong. Landong sang isa kasapat sa tunga namon sang bulan nga ginalantaw ko. Landong sang isa kapispis? Kagara, nagalupad siya. Nagalupad palapit sa akon. Diri siya nagapadulong sa akon hamtangan. Hindi. Higante nga pispis. Akig siya nga
inigapadulong sa akon. Ang kutsilyo sa akon bulsa, kuhaon ko. Kinkaros niya ang akon butkon. Kakusog sa iya. Matumba ko. Kakusog sa iya. Ginatinguhan niya nga karuso ng akon lawong. Ginahandom niya nga tusikon ng akon mata. Mayo lang kay nakalikaw ako. Akig siya katama. Tungod na paslawan siya. Kag ang butkon ko naman ang iya ginagunitan. Ang akon patalom. Bunon ko siya sa dughan. Ara, nagpulok-pulok siya. Karon, padasudan ko pag inapagbuno sa iya. Paryos ni! Ara, ginbuyan niya ako. Salamat, nabuyan niya ako. Kagato, naglupad siya palayo. Bilib ako sa iya resistensya. Pila ka beses ko siya nga ginbuno sa dughan. Apang kabaskog pa sa iya nga naglupad. Kag ano atong nakita ko? Ang agila? May utong-utungan? Utong-utungan nga kasubong sang tao? Paano? Nagabugtaw ka na gali? Oo. Wala lang ako nagbangon, nanay. Kaya nagapala nakit ang lawas ko sa kakapoy. Tungod may naengkwentro ako sa dalan kagabi, samtang nagapauli ako. Ha? Ginbagat ka? Ginatake ako sa higanteng agila. Ano? Maayo lang kay napakibatuan mo siya. Ginbuno ko siya sa dughan sang madamo nga bisis. Amo ato nga naglupad siya palayo. Gani, nagbangon na ako ka nagpauli. Maayo kon amo. Ay, oo gali. Nakakilala ka sang pamilya nga bag-o lang na Silo? Dito sa Corbada? Pasulod sa Asyenda Dulya? Oo, nga aman. Ang ila padre di pamilya, gindala sa ospital kagabi. Kay nabunaan ko na ini samtang nagapauli. Kay nagtambong ko no siya sa kadawan sang iya nga amigo. Bay, mga ano oras siya kuno nga nabunaan kagabi? Mga alas 11 pasado na kuno kagabi. Bay, hindi. Husto ayan ang duha-duha ko. Amo pa lang ini natabo. Kami nagbagat sa akon. Amo pa lang ini natabo. Husto ayan ang duha-duha ko. Sa bagong saylo nga pamilya nga ina. Husto. Mabalik ako karon sa duog nga sa diin. Naengkwentro ko ang amo nga pispis. Nan, diri kami nagpukutay kagabi. Kag amuin ni ang dugo nga nagmala sa duta. Ang mayo pa. Subayon ko ang tinulo sang dugo.
Kung diin siya nagpadulong kagabi, supayon ko ni. Tay. Wala. Wala ako sang nakita nga tinulo sang dugo. Wala. Ha? Ano niyo? Dugo man nga nagmala? Hari sa mga daon sa tanom mo? Ayun Oh. no? Bah, ang mga bata ina nga nagapangahoy. Mapadayon ta sa pagpangahoy. May dugo kuno sa mga dahon sang tanom. Kadtuan ko sila. Dugo matud ini nga nagmala. Apang nga ang ari diri. Nga hindi dito sa piyak. Kaysa natandaan ko. Dito siya nagpadulong kagabi. Ano galing natabo, Choy? Ulihi ko na lang nga nadumduman. Nga isa sa mga style sang mga aswang, amo ang paghimo sang ilusyon. Ang isa kay eksena sang pagpatalang. Anong bot mo silingon, Choy? Kung ang aswang mabutang sa katalagman o kung gusto nga magpamangga, tiplangon kanila. Nga kuno abi, ara siya sa atubang mo. Apang ang matuod, ara siya sa lain nga direksyon. Amoy na ang ginagamit nila para nga makapalagyo. Grabe ba? Subong lang ko makaibalo si Nachoy mo. Ang domdom sang amo nga aswang, kung sundon ko siya. Galigin patalang niya ako. Kag dito ko napamatudan nga ang pamilya sa dulunan sang amon barangay, mga aswang. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, last years, mga kabyanan, yari na nga ito ng mga lucky winners. Sagin pati gayon nga weekly draw sa nagligad nga Sabado. Ang premyo igatag ni Award Queen. Queen of Awards. Hindi, Award Queen, no? Hindi ya Queen of Awards. No, Award Queen. Kaya siya ang nagatag sa award mo. Okay. Si Bumbo Grace Lynn Lubaton sa piyak linya. Bumbo Grace! Yes, Bombo Dan, mga kabombo. Ready na ang aton sining mga tagdaog sa aton nga 7th station draw. No, sang Sabado naton yung panglawag, Bombo Dan, kag hindi sila katulog. Sugod sa to. No, subong. Wala ko malo kung makatulog pa ni sila. Kay mahikapan na nila. Alam mo daw nagdalalom ng mata kay may tulog. Siguro, kung kay tigaw ulat sang Lunes nga adlaw, no? So dito na magpatugayon pa. Kaupod ko ang isa sa mga nagdaog sa aton sining consolation prize nga 1,000 pesos sa Swerte sa Palengke Promo 2023. Si Ma'am Joanne Badong sa Hacienda Havellanos, Barangay Cansilayan, Banwasang Murcia. Ayan, Lini, ka barangay. Yes, mga kaubayan ko. So, ayun na, sa tupad ko si Ma'am Joanne. Ma'am Joanne, mayong aga, kamusta? Okay lang. Hindi mo yuya, ah. Hindi mo yuya. Oo, okay, ang tupad mo, wala Hindi man na. Joke lang, no? Anong imo sining nabatsagan sa nalawagan na yung pangalan? Sang nalipay, gidi kay nagdaog ko. Oo, first time mo ni daog sa mo nga promo. Yes, kag ang imo sining obra, ano gani? Nang ano lang. Ang housewife, Saan abi lang, mo. Abi mo la obra. May obra, Daog mo. Okay, di dugay housewife naman ko mo. Uy! Uy, kapag gani, dubyo nag-housewife ka di mo yan. Oo, dahil. Gina-ready ko na kung sige. Okay, parang hindi ka pala maghambal nga. Duad mo na lang ang kanon nga no? Sige. Pila ka na, ma'am? 25. 25. Wala pa ko si mo. Pero may bata na. Oo, duha ka bilog. Duha ka bilog, lagko na. Nang 4 years old kagwan. May nagligad, may winner man to taga Villano, si ano kanini? Nang buksidor kaning iyang parinti. Nyitis. Kilala na ka muna. Base sa guaan sila. Sige. Sa guaan sila kay siya tong caretaker sang lalantawan ni Maria ba? Sa guaan sila kayo. Sige. Proper kami. Sa proper kaya mo. May mga taga-Murcia, no? Mga out of place. Tali ka taga-Cadiz, taya. Pero, ari Ako yung taga-Murcia, kuya mo. Ang taga-Murcia. Tabok lang suba pagitan ta? Oo. Sige. Kung gaalangan ka or malangan ka kantoan. Si Bumbodan. So, ma'am, ano gani ang imong proof of purchase? Orokan. Naging, naging maayos yung buhay mo? Uwi kayo. Kinataog ka ho? May nagbakal na. Oo. Sige, ready ka na sa pagbaton sa imong 1,000 pesos na cash. Ano na yung obra sa mana mo? Nang tricycle. Tricycle. Kaya nga pagbiyahe. Na. Sige. Ihumlad na yung duha ko mga So,
gid ka kamot. Arigala pa dapat. Yes! Oh. Matinlong iya ka mo, pamudan. Oh. Wala sang listahan or wala sang nakalista. Sige na, may isip na kita. Sa una kong hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanong. 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. Ikawalo. 800 pesos. Ikasyam. 900 pesos. Ikanapulo. 1,000 pesos. Ano ang paggamitan mo sana? Bakal ko ni karong bugas magpuli ko. Tagpila subong bugas sa muro siya pinakabarato? Basi 45 guro daw. Last week ko nagbakal daw 45 pa to. Mayo Pero gid. mga imported yan daw, tagyo 50 plus. Oo, ma'am. 52. Oo, mayo naman ang 45. Oo, mayo naman. May na. Damo lang tubig para niyang basa. Oo. Damo lang tubig, no? Para, hindi Para magtiga. Gali, hindi magtiga. Oo. Maliban sa bugas, ano pag ang imo nga baklod? Gatas ka bata, uguro. Oo, importante gid ang Oo, gatas. gatas. Yes, ang gatas, no. Ang gatas, kabuhi sa bata. Oo. Gani man. So, pasalamati, kag-invite sila, ma'am, kay next week, grand draw na ito mudan. Oo, next week na. Diba, ikaw pa lang madaog. 1 million. Diba? Sige, i-invite sila. Ang Pagkadaog, basi kamuda sa nga pamate, ginagdata ka mo nga mag-intraman para magadaog makamo pareha sakon. Sa mga kaigot, sa mga kaitim Sa lasang mga taga-Ditsing, barangay Kansilayan Kansilayan, Bilianos, Ditsing, mga sa may kanyon. Sumbingko, Damsay. Damsite, di pagid sa Lazar. Lapit naman natin, no? May araman to sa market. Dapat mag-intra sila para makadaog man. Para magadaog makamo pareha sakon. Sige. Pasalamati, aton sining mga sponsors. Pinapasalamatan kung magali ang tanan nga sponsor. Labi na gid ang orokan. Labi na gid ang orokan. Kag, aton sining mga nagbulig sa imo di. Sige. Nagbulig sa akon. Sa pag-imo sang entry. Yes, sa pag-imo sa entry. Sige. Okay, Basta Radyo. Bombo. Number 1. Star FM is all for you. Ano mo na yan, importante na. Sige. Amat-amat ito kay may mga bata pa ito gaulat. Ang money mo, money. Sige. Okay. Sige. Oo. So, mamudan, makadulong kita no, sa next nga makabaton sang 1,000 pesos nga cash still, no? Sa din. Ang nagdaog. Tawagon ko na ha si Ma'am Anita Rosal sa Block 7, Lot 16, Phase 6A, Purong Pangirain, Barangay Numanan, Syudad sang Bacolod. Ka na, Ma'am Ninita. Ara na sa Ninita, ta. Rosal, sal. Ginapangita ka na dire. Saan tayo 1 minuto sa kaligad sa tag ng alas 10. Hingagaw na ito na pagkatagsang premyo kay mamati na talim sang drama man nga mga matahom. Oo. Namin to, mamati. Sa matahom ng drama. Pero mas matahom ka sa drama. Salamat, Gin. Okay. Kita man lang gininto anay diri mo no. Gininto mo lang ko ganyan. Kasakit. Sakit no. Nami na tanito bro. So, paano na ganyan? Heading kwan once there was a love. Oo. Kasakit. Kasakit din. Di na to. Ara na ginaprepara na ni Bombolito. Yari na. Siguraduha ang Okay. Sige. Sa mga wala makadaog, ihulatan nyo sa 16 kay basi mo ang mapalaron nga magdaog sang dalag o mapapremyo sa aton nga grand draw sa swerte sa Palengke Promo 2023. Correct, Bobonan. Wala ka ganyan kasala ya? Sa 16. Hindi ka lang correct. Gani nga. Ang imo na yan. Bisang may pagani ko kambal, correct ka na. Tiki ka, buat po correct na ginaya. Pareho sa kilala ko bang may pagani sa kasugo, yes sir na mo. Yes sir. Basta sa kilala ko, po ka pagat ka pang agay na mo. Kay ang iyang kuan, iyang ginasuksok green. Yes. Pwede na ma-adjust. May kilala ko din nga green ginasuksok, adjust man. Tisi mo just siguro ya. Kaya adjust sa hindi gali. 33 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 10. Ari na ang aton nga next to winner sa 1,000 pesos nga cash. Ma'am diri sa kwan. Okay, si Ma'am Silerio. Si Ma'am Silerio. Yes, aton sining tagaan sa 1,000 pesos. Nick Cavera. Yes. Nick Cavera man nabutan. Nick Canora. Si Ma'am Nicanora Silerio sang Crossing Rivera, Paglaom Street, Granada. Okay. Bacolod Si Ma'am City. Nicanora.
Nicanora Silerio. Okay? Ano yung mga, ano ma'am? Ano yung mga purchase nga dagaan? Daw Nor bala to. Nor. Ay, Nora, gito. Oh, kay Nora. Okay. Sige, pila gani yung mga baton, ma'am? 1,000. Okay, Anong tawag sa imo yan sa inyo lugar? Nora? Nora, Nikki. Nikki. Oh. Pero mas nami iyak kung tawag kaya Nikki, no? Nga man. Tiki. Tiki daw hindi kaya mabala na tiguro. Oh, pagka Nikki, daw milinya lang siya. Oh. LGBT man si ma'am. Ano na? Lami, good, basta tiguang. Ano pa? No, nagasipa pa. Kita na wala kay hindi man nalata nga senior citizen ha? Yes. Do class bitana lang mga niguro kami ni pila nang edad mo ma'am? Pila ayo umuhaw. Hindi ko kayo kaya kuya 98 na kuya mo. Ayo ay pag 71. Oh, 71. Wow, Yusus, tikulan. kamayo ko Yes. kabaskog pa. Sige. Kaya gamit sa certificate. Oh. Ay, Nor! Itakto gid. Oh, sige. Pero magapagsi kapag kumabato man na imong 1,000 nga na premium. Oh, sige abi. Sige, ready ka na, ma'am? Yes. Okay. Sige. Ibumlad ang iyong mga kamot. Ipakita sa akon. Okay. Duwagin ka. Ka kamot gid do. Duwagin ka May kamot. sing-sing kag may relo. Una nga hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Ikapito. 700. Ikawalo. 800 pesos. Ikasyam. 900 pesos. Kag ikanapuno. 1,000 Kung mamayong hindi pesos. madula. Anhon mo ang 1,000 pesos. Siyempre, ibakal sang maintenance, Mhm. kag mahingagaw bakal pagid sang Mga sobre. inang entry ko Oo, pang-entry, oo. Damo na ko to sobre. Damo ka na sobre, oo. Damo na ko Para sa sobre, gandro. oo. Mm. At least sa 16 pa man, di makahingagaw pagid. Makahingagaw pa. Oo. Sige, first time mo ni ma'am nga nagdaog? Hindi. Oh, do pirmi ka na kadaog. Sa ato balang sang preview sa kadaog ko kaduwagin. Okay. Sige. Di, amo ni pinakadako mga dagan, subong. Sa subong. Oh, okay, first time pa lang ko yung nagdaog sa Sa dason, makadaog kita 1 million. Kabay pa. Sige. Sige. Okay, pasalamati kag-invite ang aton sini nga mga kabombo nga mga ka-Star Nation Una sa tanan nga pasalamat ako sa Ginoo sa paghatagya sang Bumbo Radio nga amo ini ang daw bilang bala amo ni siya ang sa mga promo instrument nga makapadaog kami kag tapos sa mga mga sponsors madamo man nga salamat kay kun wala sa inyo wala man kami dagon kag sa tanan nga nagapamati kay nagatan-aw sa sinisubong programa ni Bombodan ginaagdata kamo nga mag-intra sa mga promo sang Bumbo hindi lang ya sa swerte sa palengke damo pa ni sila yung mga promo daw all year round so intra ka mo kay wala gid kamo sang perdehon dag-on lang gid ang inyong makuha madamo gid salamat kag Basta Radio Bumbo number 1 Star FM it's all for you. Okay, sige. Very Yan Ma'am Nicanora, salamat gid no. Ang iba naman ang third consolation prize winner. Oo, si Ma'am Ninita Rosal, Bumbutan. Sige, si Ninita Rosal. Taga-barangay Hintumana na siya. Kagati ang iya sa nga proof of purchase. Nor. Yes, Yes, Nor gyapon. Oo. So, ato na nga ihatag ang premyo niya. Okay, excited naman ang Bumbudan mo. Sa tamaan ka, excited. Dati, nagpagwapa pag ini siya. Mo gani. Kay namin kung magbatang premyo, balaga, gag-glow ka. No? Di ba Bumbudan? Oo, ti kaway magkagabaton preview gaglow ka manaw. Para naman ta, di wala. It's because Hindi ba lang bumbukin? Oo. Hindi ka tuon, basta ka tuon ka kung gaglow ka. Gaglow. Katuon ko mo. May kulang pa na. Ano? Go. Ay, go. Meron pa grow. Yes. Ay, And glow. Grow. Kaya ito, wala lagi ko nagtakas. Go, grow, and glow. Good morning, Ninita. Come here, Are you Ninita ma'am. Rosal? Yes. So, Are you Ninita Rosal? Si Ma'am Ninita Rosal. Ma'am, kamusta ang barangay Hintumanan? Okay lang. Okay lang. Sige,
kamusta kay nagdaog ka? First time ko na nga nagdaog. Ay, First time mo nga nagdaog? Saka damo na sang... Pero hindi na first time nga nagsaka ka di? Ay, na. Okay, di ka hulog ka interest mo. Sige. Yes, oo. Pero wasko kang tuhod. Anong feelings ang first time nga nagdaog? Sobra kalipay. Gatumbo-tumbo. Di ba glow siya? Hey! Kagina, ay kagapon, kagina, galing sa aga kay sa Iloilo ko kagapon, ti wala ko kabati. Gabi na ako nagabot, mga 9. Oo, tiginambalan ka nga nagdaog ka. Sang aga pag tune in ko, siya Ay! ang... Sus na lawagan, gid. Oo, Oo. si Bumbo Jaire. Oo, Miss Reyes. Yes. Oo. Bayo ka gin-remind. Gin-remind natin sila. Listener, kagigali sa Bumbo, kay memorize mo mang... Pa. Tikilala mo ko? Oo, si Mr. Daniel. Sarap pa siya sa'yo, Tiros Bumbadan. Pumati na siya. Fan gid kuya, fan. Isang Bumbo radyo. Ang pamilya mo pagid. Sige. Wala ko yung lantaw face ay ng TV pagkaabot ko na yan sa Bumbo. ubrahan niya. Bumbo. Ay, very good. Si na yun, hindi, si Dennis Rubica, si Bumbo Pons. Si Bumbo, galing bilaw na. Hasta sa mag-rosary. Hasta na mag-rosary. Pagkatapos rosary, wala na. Wala na. Aga naman. Off ko na. Sa morning naman dayon may Sa ulo, rosary no? naman. Sige. Bisan na yung bra ko ya mo, ginaya ko. Ano bra mo ganun, ma'am? Sa Consuelo Supermart sa accounting. Sa opisina, kagalian mo na ka pwede kaya makapamati. Hasta subong matuto akong radyo, sige. Yung nagapamati to sila subong. Oo. Titamyawa to sila, nay. Ay ginatamya ko daang akon nga mga kaupdanan sa sa office, sinang Shirley, sinang Sheila, ay si Sheila, si Tajojo, si Melanie, si Lemuel, ang tanan niya staff sang tag si Maylin, Montelibano. Thank you, nagdaog ko di. Sige. sa karon. Ara na, yatag na 1,000 kay para nga makabalik na to sa sobra niya Bumbo Grace. Yes, okay. Sige. Iumlad ng imo mga kamot. Pakita sa ako ng duha ka mga kamot. Okay? Ready na? Ready. Okay, unang hatag. 100 pesos. Ikadua. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. Ikawalo. 800 pesos. Ikasyam. 900 pesos. Ikanapulo. Total of 1,000 pesos. Sige, kung mamayo, kasi madula. Hindi ka na madula. Okay, ma'am, anuhin mo ang 1,000 pesos ng cash. Ibayad ko ni sa tubig. Ay, oo, kay Basi. Wadaan ka mo tubig. Oo, kay Basi. Mawadaan na tubig. Hasta subong wala man Japon tubig. Tapos, sige lang. Sige lang. Tapos, pag abot ko to, mamahaw kami sa akong mga upod. Wow, very good. Share your blessing. Oo, share tanaton kay yan isang Lord nga ginatag sa akon para gid ni. Oo, sige ma'am. Pasalamati sila kag i-invite man ang iyong mga kaupod sa mga opisina o kung sa inyo dira. Ay, nagapasalamat ako sa Bumbo Radio nga nagdaog ako sa 1,000 pesos sa swerte sa palengke promo 2023. Ginaagda ko kamo tanan nga magpasakop kamo sa anuman nga mga promo nila kay kamo magadaog man pareho sa akon. Kag hindi kamo magkataka sa katakaan sa pagsulat kay madaogi kamo da kay blessing na sa aton. Basta Radyo. Bombo. Number 1. Oh, ano ganita na ang imo sini nga proof of purchase, ma'am? Ay ang akon nga POP is nor ng pork. Sige, mabakal kapag ginakaroon, no? Ay, damo pa ko Tanaw. karoon. Ang balaklo na lulutuon para nga... Para may sahog. Okay. Sige. Basta Radyo, again. Basta Radyo, Bumbo, it's all for you. Number 1. Number 1. Star FM. It's all for you. Okay. It's all for you. Thank you, Gid Gris. Sige. Thank you, Gid. Fan ko yan mo. Ay, very good. Okay, Mama, let's move on. Ma-move on ka na? Maka-move on ka na, Gidman? Oo. Yes, kay masakit ko ni ka mag-move on. Sige. Ang ato sa nga sulod nga winner, Bombodan, amo si
Ano ni? Ang second prize. Ang second prize, unahon naton. Oo, ang sino na kabilang bulda? Si... Yes, si Russell Pacto na siya. Okay, oo. Si Russell Pacto, no, sa Parauno, Talok, Bago City. Ang proof of purchase niya, R480. Mga taga-bago pa yan. Di mga Pacto, ya grabe, di pag-gimo sa mga entries mo. Sige. Si... John Ray. Si John Ray. Si Russell Pacto. Okay. Si Russell Pacto naka-uniform. Okay. Sa diin ka eskwela? Sa BMA po. Sa BMA. May klase ka pa, no? Tingin nga gawon ta niya. Oo, nga gawon. Ano ka na nga year? Third year po. Ka po. Siya Tagalog ka? Oo, Tagalog. Sige, Tagalogin natin ito. Si Sir. Tagalog ba niya siya? Tagalog way? Hindi mo ba alam na nagtatagalog ako? Sige. Sige. Aton na ihatag umudan. But before that, ano anay imo nga proof of purchase? Tagalog ani. Ano yung proof of purchase natin? R480 to yung proof of purchase mo. R480. Okay. Matagal ka na ba nag-join sa promo natin dito sa Bombo? Bago pala. Bago pa lang ako. Sige lang. Pero pwede mo na sa makintindi mo na sa kung mailunggo ka lang bumugray. Sige, okay. Ilonggo ko kaya do ka sa agad. So, ang imong batunon nga premyo 4,000 pesos. Anuhon mo ni? Pang allowance and sa pambakal sa mga school supplies. Ano ko course mo? MT. Ano na sa? Marine Transportation. Wow. Te, gusto mo gid makatapos ka? Oy, Makabulig ka sa iyong pamilya. Oo. Sige. Okay. Ikaw gigihim o sini sa entry mo? Ang iba na. Ang iba. Kaya taga-eskwela siya bumuda. Nasusunog ng kilay. Okay. May kilay pa siya. Sige, ready na kayo may klase si Sir Russell Pacto. Okay. Ihom lang na ang duha ka kamot. Iya mo lang na oh. Ihom lang na. Okay. Kay, ibibigay ko na yung premyo mo. Okay? Let's count by 1,000 ha? Okay. Unang hatag! 1,000. 1,000 ka ano? 1,000. Pesos! Pesos. Oo. Sige, tunugon ta, tundingog kay Kaluya. Oo. Kaduha! 2,000 pesos. Ikatatlo! 3,000 pesos. Ikaapat! 4,000 pesos. Kainit sa iyong kamot! Grabe, excited. Okay. 4,000 pesos sa cash na baton na ni Russell Pacto. Okay. Pasalamat. Pasalamat sa aton ng mga Salamat sponsors. po sa nag-sponsor sang Sining ang promo. And sige, anything you wanna say? Gili ka na kuya sa magambal yan. Basta radyo ta lang, basta radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. Star FM. Star FM, it's all for you. Okay, sige. Nahuya pa siya mong Muluyon dyan, muluyon. Kasi without hindi ka magkahuya. Dapat pa ba ako dumatunaw na siya. Sige, okay na. Thank you so much. Pero sa ulit pa mo, dan kay init siya, iya nga kamot, hindi yami. Hindi yami? Hindi yami. Ako lang yung mayami. Mayo pa siya init pa. O, sino ning dason? 3,000 pesos cash. Hindi pa si Ma'am Sandra, karon pa na eh. John Ray Parcon, ara si John Ray Parcon. John Ray Parcon, wala. John Ray Parcon, wala pa. Ara na ginakuan pa. Ang first prize winner si Sandra Platiros. Langit Ma'am Sandra, ulat-ulat lang ha. Kanami, sa aton mga tagdaog mo dan kay ka-alert sa ila, sila dayon. Abi kiling-kilinga na nabi oh. Oo. Sige be. Okay pa man. Okay pa. Gidagay mga ice cream ka. May kiling-kiling pa man. Makaon tayo ice cream. Yes. Si Sir! John Ray Parcon! Paritene, kay Prolayo ay. Ay, mga panukoy, iti mga Parcon ganito sa panukoy. Yes, kabalo ka balang ang paritene, Layo ay nagaling, no? Yes, oo. Parcon, middle name mo, di ba? Yes, si Mama Parcon. Parcon Lubaton. Sige. Makita man, kamusta man ang aton balba, sir? Bise, mga ganun, pang limpyo, ay bise. Basi makabakal ka na. Okay, magabaton ka, sir, sang pilagane? 3,000 pesos. Ano ganing proof of purchase? Silver Swan? Oo, nagabarangay panukoy ka, sir, no? Namo man kita mga tagpalamante mo, dahil nga nagapasakop. So, maswerte nga agad, sir, nga nagdaog ka, no? Bramo, sir.
Huwag biyahe lang ako trasikat sa ano? Hindi nga gilang mo lang, hindi pa gilang. Hindi mo pagilang kay kakapoy nga daan Yes, sa. kapoy sila kainit pa. Okay, may asawa na? Amera. Sila kabilog. Ulit ta. Ang kabataan. Kabataan, do. Okay. Ulit ta, may asawa na. Okay, ano mo ning 3,000 pesos? Bang dugang bakal sa ano, bambong bala sa bata. Bala sa bata. May eskwela na. Puro ng eskwela. Dugang bakal purchase para sa natin. Oo. Wow. Doon kay kang entra? Tapos mama dugang. Tapos Sino mama mo? Si Kwan? Sino ni mama mo? Rosemary. Si Rosemary. Ugangaw. Ugangan. Wow. Tanabi mo. Kay Martir galing siya, no? Oo. Parkon. Okay. Hindi mo asawa ka, obraman. Very good. Sige. Relationship goal sa mag-asawa. Sige, batunan na imong premyo, sir. Ready ka na? Sige, umladi mo kamot. May tatlo pa si sir. Isa pagid, ang isa. Sige. Una nga, hatag. 1,000. Ika-2. 2,000. Ika-3. 3,000 pesos. 3,000 pesos lang ko to. Daw ginakulbaan ko nga naghana ka pa iya sang isa pagid. Yan man. Te pa rin te. No? Ano ang imo sinima hambal? Madam, maraming salamat sa Bombo Radio kag Star FM sa Gracia. Sa Gracia. Pangagdaha sila. Kasi magdaog man sila para mo. Sa tanan niya Palamati, pwede mo-withdraw sa sa Bombo Radio, Star FM sa Swerte sa palengke. Swerte sa palengke. Basta radyo. Bombo. Number 1. Number 1. Star FM. It's all for you. Alam mo na yan. Thank you so much, good sir. Tapos na lang wala sa mga... Mayo kayo nakabatong kaya sa Gracia. Yes. Pwede ka na. Samtang ang tupad ko diya, disgrasya. Grasya Gracia mo kaligyan mo, no? Grasya pala ako pagkain. Ginasudlog ta ka kay Gakadlaw din si Bumbukim. Sagwa ka lang, bumudan. Sa kwan sa piyak ko Gakadlaw si Bumbukim dayo, no? Okay, sagwa ka lang. Hindi magkadlaw Bumbukim, hindi ka gikaroon paglibre ho ni hindi ka gipabirthdayan ni Bumbu Grace. Yes, so birthday na. Maamot lang ko Oo. Nakilig ko Bumbukim, maamot lang ko sa birthday mo. Birthday mo mismo, hindi ka gambal sa ako. Nambal na ka mo blat timplano. Pagi para nga mapalitsunan. Mahalad lang ko, masaot lang ko. Okay, yari na pamutan. Dito na po ito gayon. Pato sining first major prize winner. Si Sandra Platiros na niya. Yes, magkawatan sa 5,000 pesos. Duga vlog pa si nanay. Vlog ni siya, vlogger ni si Ikaw. Sa Sandra Platiros. Pa-picture. Video ka isang awarding sa ako. Wala problema, kay malantaw mo na liwat. Hindi. Hindi pwede. Malantaw mo na liwat sa amon sini nga. Sige. Dako yung imo preview kay 5,000 gidya. 5,000. Subungan ko lang ng intra bumbudan. Subong nga aman. Wala ako ng intra. Tiko ka na mag-intra. Kapoy. Tani kadamo ka na. Kapoy ni para sa imo, ha? Kapoy? Sortihan. Sige. Kikitungod sa kapisan mo. Muna di ka magkakapoy. Sige. Ma'am, gaano ka sa nabatian mo yung mga pangalan? Daos ng 5,000 pesos? Rico, di ba lang naglantaw? Ikaw yan away ka niya yung Grace. Huwag ko galing mo. Parang mapatian sa ato. Hindi. Ginatistingan ka lang ni Grace kung makasabat ka. Tinakasabat ka nga rin ka di. Pero to color sa tayo ko? Wala ko. Yellow bla. Ang Sabado yellow. Yellow ang mga kwan. Balag ko ganing away ko di. Umudan. Tama na. Sige. Taga-barangay 35 si ma'am, no? Kag magabaton siya sa 5,000. Anong maning 5,000? Ay, bayad ko na si Nico sa tubi. Agay. Kag sa kulang ang mga school supplies sa ako mga apo. Wow. Very good. Good siya kay Lola. Lola ka na gali. Lagi gambal. Lola ni. Hindi balanon. Ginpalugong lang ng buhok. Low 22 lang edad niya, oh. Gani. Ano gani ang imo? Sa niya nga approved purchase? Ng R. Floretti. Wow. Cute ba R. Floretti? R. Floretti, oh. Sige. Nagtabok niya sa Iloilo. Uy, tabokin kang mamrinda. Wow. Para makakuha ko. Sige. Tabok lang ta. Sige, ma'am. Ready ka na? Ready na. Dua ka kamot. Nani yung lad. Sa Manila, may sige kagrilo, no? Ito na, ano ko pabayin na lang na bala. R. Floretti, di ba? Okay, sige. Ma'am, ang kamot. Nadula ang imong kamot. Okay. Maisip ka tabay 1,000, ha? Yes.
Ma'am Brateros, unang atag! 1,000 Inaya. Pesos! pesos. Ikaduha! 2,000 pesos. Ikatatlo! 3,000 pesos. Ikapat! 4,000 pesos. Ikalima! 5,000 pesos. Yan nga. Grabe ang energy ba? Deserving gigali makadakog, no? Sige. Grabe ganiya oh. di ba, di Makadakdako naman. sa mabulig ni Dako-dako Samon. ganyan. Ikuyap lang na nila paggamitan. Hindi dugangan ta. Tugangan? Hindi na kay violation ako dugangan. Sa grando, dugangan. Okay, may intra sa gapo. Hindi magkatamad, ha? Oo. Sige, Sige, Ma'am Sandra, imo sini nga mahambal. Ay, nagkapasalamat gid ako sa papromo sang Bombo Radio kang sang Star FM. Kay pareho sa amon na naga-intra kadako gid sang mabulig sini sa amon. Hulog lang nga hulog. Kay may grasya gid nga maabot. Oo, basta ka lang mahulog, ha? Kay tira man sa kung da bala mga katupad balay, intra ka mo. Kay ang grasya rin di sa bumbo. Yes. Pag lawag sa ngalan mo, tumbo dayon. Pag abot sa awarding, kadto dayon. Kaya daw ng kwarta nagahulat. Okay. Sa inyo. Ayos gid. Oo, basta radyo. Bombo number 1. Star FM. It's all for you. Thank you so much. Congratulations. Ang it's all for you nga may tuno, ang it's all for you nga may tuno, abi. Star FM. It's all for you. Yeah, sige. It's all for you. Star FM. Ayos. Sige, maraming salamat again kay Thank Sandra you. Brateros, ang winner. Nakakuha sa 5,000 pesos sa cash. And to all, no, nga nagdalaog. The rest sa mga tagdaog naton, madamo nga salamat sa pusakop. May grand draw pa kita, kabay pa nga Maswertihan. Maswertihan, Bombondan. So far, so good. Sige mo na, live kita rin sa my studio B, ni si Bombo Grace and Nabaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Okay, kag mga kabyanan, bago lang nyo na witness ang paghatay na sa premyo sa atong mga lucky winners sa ginpatigan nga draw sa Saturday sa Swerte sa Palengke Promo 2023. Balik na kita sa aton matahom nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Joy sang Iloilo City. May nobyo siya sadto nga tawag lang naton kay Don. Second year college siya sadto sa nakaangkon sang duwa ka abyan. Kagbasami siya nga nagaupod sa ila sa bisan diin nga kaladtuan. Ang tanan nga gusto sang duha, ginapasakaya ni Joy, agud hindi sila mag-away nga tatlo. Tubtob nga nakilala ni Joy si Don. Isa kadlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Joy, nga iyagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasanan sa kabuhi ko. I know I will love someone new someday. I have loved you. Ay, natak-an ko bala basta opening sang klase mo. Ang iban nga maestra, absent pa. Amo gid kanugo lang sang paugat naton diri sa eskwelahan. Ginlagaw ta ni guro o may pulos pa. Malagaw ta bala. Matanaw ta sini. Hustuhan gid lang ang allowance ko para sa simana nga ini. Sa kupon ka namon Problema gid bala ina. Hi girls! Diin ka mo? Mamangkot ka gid haw. Anong labot mo? Si Ilani ni bala suplada gid. Mayo pa si Chinky. Wala ko kabate Grabe naman kamo kung magambal ba? Daw mauwian man ko sa friends ninyo ba? Pwede ko siya nga makilala? Si Joy. Hi Joy, nice meeting you. Ay, nga nagasagad ka upod sa duwa nga ini man, nga mga bruhilda na sila ya. Basi kung malatnan kanila. May kadtuan kami. Gani hindi kami pag-awata ha? Okay? Ate, okay, fine. Sorry sa istorbo. Exam naton sa dason nga adlaw, Chinky. Matuon na lang tabala. Tuon-tuon. Amo man nagihapon. Amo man? Sang o lang bala kita na failure, how? Basi kung hindi ako pagtugta ni Papa. Upod ka lang bala sa amon. Akong bahala sa diskarte, Okay? Tungod sa disco. Absent subong sila ni kag si Chinky. Dagalingin man ganing udo ko. Pero kinahanglan ko gid nga mag-eskwela para nga maka-review ako. Hi Joy. Si Don? Nagangirit-girit gid siya nagapalapit sa ako, no? Nag-aisahanon ka lang ba? Di nang duwa ka bruhilda? Absent sila. Mayo gani Nga aman? Gusto ko tani nga makigabyan sa imo. Pero kung ara sila, ginasupo nila ako. Dugay na kamo kilalahay. Kami gani, sang sinila nga nag-college ako. Schoolmates kami sa high school. Kabalo na ko na sang batasan nila nga duwa. Mayo man sila sa ako na. Abi mo, concern lang ko sa imo, Joy.
Ambot ko nga. Basta luyag ko lang ikaw nga pandaman nga hindi sa tanan nga tion. Maayos lang nga duwa sa imo. Kung ako sa imo, magpangita ka lang sa bago nga grupo. Don? Para sa imo. Importe din na. Tilawi bala. Ano ni? Sigarilyo man ni? Nabutang bala dira nga dulce inahaw? Ay, wala ko yan nagasmoke. Sorry gid ha, pero hindi ko na mabaton. Wala man kami nagasmoke. Luyag namon nga matilawan ang sabor sini. Kagusto namon ni Chinky nga makatilaw ka man. Ha? Dali lang gid ha. Kay sindihan ko ang para sa imo. I-try naton ini nga tatlo Halit gid ang sigarilyo nga to Nagalain na lang ang pangginhawa ko kay. Oh, Joy! Nano ka? Pa? Ikaw gali? Ba? Ano na? Dubaho sigarilyo Nanigarilyo ka? Ha? Wala pa Napanimahuan ko. Ganini ka na magbalibad pa. Nga nagapanigarilyo ka. Nakita mo ba ako nga nagapanigarilyo? Kung ano na lang ang katuntuhan ang ginabuhat mo. Diyos ko. Grounded gid ako sini. Kung akuon ko. Ano ba lang buhaton ko man? Ginpahamak gid ako ni Chinky kag ni Lani. Amat ko gid man nga na-realize nga bad influence gali sila ni Lani kag ni Chinky sa akon. Gani, mamat-amat man ako palayo sa ilang nga duwa para nga hindi na maglala. Joy, mayong adlaw. Dun? Ari ka man. Kag sa ano ka nakatultol diri? Nagpulo pa mangkot ako Anong buot mo silingon? Gusto ko nga mamasyar sang formal sa imo. Dun? Pasensya ka na kung amo ako sinakaprangka. Pwede ba ako nga makadayon? Ati, sige magdayon ka. Damo ka na balibad kung hagaron ka namon.
Ano pala natabo sa imo man? Nagbago ka na. Hindi na ako makasabay sa mga hilig ninyo eh. Pigado lang ako. Kag kamoy ang manggaranon. Sang sano lang pala naton ginaistoryahan ang pagkapigado mo, haw? Kinasakop ka man namon, ah. Ang silingon mo, tungod kay Don. Oh, anong labot diri ni Don? Gina-brainwash ka niya? Hindi matuod din na. Ano nga hindi man? Mas kilala namon siya, no? Siguro, naluyag ka man sa iya ay. Gani nga ginaapinan mo siya. Bali wala na lang ang friendship naton tungod sa iya. Oh, hindi matuod din na. Ay, hindi ka na magdrama, dira ah. Kung hindi ka na sa amon, okay lang. Wala man kami sa makuha sa imo. Kung sa bagay, kami pa ganing nagagasto sa imo eh. Oh, Diyos ko. Kinatumboy na nila ako. Nakita mo na? Maayos sila sa imo kung nagasunod ka lang gyapon sang gusto nila. Pero kung wala na, suyaan ka man nila. Amo nang natabo sa isa nila kaabyan sang una nga classmates manamon. Amo gali sila sina Don. Gusto na nga ibi ah. Hindi sila pag-usikis ang luha mo. Sila ni kag si Chinky. May bago naman nga ginaupod-upod. Nagabulig padala sang ila libro. Ay, matabo man sa iya ang natabo sa akon. Joy, Oh, Don, ikaw gali. nakita mo sila? Oo. Kasakit gani sang panulok nila sa akon eh. Doduplaan pa nila ako. Buhaton lang nila inangara ko. Mayo kung hindi nila pagdilapan liwat ang dupla nila. Mapauli na ako. Amo gani nga ari ako. Tungod idulong ko ikaw. Don, nga ginaprotektahan mo gid ako. Tungod palangga ko ikaw. Oh, Don? Desidido ka ginsa ko na. Basi ko ng pangan mo lang siya. Sir, kung amo ako sila nga klase sang lalaki kung tani, madamo na ako sa nobyahanin sang una. Apang amo pala ako nangaluyag sa anak mo pa. Believe ako sa determinasyon ni Don. Nga madaog ang akon kasing-kasing. Okay. Wala gid siya mahadlok magatubang kay Papa. Kung mabaton gani Joy, okay ka na sa akon. Salamat kid sir ha. Salamat kid. Joy, hindi ka na magpamati pa dira. Magpalapit ka diri. Istorya diri si Don. Kay na pang yuhom-yuhom mo dira haw. Happy na ako tungod may permiso na ako halin kay papa mo. Kag sa banta mo, naluyagan ko man ikaw. Wala man ko nagadali ah. Tubtub san o kagid makahulat.
Tubtob makapamatod ka na nga batuno ng pagigugma ko. Siling mo na ha. Basta, hindi ka lang magbalik pa sa grupo ni Chinky kag ni Lani. Tungod maguba lang ang future mo sa ila. Kag hindi ako gusto nga matabuin ha. Hindi gid. Si Don, nangin best friend ko siya. Antesugin bato ng paghigugma niya. Kag subong. Malipayon gid kami subong sa amon relasyon. Kag salamat naman. Kay nag-abot siya sa kabuhi ko. Kag naghatag sang kasanag sa kabuhi ko. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Joy, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Kasanag sa kabuhi ko. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday,
sang sebo, mag-winner ng tanan. Daugit ka sa winner dishwashing cream. ITI, your wellness, our passion. May swerte sa palengke! Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM ay hatid sa inyo ng our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Efficacent Oil Extra Strength. Trusted ginhawa for body pain and headache. Nor Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. May sarap ng isang buong manok na matagal na pinakuluan. Silver Swan Soy Sauce. Walang labis, walang kulang na linamnam. Silver Swan Sukang Puti. Sarap asim. Orokan. Maayos ang buhay mo. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. 6.5 million pesos worth of prizes ang ipamimigay nationwide. Per DOH FDA CFRR Permit Number 1043, Series of 2023. DTX 500. Rosel, ako yan. Nagakabankalan. May ulcer ako kag nagapalpitate ako. Kapag sugod ko gamit sang DTX 500. Kada tapos kaon, 2 times a day. Nagtawhay ang pamatya. Salamat sa DTX 500. DTX 500. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Ako si Dipito Lapating, sa barangay Balantang Haro. Na-diagnose ko sa doktor nga may asma ko sa year 2000. Ang paggamit ko sa life extension vitamin D3. Ang asma nadula na. Life Extension Vitamin D3 for longer life. D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas hapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mare, may ara man gali herbal na haplas ang IPI. Ato balang gahimo sang mga balanyos. Sus, ini ilang megasen panyawan oh. Clear oil, bugnaw kagamot kay tungod sang iya na orange kag peppermint essential oil. Kag nami gid siya sa pamatsyag pagbanyos mo mare. Barato pagid kuno kumpara sa iban na panyawan. Sus, sa sunod na magbakal ka sang panyawan, pangita agit ini na produkto. Ang bali lang ang gabaligya sa butika na mabakal ka sang megasen panyawan sa IPI. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Mare, may ara man gali herbal na haplas ang IPI. Ato balang gahimo sang mga balanyos. Sus, ini ilang megasen panyawan oh. Clear oil, bugnaw kagamot kay tungod sang iya na orange kag peppermint essential oil. Kag nami gid siya sa pamatsyag pagbanyos mo mare. Barato pagid kuno kumpara sa iban na panyawan. Sus, sa sunod na magbakal ka sang panyawan, pangita agit ini na produkto. Ang bali lang ang gabaligya sa butika na mabakal ka sang megasen panyawan sa IPI. Si Bitoy ini, ang kinsinas paksang Joy maglabot gin man sa kinsinas. Kinangkat namon ang mag-iloy nga si Cherry kag si Honey. Ambot nak abi ko gid sang una, damo ko mahugasan sang paste. Ma, may ara na Joy kinsinas pak. Isa katulo lang sang Joy, damo na ako nahugasan. Sa paste ko, perdi na sa kadamuon. Daw kinanlan padugangan naman agud mga kadamo. Te, ang Joy? Tilo sa isa lang katulo, dobli na ang kadamuon. Labot pa sa kinsinas. Pwede magsingit. Sa masami kong kita Di man nagakaon kamo. sa luto ng payas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtu